Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of a new day with God, our constant guide. Lord, grant us wisdom in our decisions, courage to rise from our mistakes, devotion to our duties, and the readiness to share and cooperate for the good of our families, our communities, and our country. May you spark in us a love for the truth, respect for one another, and an urgency to serve. Preserve us from false pride and selfish work, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name, Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng mag-ibig, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo bahaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilig. Lupa ng araw ng waraming pagsikat, buhay ay langit sa atin ko. Aming ligaya dapat may mamatin, ang mamatay ng dahil sa'yo. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio, Bombo Radio. Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radio. To All Star Nation and Kabombo,
thank you for staying with us all the through. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ng Bombo Radio. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga, kag Blessed Monday, mga kauturan ko kay Kristo. Dayawan ng Diyos sa gihapon. Upod naman sa sining inyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagaagda sa inyo sa sining kaagahon sa pagsugod sa aton adlaw, pagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Ginoo, diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Ginadayaw kag ginapasalamatan nato ng aton mahal nga makako, kay sa subong nga adlaw, iya naman kita ginahatagan sang grasya, nga mabatyagan naman ang iyang paghigugma kapag palangga sa aton nga wala sang kondisyon. Kag iya kita nga ginaagda sa paghalad sa iya sa sining nga adlaw, paagi sa pag-alagad sa iya kag sa aton isig katawo nga may kalipay kag paghigugma. Ginasaulog naton sa buong adlaw petsa 13 sa bulan sang Enero ang kapistahan ni San Hilario, obispo kag doktor sang simbahan. Naghampal siya sa teleponan sang simbahan, kag ang Ginoo nagpuno sa iya sang espiritu sang kaalam, kag sang paghangop. Ginpasukluban niya siya sang duganon nga panapton. Mangamuyo kita. O Diyos nga makagagahom, ginapinan permi sang imo obispo nga si San Hilario, ang pagka-Diyos sang imo anak. Hatagi kami sa madalom nga paghangop sa sining nga misteryo, kag buligi kami sa pagkilala sing matinuuhon sining kamatuuran. Ginapangamuyo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato ni Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 1, versikulo 14, tubto 20. Sadto nga panahon, sang nabilanggo na si Juan, si Jesus nagkadto sa Galilea, kag nagwali sang maayong balita, gikan sa Dios. Nagsaling siya, nagabot na ang nagakaigo nga tion, kag ang ginharian sang Dios malapit na. Bayain ninyo ang inyo nga mga sala, kag magpamati sa maayong balita. Sang nagalakat na si Jesus sa higad sang linaw sang Galilea, may nakita siya nga duha ka mangingisda, si Simon kag ang iya utod nga si Andres, nga nagapanahid sa linaw. Si Jesus nagsiling sa ila, "Upod kamo sa akon, kay tudluan ko kamo magpanahid sa mga tawo." Sa gilayon ginbayaan nila ang ilang mga sahid, kag nagupod sa iya.
Nagpadayon si Jesus sa paglakat, kag sa uluunhan may duha pagid ka mag-utod nga nakita siya. Si Santiago kag si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ila sakayan nga nagaaman man sang ilang sahid. Sa pagkakita ni Jesus sa ila, gilayon gintawag niya sila. Gani ginbayaan nila ang ila amay nga si Zebedeo sa sakayan upod sa mga sinuhulan nga mga tawo, kag nagupod sila kay Jesus. Kag sa subong nga aga, ginawelcome naman naton si may kalipay sa sining tuig 2025 si Reverend Father Leonardo Eliazar sang Society of St. Paul nga magaupod sa aton sa pagpamalandong sa aton ebanghelyo subong nga adlaw. Maayong aga, Father Pals. Maayong aga sa imo, Sister Mercy. Kag subong man sa tanan naton nga mga maukod nga tagpalamati sa Radyo Bombo, kag sa tanan nga malabutan sang aton broadcast paagi sa nagkalain-lain nga media platforms. Kamay nga nangin malipayon kag mabinungahon ang inyo pagsaulog sa bagong tuig. Bagong paglaom kag bagong higayon sa pag-uswag. Nasa una na kita nga Lunes sang simana sa bagong kalendaryo liturgiko sang simbahan, kag sa liwat of din ninyo ako sa pagpamalandong sa mga pulong sang Dios sa sini nga kaagahon. Sa Ebanghelyo ni San Marcos ginasiling nga matapos ang pagbunyag ni Juan Bautista kay Jesus, ang munogbantala nga si Juan nagbiya sa disyerto kag nagpakilala kay Jesus sa Galilea. Natapos ang daan nga panahon sa mga pagwali ni Juan, kag nagumpisa ang bago nga siglo ni Jesucristo. Kahapon ginsaulog naton ang pagbunyag sang aton Ginoong Jesucristo, nga kung sa diin ginapabutyag ang dako nga parte sang kaluwasan sa plano sang Dios. Kay natapos na ang pagbunyag kay Jesus, nagakaigo lang kag bagay gid nga hatagan man naton sang papel si Juan Bautista bilang katapusan kag bantog sa tanan nga mga propeta. Si Juan Bautista nga amo ang nagserbi bilang taytay sa daan kag bago nga testamento. Si Juan amo ang hugna sa daan kag bago nga testamento kag intudlo didto sa Israel. Mabatian naton ang pagbasa halin sa sulat sa mga Hebreyo. Sa una nga panahon, ang Diyos naghambal sa aton katigulangan paagi sa mga propeta. Pero sa sining ulihi nga mga inadlaw, naghambal siya sa aton paagi sa iya anak. Sa santos nga ebanghelyo mga utod, kinsaysay sa aton ni San Marcos, nga nagkadto si Jesus sa Galilea sa pagbantala sang maayo nga balita halin sa Dios. Ang balita nga hindi lang maayo, kundi Diyos mismo nga nagalihok sa kabuhi ni Jesucristo. Ang sentro sang amo nga pagwali, nagabot na ang nagakaigo nga tion, kag ang ginarian sang Dios malapit na. Bayain ninyo ang inyo mga sala, kag magpati sa maayong balita. Ang nagakaigo nga tion amo ang karon, nga kun sa diin, si Jesus nagsulod sa istorya sang kasaysayan sang katawhan, agud matuman ang tanan nga mga ginsaad sang mga propeta. Halangdon ang katuyuan sang Dios sa katawhan, gani tumanon niya initanan, suno sa kabubuton sang iya amay. Mga utod, ang ginhimo ni Kristo, isa ka panumdum sa aton tanan. Ang iban sa aton sa tuanay, ginkompleto gid naton ang siyam ka adlaw sang Misa de Gallo, nga may pagtuo nga matuman ang mga handom kung makumpleto naton ini. Nagabot man ang bagong tuig, liwat madamo kita sa ginatawag nga New Year's resolution. Ang dako nga pamangkot, pilagid man ayhan ang natuman sa aton mga
New Year's resolution. Mga utod, masabat naton ini nga mga pamangkot kung mangin maalwan kita sa pagsabat kag pagbaton sa mga panghangkat ni Kristo. Isa iya ginsiling sa Ebanghelyo, upod kamo sa akon, kay tudloan ko kamo sa pagpanahid sang mga tao. Gani mga utod, sa aton pagpadayon sa pagpanglakaton diri sa dutang ibabaw, sa pagsabat sa mga panghangkat kag pangagda ni Kristo, o sisaon naton kung ano ang mga butang nga nagapugong sa aton sa pagsabat kay Kristo. Kabay na ang aton pagtinguha nga makasunod kay Kristo matuman paagi sa pagbulig sang mga pangamuyo ni San Hilario na kung sa diuyin tulad nga adlaw ginasaulog naton ang iya memorya. Kagkabay ang tanan naton nga pagpaninguha sa sining pagsulod sang bag-o nga tuig mangin mabungahon kag subong man pagaiwagan man kita sang kahayag ni Kristo nga iya gindala diri sa aton sang iya nga pagkari. Amen. Madamo nga salamat Father Paul sa imong pagpaambit. Kabay nga ini makabulig man sa atong mga kauturan, sa ilapadan nga pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuuran kag kabuhi. Para sa mga pamatanon nga layo makigangot, kag makilala ang mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, nga amo ang firstborn sang Pauline family, sa napulo ka institusyon naging tukod ni Blessed James Alberione, mahimo inyo sila makontak sa LFB page, St. Paul Seminary, kag sa numero 0962-046-5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor.
Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, nagpag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya?
Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yab-o kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 13 sa bulan sang Enero sining nga tuig 2025. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa at nga ma-headline sa balita lokal, nagpreparar na sa karon ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo dito sa may provincial capital Laguna. May kangtanan sa ila parigayon nga Rally for Peace subong nga adlaw. Wala sang suspension of classes diri sa syudad sa Bacolod in line no or kadungan sining rally sang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo nga ginabanta yara sa 70,000 ka mga members no from Negros Island region, but ang trabaho dito sa may provincial capital half day lang no suspendido gisuspend ni Governor Eugenio Sebong Lacson ang after lunch nga trabaho sang mga empleyado sang provincial capital. May araman sa mga road closures nga pati kayunon subong nga adlaw ti Lunes pangadaan may ara sang klase, may ara sang trabaho ginalantaw dire nga ini ang posible nga tunaan sang mabugat nga lakat sang trapiko. Check karon nato na karon ang sitwasyon live dito sa may provincial capital Laguna sa report ni Bombo RJ Kim Kasip.
Samtang ginhangkat diri sa Office of the Civil Defense ang mga local government units malapit sa Bulkan Kanlaon nga i-reconsiderar ini ilang desisyon nga pagpahanugot sa mga evacuees nga magpauli sa karon nga naga-increase ining volcanic activity. Ini matapos nga nagpaandam ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sang posibilidad nga mapasaka sa alert level 4 ining status sang Bulkan Kanlaon. As of this moment, alert level 3 gihapon ining bulkan padayon nga ginamonitor ini sang aton nga mga otoridad. Sa balita national, naka-red alert man ang mga opisina sa Disaster Risk Reduction and Management Office kag Disaster Risk Reduction Management Council didto sa may Manila, may kaangtana na sa rally sang Iglesia ni Cristo. Nationwide din siya kag simultaneous ginalauman ganing minilyon ang magapadulong didto sa may Quirino Grandstand. Samtang wala na tigayon or ginpostpone ining trilateral call ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. with US President Joe Biden kag Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba. Supposedly kahapon to siya Domingo but ginpostpone today 7 a.m. bangod sako ining si Biden sa pagresponde man sa nagakatabo dito sa karon sa Los Angeles nga wildfire. Samtang padayon nga gina-monitor sa Philippine Coast Guard ining monster ship o kon ining barko bala no sang China nga nahamtang sa karon sa aton nga exclusive economic zone. Sa balita international, gin-criticize din ni US President-elect Donald Trump ang mga lideres dito sa may California sa ilang pag-respond sa wildfires sa nasambit nga area. Pagtop sa karon nagalapta tuyo ang kalayo sa Los Angeles but hambal dire sang gobernador sang nasambit abi nga estado ining si Gavin Newsom nga madugay naman actually nga gina-criticize si Trump. Ang balyati kadto di balalan tawadi lang sitwasyon ho kon mapalong mo ning kalayo agad-agad. Samtang nagapanawagan man si US President Joe Biden kay Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Israel nga immediate ceasefire, magpatuman sang immediate ceasefire antes magbiya ini kuntani sa opisina sa Enero Viande. Una na nga nagpaandam si Donald Trump nga kung hindi untat ining yera dito sa may Gaza no impyerno kuno ang kabayaran. 44 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Kadtuan naton dito sa may provincial capital Laguna, checkero naton ang sitwasyon may kaangtanan sa patigayunon sa karon nga Rally for Peace sang mga miyembro sang Iglesia ni Cristo. Ang ila dire nga tinutuyo is magpanawagan nga untaton ining impeachment ni Vice President Sara Duterte. Hambal dire sa aton kilala nga miyembro man sa INC na wala to sila yakuno apolitical na syabo silingon wala sila sang may ginaapinan nga politiko kahit isubo nga daan a rift no between the President and the Vice President. Ang hambal dire no sang naistoryata man nga pipila ka mga miyembro sa Iglesia ni Cristo nga wala sila may ginaapinan. This is not political, ginambalan sila gani nga hindi to sila magsinggit BBM, hindi man sila magsinggit VP Sara. Ang panawagan lang gid dire nga hindi pagdayonon ining impeachment kahit magatuga ini kuno sang pagtunga sang pungsod. Pero hambal sang iba do ka katingalahan man nga do amuni ang main gid nga tinutuyo abi no sang patigayunon nga rally. May mga nagapati nga posible may kaangtanan gid ni siya sa politika. Kahit kung lang tawon naton no ang santo diri sa data ang miyembro sang Iglesia ni Cristo ara sila sa kapin 2.8 million. Very gamay ini siya kung ikumparar sa mga miyembro sang simbahan Katoliko. Kahit ang Catholic Church no may ara sang 85 million nga mga members, no 85.65 million members abi no sa bahin sang simbahan Katoliko. Compare mo ba lang 85 million sa 2.8 million members ng Iglesia ni Cristo? But kung politika ang pahambalon, very makusog ining INC. Kiti nagaisa ini sila ya. No, isa lang niya ka kandidato ang ilang botohon kung may ara sa nadesideran dira
nga suportahan. So sa bahin sang politics mambal naton nga makusugid ining INC apisar nga kung compare naton ang ilang population sa Catholic Church or sa iban nga mga sekta. So kung tawon naton more political pagani isang sa simbahan Katoliko ining Iglesia ni Cristo amo na nga very big deal gid kung sino ang suportahan sining nasambit nga sekta kay dako ang possibility no nga sila ang or ining nasambit nga kandidato is magadaog no or may chance gid nga makuha ang kadalagaan sa bahin sang politika. Pero kung magpatigayon dire sang gathering or pagtililipon protest ining INC ang ilagi na dire nga ginahambal nga wala inilabot sa politika. But may ara gina sila sang mensahe nga ginapadala. Very rare lang gid nga naga-address directly ining INC nga may ginaapinan sila, may gina-take side sila. Wala na siya normally nagakatabo sa ilaman nga nagliligad nga ginapatigayon nga rally. Kaya yung statement gani nila subong rally for peace. Sa nagliligad nila nga mga rally ang nagakatabo dira amyara na sila sa mga scriptures nga ginapangkot. Ang pamangkot diri sa karon sa ilang rally for peace in oning ila ginapinan si Marcos o kon si Duterte. Ang ambal dire sang pinuno sang INC sang nagliligad nga ang ilang protest, this is not against the president or the vice president kay tiining duha gin suportahan nila sang tuig 2022. Pero ang nila, ginasuportahan rin namon niya ang statement sang presidente. At si President Marcos ang tinalikdan, antes nila nagpagawa sa statement ng INC, nagambal to si President Marcos nga antay man siya kuno sa impeachment ni VP Sara. Hindi man siya kuno pabor sa impeachment ni VP Sara. Pero kung lang taon natin, sino nang nagaduso sang impeachment sang Vice Presidente? Iya mga kaalyado. Yan, baldiri sa INC, ang amon diri ginasuportahan nga nagapamato kami sa impeachment, ang statement ng presidente. Kaya ang bal ni president, hindi siya gani gusto nga i-impeach si VP Sara by, di ko na taon nato sinog di ayhan, ang tutuon nga ginasuportahan sang INC. Depende na sa inyo, do kabalo naman kita sina, no? Pero ti hindi na ya directly, no nga mahambal sang Iglesia ni Cristo or sang ilaman nga mga lideres, wala sang direct nga ginahambal or wala man sang direct nga ginasuportahan ining nasambit nga sekta, no? Kay ti ang ila dira nga patigayon sang rally is for peace, for the unity, no? Amo nang hambal for the unity man of the country, kay ti kinahanglan nga non-partisan, no? Ang isa man kasekta kinahanglan gid nga non-partisan sa tunga sining nagakatabo sa karon sa tunga sang aton nga presidente kag vice presidente. Kung balik-balikan nato na sang tuig 2010 nga daan na tisubong hindi ta pa mabalaan, no? Kundi ini ang sides gid kay ti hindi man mahambal bala kung sino ning suportahan sang INC, amo na ni dayon ang suportahan nila until the end. Ang INC may mga ara man nga daan sang background sang una nga naga-switch ni sila sang sides. Sang tuig 2010 una rin nila nga gin-endorse si Manuel Villar Jr. for president, pero sang antes na lang gid nga days na lang before election nag-switch sila kay former President Noynoy Aquino kay siya na tong nagalid sa presidential surveys. And then during the administration of Noynoy Aquino, nagpatigayon man ni sila sang isaman ka grand rally dito sa may bahin sang Quirino Grandstand. Ang ila to nga ginapatigayon nga grand rally antay man to sa impeachment trial ni former Chief Justice Renato Corona. Ang nagaduso gito sang impeachment ni Corona si Aquino man. During that time, may rift naman kuno nagapalayo na ining si Aquino sa INC. O pero ambal to ya sang Iglesia ni Cristo man nga wala sila sang may ginapadala nga political nga mensahe. No, ang ila lang gito ya wala sila kuno nagapamatok sa presidente. Amo to ang ilang hambal pero ti isa to sa mga posters nila nga ti ambal to nila according sa Bible matipon ang tao at pailalim sa isang pangulo, ang Pangulong Hesukristo, no? Amo nang ilang hambal. So, ang INC, no, halin sang una, ang ilagid nga claim, apolitical sila.
wala sila sang may ginasuportahan nga kandidato malayo sa politika, ining ila ginapatigayon nga mga rally protest, pero ti kita na lang na ang mag-judge kag maglantaw no kung ano ni ang ilaman nga mga isinggitan kag ilaman abi nga patigayonon subong nga adlaw. Check kero naton sa maibahin sang provincial capital Lagun na mga musta kita didto, may pipila na didto ka mga members man sa INC diri sa aton sa Negros Island region nga nagapreparar at the same time kamusta man naton ang preparasyon sang aton nga local government unit or sa bahin abis ang Bacolod Traffic Authority Office kay tidto medyo mangin masako gid ang aton nga mga dalanon na subong nga adlaw. Yara sa pikalinya si Bombo RJ Kim Kasipe. Bombo RJ, good morning, please come in. Live kita diri sa Capitol kung sa diin madamo-damo na sang mga pumuluyo ang nagakadto diri Bombojay. Kag sa subong pagpakadto naton diri sa lugar ang open pa man or maagyan pa man ang tanan nga mga alagyan o tanan nga mga lugar ambi or angin madala naton sa Dalan Lacson, even ang Capitol Road wala pa man sa gihapon o North and South Capitol Road ang wala pa man sa gihapon na sarado kabangdanan nga ti daw sige pagit sige hapon kag hindi pangita mo na mga mabugat ang lakat sang trapiko naton sa subong nga matinion Bombojay kag sa subong nga matinion man kung makita naton sa video ang gipang send naton dira sa station ko sa diin madamo-damo na gid sa mga tawo nga nagakadto diri mismo man sa Capitol Lagun kag sa dugang pa sina Bombojay nga ti kalabanan sa mga tawo ni ang halin pa mismo sa Bago, other pagit Oriental, another pagit nga mga lugar. Ang danan nga ti ang kalabanan gid ni Bombojay nga nagakadto ti amo ning aga-aga pabla nagali dito sa ilang lugar para hindi na sila maipit sa mga sa trapiko. Ang isa sa mga napang istorya man naton diri Bombojay nga ti sa subong nga matinion ang halin pagit sila medyo malayo pa ning mga lugar ni kalabanan sa nagauna diri kay ti para ang ilab lang kumaga hindi na hasol magbiyahe anay sila kabangdanan nga ti ang mga truck man kag aton mga gid panilagan man naton ang lakat man o ang mga ginapangsakyan nila isa ning mga bus may ara man may mga truck kag may mga salakyan man nga mga private may nakamotor man kag ang isa pa gid di Bombojay amo ning madamo-damo gid ni amo ning mga bus bla o mga kumbaga amo ning mga bus nato nga mga kumbaga traditional kay syempre dito sa mga malayo nga lugar man amo ning ginagamit gid nila ni nga mga bus ni medyo magamay ni siya sa bus di ang yellow diri sa syudad mo sa Bacolod ambi sunod-sunod ni may mga private nga mga salakyan kag also man mga public transport man nga posible nga ginarkilahan man nila ni Bombojay sa piyak sini nga ti sa subong nga mga tinion nga makita mo sa akon sa likod diri subong NGC ang isa ka main stage nila ang pinaka main gate amo ning sa tubangan ni sumusang Kapitolyo Provincial kabangdanan nga ti amo na black isa sa mga butang dito nga ti sa may o hasta lang gid or may ara di ang tungod sini nga ginanunsyo man ni Governor Eugenio Lacson ang suspendido bilang nga trabaho sa tanan nga opisina diri sa masubong yang hapon man diri sa Bacolod City man diri mismo sa may provincial kag ang may mga short kita mga rerouting ng batuman sa syudad sa Bacolod sa Traffic Authority Office o Bitaw. Sugod alas 6 ni sa aga tubtob alas 12 sa gabi subong adlaw. Lacson Street, Alin Cottage Road, tubtob 15th Street, kag pila pa ka portion sang 6th Street. Ginaayaman o ang mga tanan nga ginaparumduman ang tanan nga maghalong gate nga magsunod man sa patakaran para malikawan ang mga abala bla Bombojay kag subong yang mga tinion sa nambal naton. Way pa man alas 6 kati mga alas 5 pa malaang may isa pa ka oras na pwede pa maagyan ining aton mga Capitol Road kag mas mayo gid nga makahingagaw gid amo gani ang aton mga utod nga travel na yung Bombojay medyo mahalog-alog na nga daan man ang lugar kabangdanan nga ti posible nga ti kung may mga kalatuan kamo subong aga kag ti kung dumalate kamo tag alas 8 ambi taw ti mas mayo siguro nga ti kung kaya ipagpaliban muna or mangita sa lugar kahit ang suno man kaya Sir Jojo Orbilio kung pwede malikawan ang Dalan Lacson mas maayo gid
para man sa kapakanan kag also man para hindi ka man maipit man sa traffic ko man na Bombojay. Bombo RJ, ang road closure 6 a.m. to 12 midnight. Pero ang program masugod pa alas 12 sang udto, no? 12 p.m. pa. Initial na rin natin information until alas 8 sang gabi. Rason ko nga after lunch na lang i-suspend ni Governor Bong Lacson ining trabaho abi dira sa mga capital employees. Pero subong pa lang Bombo RJ, kadamo-damo na, no? Kagahon pa lang gani. Kadamo na sang mga nagapadulong dira from Negros Island, iban taga Negros Occidental, and even iban guro taga Oriental pa na. Bombo RJ, pwede naton sila maka-interview abi. Sige, Bombo sa Jai, abi ka members ng INC ko na nga early pa sila, kamusta ang ilang preparasyon, anong ilang mga patigayunon nga mga activities abi subong adlaw. Yes, Bombo Jai, no? So far, ti amo ni nga ton nga, ano. Sir, good morning, mga aga. So din pa kamuhalin, sir? Payaw pa, si Bombo RJ lagi kita sa Bombo Radio Bacolod. Sa diin na may mga kalabanan, subong sinong upod nyo diri pagpakadto diri, sir? Kami nga manggulutod sa Iglesia ni Cristo. Sino ganing name to, sir? Rodrigo, from Bombo RJ, live kita sa Kanginan, subong sa Bombo Radio Bacolod. So far, sir, ano oras ka mo ito nagalinto sa inyong mga lugar? Alas 3. Alas 3 ang aga. So, medyo madamo-damo ka mo pagpakadto nyo diri sa Payaw, sir, no? Tama? Sa diin? Payaw. Sa Payaw, ang daw, sa diin na gani, ang under the cities of, ano na gani? Binalbagan. Okay, Binalbagan, sir. So, muna sang sikat nga may kanta da sa una nga daw. Dandansoy, dadra na da, sir, no? Sa piyak ni sir, nga ti sa subong nga mga tinion, mga kabataan mo, mga pamilya mo, areman. Oo, ang iban wala man. So, ano ni man, tanan gid ka mo dapat nga mga magulutod na sa Iglesia ni Cristo, aregide. Oo. Dapat tanan gid, pero ti paano ng mga nagkalabilin niya? Iti. Ati kay may ginapilit, kay may mga bilin sa balay. Lanon gid. Pero sa diri sa pagkakadto mo, upod man ang imong mga asawa kag mga kabataan? Bata lang, mga haway-way. Okay. Sa mga ano oras ka mo plano nyo karon, sir, huli ya? Hindi ba matapos ang programa? Okay, pagkatapos na, so possible nga ti masugod gid, sir, ang programa, mga... Hindi pa, babala na ako may wifi signal. Bombo RJ. May go signal pa. Sir, sa pagkadto nyo diri, may anong mga balon nga ginadala man ninyo? Mga pamahaw panyaga lang. Pamahaw panyaga. So may panyapon pa man, wala? Pamirinda lang. Alang, so sa kada basubali, ang tanan nga nagakadto diri, may araya sa kada simbahan, may araya sang maidala nga pagkaon. Ang wala man, sir, sang pagpakadto, di wala man sa mga bawal ambi nga mga hindi pwede nga dalon or somehow mas especially kung may mga lain sa pamatsyag, mga may ara man preparasyon. Pila na ganyang edad, sir? 65. 65 na, pero kayang-kaya pa maglakat-lakat, kaya mag-travel-travel. Wala man kagalingin ang ulo mo, samtang ka-travel na kahit siyempre. Nad ka naman sa travel, anay. Ang service ninyo, sir, ano yung mga private niyo or mga public niyo gini-arkilahan niyo? Private. Private na sa, ang iban gina-arkilahan man? Kilala niyo. Okay, sir. And ano ni ang so far, sir, may ara na ka mo idea kung anong ipatigayon diri? Daw wala pa, bala na karon. No programa. Oh. So bali niya agin pakadto lang gid ka mo diri. Sige, sir. And so far, sir, ang sa inyo nga mga ano ni nang sino gid ning i-contact sa inyo nga magakadto gid ang inyo man nga mga pastor? Ang pag dumalagi kabilugan. Kabilugan gid, so gin mga ministro. Ministro tapos sa inyo na diyon. So far, sir, sa when it comes sa mga moments ni ang may ara makamo idea ay sir sa inyo nga tinutuyo subong sa inyong rally. Wala pa. Wala ka pa idea. Wala pa. So baligin pakadto lang kamo diri. So wala pa gid na plaster gid kung ano ni ang inyo nga iga-plaster diri o anong tinutuyo sini. So bali ano lang ang hambal sa inyo, sir, sang nga makadto kamo diri? Samo na mo nga mga Iglesia ni Cristo pagka mag-iambal yung mapagigita. Ili usab lang na sa pagpagigita. Sa sulod ng Iglesia.
ano pagid ang may mga pagsulundan sir nga ti may ara sang tinalanon man nga dalon ambi kag also bi mga hindi pwede kay ti rally man o peaceful rally ini may mga ginbilin sa inyong mga pastor man kung ano ang dapat pagahimuon, ano hindi dapat pagahimuon. Ate, kita po sa mga bawal, mga talom, hindi magdala kay bawal. May mga scan, may mga scan ba ni police man ninamon. Amon ni silang nag-check man magsulod. Mga bawal, hindi pwede kuwawan mo. Wala man sa bawal kung pilang edad nga ti ang mag-attend. Ang makasarang lang. Makasarang lang, pero ang iban, pero ang tinutuyo sinitani, tanan gid tani makakadto. Sa inyo sir nga simbahan sa Payaw pa no? Sa Payaw pa. Gaano kadamo pila ka porsyento sa pila ka mo sa simbahan ninyo? Hindi lang mabalaan kay may ara man naga-vote na ara man naga-out na ara man naga-in. Sa ibang nga barnuaga din kay sa ibang nga syudad. Ila ang sa inyo tanan sa simbahan nagulupod gid kamo tanan sir? Wala man. Pila ka porsyento lang ang butang tabi mga 30, 60, 70%. 50% At hindi magigiligin ano gid nga pakadtuon gid. 50%. So, ang wala man consequence kati ang iban nga nagpabilin ti basi may ara sila yang ati now daw amo na kay bawal man ang may ginabatag na labi ng sariling sakit. Wala man problema. Mga high blood, mga mo na. Kung makaya mo lang tiyan mo na po kaya. Kaya sir, kayang-kaya gid. May balon nga pa da mga bulong. Wala man. Ano lang ang inyong balon da subong? Ako na isa lang ang bulong 10-5 lang nga ginamaintenan mo. Sa subong sir, mga ano oras kamo dire nagabot? Alas 4. Ano ning inyong gisakyan ng bus van nga puti ni? Diin kamo karon makinit na karon kay ti do ka lapad-lapad din sila ma-parking din kamo ma-piak dring sa piak diri sa may North Capitol Road sa permi ka man diya sa Bacolod tay talaga lang may importante lang mo lang duha ka bilog. Okay sir, salamat gid. Thank you so much gid. Halong kamudahan. Yes, Bumujay. Oo, thank you gid kay sir no. Bumbo RJ, grabe kalayo pagalis ang iyagin halunan dito pa may sa may bahin sang Binalbagan. Posible nga although alas 12 pagid man masugod ining ilang nga programa, ginhambalan sila or gin-instructionan sila sa ilang dira nga mga churches nga early pa no magpadulong dira man sa may provincial capital Lagon, possibly for briefing man bala no mo RJ kiti based man dira sa pagkumangkot mo kay sir wala man siya gani mayo nakabalogid kung ano ang tinutuyo sa ilang nga rally kita gin hambalan man lang kita diri sa aton man nga kilala nga Iglesia ni Cristo nga amo na for peace amo nang ilang nga tinutuyo dira abi no magpanawagan nga hindi madayon ining impeachment ni Vice President Sara Duterte ti kinamatarong man no sang INC magpabutsyag dira sang ilaman nga mga luyag ipabutsyag nga mensahe no bilang isa man ka sekta as long as malinong bala no wala sa mga violence nga nagakatabo Bombo RJ ang aton diri tutukan is ang sabahin man sang aton dira nga seguridad the same time sabahin gid sang aton nga trapiko no kay do dako gid ang mangin epekto sini especially mag-ulo adlaw sa aton nga mga dalanon kay main mga dalan ining sabahin sa Lacson. Kamusta diri Bombo RJ ang preparasyon sa aton nga Bacolod Traffic Authority Office? Samtang amo na Bumujay nagpreparar naman ang aton nga mga bitaw heads and also bitaw mga members man and diri sa syudad sa Bacolod para padulong hatag man ang mga direksyon sang aton sa syudad man sa Bacolod kun diin mag-aagi kag kun diin ang hindi pwede agyan so sa nambal naton kaina may ara ya sang pagsira o kung may ara sa pag hindi pwede maagyan man diri sa may North and South Capitol Roads roads and the Lacson Street from Cottage Road to 15th Street. So may araman may mga parte man. There's a 6th Street nga ti may hindi man agyan man Bumujay kabangdanan nga ti mas maayo gid nga ti may mga portion lang gid sa mga 6th Street ni so sa liwat North ug South Capitol Roads ang hindi magyan ang Lacson Street halin sa Cottage Road tubtob sa 15th Street. Kag may portion sa 6th Street ang road closure
magatiner halin sa alas 6 sang aga tubtub alas 12 sang gabi. May mga rerouting man naging patuman ang Bacolod Traffic Authority Office o bitaw para malikawan man ang trapiko sa lugar kay ginaagdaman ang tanan nga mga motorista nga maghalong kag magsunod gid sa mga traffic advisories para sa mas maayo gid nga dalagan sa ang trapiko Bombojay. Sa tugam lang impormasyon Bombojay atong matian na payag ni Sir Jojo Robilio ang isa sa deputy head sa Bacolod Traffic Authority Office. Oo, pamatian naton dudugay-dugay mo RJ ining payag ni bitaw Deputy Head Jojo Robilio kay ti iban mangita na lang ni Alter karon. Oo, mangita na lang iban nga ang tabala anay likawan ng anay dira sa bahin sang dalan nakson subong man ning adlaw Release na naman sir sa PRO. Okay. May kita closure Lacson from 15th to Cottage, and then aton nga north kag South Capitol Road sila duman. And a section of 6th Street from alin sa may Lagoon pakadto sa may siguro mga hindi na manginasal. Chicken, yes. So ang matabo is ang aton nga Aguinaldo will be one way going north, and Katusla will be one way going south. And then we decided yesterday nga aton Cottage Road, Port of Justice, Maningadalan, himuon na one way heading west. So continue. We'll deploy mga 50 to 70 enforcers palibot sang Laguna area, focusing on the four corners of our Capital Lagoon kang aton nga area of diversion. Ang aton nga diversion panorte, kung haling ka sa Lacson, ma-left ka sa Cottage, ma-right ka sa, if you're heading north, ma-right ka sa Gatuslao and then to your destination. Ang aton yang heading south, kung haling ka sa Mandalagan area, ang aton nga private vehicles, pagustuhan lang naman kung din sila ito up to 15th Street kay dira ang aton closure. So that's the El Fisher na corner. Ang aton nga TUJs, since hindi sila ka-diretso, we will ask them to divert either ma-right or ma-left. Most likely ma-right sila sa Bias Aquino, ma-left sila sa Gatuslao towards Capital Lagoon, Ayala, and that area. So ang aton permit was approved by the city from 6 a.m. to midnight of Monday. The event will officially start around 12, so noon time, to around 8 o'clock sa gabi. So, amon nga preparasyon. We've already met with Iglesia ni Cristo twice or 3 times na. We met with PNP, Bureau of Fire, and DRMO yesterday to iron out the details sa aton traffic safety security. So preparado naman kami. We are just asking the public for patience. If you're not, kung wala ka mo kalatuan sa area, Monday from siguro mga 10 a.m. to around 7 p.m. avoid lang aton nga Lagoon area kay mga sirado and with any road closure basta may ara kita road closure gina traffic, so it's expected. Oo, mo malang mo RJ road closure sa ginpatigayon nga pagsirado sa Lacson Tourism Strip sa Mascara Festival insakto? Exactly, Bombojay. So kung anong paglastar dito sa Mascara Festival, so una, ang usa nakaligad nga tuig, amo man niya ang paglastar man sa road closure de. So sa aton nga mautod man nga ginaari man mismo man amo ning ginayo gid sa bitaw man nga mangin mag-cooperar lang sa aton mga bitaw officers kag also sa aton mga utod man diri man nga magkakadto sa syudad sa Bacolod will be guided man o pagagbiyahan man sa mga utod Manila man nga sa mga INC
magakadto diri mismo man kaga ang ilaman nga mga actually madamo-damo di ang daw ilaman nga mga police officer kumaga daw mga official man bala Bombo Jaire nga nagalibot man kag nagabantay man kag also nagapatikayon man sa mga traffic kag mga pag-check man sa mga bag before kadi magsulod man sa ining area o diri sa lagoon ng Bombo Jai. So nakablo ini sila kag ang ilang bag ang may ngalan nga station o kon mayara nga mayara saya sang ngalan man sa likod nga communication man actually Bombo Jai sa likod mo Bombo RJ do amo na siya. Hindi Bombo Jai, mga ano sila, mga ato ni mga kapulisan gidya, at nag-check sang area. Actually nagauntat-untat kita sa pagambal Bombo Jai kita ang ito nga kina hindi mo nangyari sa kilid naton kasi bla urab ta golpe so mo din daw nakipot man kita sini nga do nagagil ang golpe man nga tulok kay pa kami kay ito ni. But anyway, amo ning gina-check di sila Bombo Jai. Nagalantaw ni kagagi na pag-check kay syempre kinalanon gining ipatayon knowing ati syempre may check plus sa mga explosives kay ti masumutano ko na ako trabando man masimutan ini man sa train man nga mga nga ito man so far ang naglipot na dire makita naton nga agencies o mga agencies sa gobyerno dire nga ari una ti amo ning SWAT naton ang K9 amo ni ang do nag check man sa aton man nga lugar. Kag also ang mga bitaw naton na makita na naman naton sa gwa kag also mga kapulisan naton nakaplastar naman sa aton nga mga pumuluyo man nga ari man mismo diri sa sulod amo ni ang mayara na sila may mga tent pero kalabanan gid Bombo Jai hopefully maging mangin adlaw lang o mangin masanag lang o mangin kumbaga tawag ni hindi magulan maging okay ang tiyempo kahit may kalabanan gid siguro Bombo Jai mabasa gid kung magpunok man ang ulan kag wala ka diya sa pagsilungan nga daan sa lagoon niya Bombo Jai kag ti sa kadamuon sang tawo posible nga ti may mabasa diri kag ti kun mag-inulan kag kun lang tawo naton subong Bombo Jai ang sa babaw subong kon ang kalangitan ang medyo may mga magalom kag although nga ti makita ang mga stars pa sa gihapon but still dumayara sa gihapon nga mga pagulugalom kag ti may baloan ta na karon kun ano ni ang plasada nga hindi man sila mabudlayan Bombo Jai. Bombo RJ, thank you, Gid. Ini si Bombo RJ Kim Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo RJ Kim Kasipe live dito sa may provincial capital Laguna sa paghatag sa aton sa situational report pag-checkar sang sitwasyon kaagahon pa lang madamo na no ang nagpadulong didto nga mga miyembro sa Iglesia ni Cristo mostly or kalabanan based man sa aton nga siya pag-check didto sa patrola mga taga malayo no mga malayo plus Bacolod ti atong sister taga Binalbagan pato siya iban early pa dire nagpadulong kay ti posible amo man ang instruction sa ila patang ilang program initial dire natin information do alas 12 sang udto pa magasugod no hasta inisya alas 8 sang gabi but sa nasiling tana 6 AM ara na sang road closure bilog ini siya nga adlaw no until 12 midnight ini siya so halin pa man sa nagliligan nga mga adlaw ining panugyan sang announcement abi sang Bacolod Traffic Authority Office so base may ara ikaw sang kadtuan bala kinahanglanon mo gid maglabay sa dalan Lacson alat na lang gid nga daan sang tiyempo no extra time bala Iti, pagka alas 6 masarado na road closure na agad nga hindi kita malate sa aton diri nga makaladtuan. Mas magsugod na ining program no sang Iglesia ni Cristo kasi subong do wala pa man kita ideya kung ano ning ila dira ang patigayunon nga mga activities or mga programa abi but then ang ina siyang information diri Rally for Peace no pagpamatok abi sa impeachment ni VP Sara Vice President Sara Duterte but maghatag man kita diri no sa Bombo Radio sa inyo sang padayon kag dugang update may kang tanan sa patigayunon nga aktibidad sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. Simultaneous ini siya sa bilog ini siya nga pungsod
Pati gayunon, diri sa Negros Island Region, ginabanta 50,000 to 70,000 ka mga miyembro sa INC ang magatipon dito sa may Capitol Laguna subong nga adlaw. Antayan ang dugang diring update sa mga public affairs programa sa Bombo Radio Bacolod. 15 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan na may pila pagid kita ka mga topiko nga pagadiskusyonan. Standby. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya ka galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions.
May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis. 26 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga, balik iti diri sa atong latuntunan Bombo Reports sa first edition. Dugay-dugay magapakigangot man kita sa aton diri nga mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Official na nga nagtakop pa ang Top Level Management Conference 2025. No, nagmarka sang padayon nga dominance kag achievement para sa Bombo Radio Philippines. Gintipon sa nasambit nga conference ang mga senior officers, area managers, kag station managers nga ginapangunahan sang chairman which is si Dr. Rogelio M. Florete, kag President and Chief Executive Officer si Ms. Margaret Ruth C. Florete. Ang Top Level Management Conference 2025 nga ginpatigayon sang tinalikdan nga semana may ara sang tema nga Leader of Unmatched Innovation in Radio Revolution. Kung sa diin, highlight sa kahiwatan ang commitment sang network nga maghatag sang superior programming, content kag sang exceptional brand sang public service. Ining isa ka semana nga brainstorming sessions kay nag-brainstorm na di ang mga nagtambong no, ang mga opisyales, mga managers sang Bombo Radio Philippines, naghatag ini sang platform para sa mga lideres sang Bombo Radio agon nga diskusyonan ang stratehiya kag innovations nga mas makapasanyog pa sang programming sang network kag operational excellence. Ang insights kag mga natun-an nagikan sa pagtililipon ang mayara sang katuyuan nga hatagan pageda sang gahom ang mga opisyales sang network agod nga mabuhat ang misyon sang Bombo Radio nga maghatag sang masaligan nga balita kag insakto nga impormasyon sa mga Filipino sa bilog nga kalibutan. No, hindi lang nationwide kundi worldwide. Kaya labot na kita nga daan very hapos na lang gid sa karon sa aton dira mga kauturan nga negrosanon, mga overseas Filipino workers nga apisari ara sa luwasang pungsod maka-connect gihapon diri sa aton sa Pilipinas kag sa Negros paagi sa aton nga Facebook Live kag sa aton man nga live stream sa YouTube. Ang pagtililipon, ang pagselebrar man sang reaffirmed dominance sang network bilang nagapanguna kag most trusted radio network sa Pilipinas kag ang ebidensya sini no is ang tatlo ka independent surveys nga amo ang tugon ng Masa 4th Quarter Survey by Octa Research nga ginpatigayon sang Nobyembre 10 tubtob 16 tuig 2024. Gin-survey nationwide ang 1,200 ka mga respondents kag nakita ang Bombo Radio amo ang preferred source sang balita kag impormasyon sa mga adult Filipinos.
Ginkilala man ang Bombo Radio sang pahayag end of the year survey sang publiko sa Asia Incorporated bilang most trusted radio network nga consistent nga nakakuha sang pinakamataas nga trust ratings sa radio category. Ginpakita man sa data sang Philippine Information Agency's National Survey on Media and Information Literacy on Filipino Youth nga sa radio category ang Bombo Radio ang most trusted news and information source. Ang Top Level Management Conference 2025 nga ginpatigayon sa Iloilo City. Humalin siya January 5 tubtob January 11, 2025, gingastuhan ini siya sang Bombo Radio Philippines. Ginsiguro sang Bombo Radio nga wala sang political sponsorships o affiliations ang ginsulisit agad nga gamiton sa paggasto sa kahiwatan kalakip na ang pagkaon kag logistics. Ang dedikasyon sang Bombo Radio Philippines sa journalistic integrity, innovation kag community engagement ang suportado sang 32 ka mga fully digitalized AM and FM stations nga nahamtang sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Paagi sa ginupod nga kaalam sang liderato kag hands-on expertise sa iyang frontliners, ang Bombo Radio Philippines ang nagapabilin nga #1 and most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo. 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Ginapag-iungutan din naton ang atong mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Samtang nagapig-angot kita sa Bombo Radio Iloilo, hatag kita isang update sa karon may kang tanan sa padayon nga ginamonitor nga bulkan Kanlaon. Amo ni ang ginabantayan gid sang aton nga mga opisyales and even sa mga pumuluyo gid diri sa Negros Island Region, hindi lang gani diri sa NIR. Even sa Western Visayas nagapangamusta man sang sitwasyon diri naton. Ay tiyang Office of the Civil Defense ginahangkat nagpanawagan sa mga local government units malapit sa nasambit nga bulkan nga ipanumduman liwat irekonsiderar abi ining ilang nga desisyon nga pagpahanugot sa mga evacuees nga magpauli. Kay ti may pipila ka mga LGU sige papauli na nila ining ilang mga evacuees ang mga nahamtang abi sa extended 6 kilometers danger zone. Ti ambal diri sang OCD base pwede nyo na mapanumduman liwat kay tinagpagwa sang anunsyo. Ining Philippine Institute of Volcanology and Seismology nagpaandam diri ang PHIVOLCS sang possibility nga posible mapasaka sa alert level 4 ining alert status sang bulkan Kanlaon. Wala ta ginapangayo but in kaso nga magsaka sa alert level 4 ining Kanlaon bangod man sa nagapadayon nga activity ma-extend na sa 10 kilometers ining permanent danger zone. Sige pasulod naton ang aton nga mga sister station. Ito na ang linya sang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, nagapadayon diri ang monitoring sang Kanlaon Observatory sa siyudad sang La Carlota, Negros Occidental sa amon diri nga mga aktibidad or sa aktibidad diri rather sang bulkan Kanlaon. Sang nagligan nga 24 ka oras may na-record nga 14 ka mga volcanic earthquakes. Kalakip na ang duha ka mahinay nga duha ka volcanic tremor nga nagdugay sang 50 ka minutos. Na-record man ang 3,511 tons kada adlaw nga nagapagwa sang bulkan nga sulfur dioxide or gimpagwa nga sulfur dioxide sang nasambit nga bulkan. Nagapadayon man ang digasing sang bulkan Kanlaon nga mayara sang kataason nga 100 meters kag ini ang padulong sa southwest nga direksyon. Nagapadayon man ang paghubag sang lawas sang bulkan kung sa diin sa tinalikdan nga adlaw nagdako ining paghubag sini. Ining bulkan Kanlaon may ground deformation naman nga daan basang Sabado nagpagwa sang advisory dire kay tinakitaan nga significant ining paghubag sa sa upper balangabahin sining bulkan Kanlaon. But isagid dire sa nakitaan man sang amon nga mga otoridad
is ining significant nga ground deformation Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas nga nakita sa Sabado, do kaangay ini sang nakita antes ang paglupok sang Bulkan Kanlaon sang Disyembre 9. Ang nasambit nga inflation kag pagnubo sang sulfur dioxide emission ang mahimo indikasyon nga liwat nga magalupok no ining Bulkan Kanlaon. Nagapabilin sa alert level 3 ining nasambit nga bulkan kag padayon nga ginapaligmat ang tanan bangod man sa nagapadayon sini nga aktibidad. Samtang sa pagsugod sa election period may angot sa May 12, 2025 national and local elections sa Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas naglibot no ang amon diri nga provincial election supervisor sa nakilalain nga COMELEC checkpoints sa probinsya no na ano na nga daan nagpahamtang na sang checkpoints sa nakilalain nga lugar dito sa Pilipinas agod nga man nga magpahanumdom no sa publiko sa pagsugod sang election period. And kadungan sini ginpatuma naman ang election gun ban kag ginapahanumduman gid ini mga gown owners nga hindi na magdala sang armas sa guwa sang ilang mga puloy-an ilabi na kung wala nakakuha sang exemption sa COMELEC. Giningyo diri ni Provincial Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria ang mga personnel nga nagaman sa checkpoints nga plain view lamang ang pag-inspeksyon kag mangin matinahuron sa mga motorista kag sa publiko. Samtang nagapadayon diri investigasyon sa mga kapulisan sa siyudad ng Talisay sa kaso sang nasapuan nga bangkay sang isa ka babayi nga wala na sampang idalom nga panakton kahapon dito sa may Hacienda Nilo Lizares, Barangay Matabaang, Talisay City. Ining biktima amo si Carl Kimberlyn Digabe, 31 anyos, residente sa Santa Catalina Ereco Subdivision, Barangay Mandalaga. Sunod diri kay Police Major Ral Jim Huxon, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station, personal nga ginkilala sa pamilya ning biktima nga yara sa karon sa Manapla Funeral Homes. Sa pagpangusisa sa mga kapulisan, ang biktima ang may duha ka mga magagmay pa nga mga kabataan, ang bana sini isa ka siman na. Antes pa man sa puan ining victim sa siyudad sa Talisay, naglisensya ini siya no sa iyang amay agod nga magwa makadto sa kuno sa iyang abyan mainom-inom na kakuha man sang information dire ang amon nga mga kapulisan nga nagatrabaho ini siya as a call center agent. Hindi pagid sa karon maathag Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas kung paano ginpatay ining biktima bat na sa puan ini nga wala sang pangidalom nga panapton. And hindi pa man ma-confirm kung ginhimuslan or may ara sang pagpanghimulos nga natabo. Pero ginainganyo dire no ang pamilya ay paidalom sa post-mortem examination ang bangkay agod matumod kung paano ini siya nadulaan sang kabuhi. According dire sa mga kapulisan, isa sa mga nilantaw nga motibo sa pagpatay sang biktima no wala nila ginadula ang impormasyon nga nakitaan bala sa social media nga madamo sang ginpang tunto or ginpang scam allegedly ining nga nasambit nga biktima, and may mga other angles pa man sila no nga ginalantaw. Aron padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa siyudad ng Talisay agod nga matumod ang motibo kag ang sospetsado sa pagpatay kay Digabe. Amoy na so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa siyudad ng Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo nga salamat Bombo Jairi sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Gamay nga Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga dalagkuan man namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon sini nga probinsya, mayara na sang ginalantaw diri nga person of interest ang katapos ang Cuartero Municipal Police Station na sa sining nagluntad man nga hold up sa barangay Agdahon sa Banwa sang Cuartero. Kay kung matandaan nga natigayon diri nga mataban sang wala pa sigyapon matumod nga suspect ang 54,000 pesos nga kwarta sa isa ka negosyante matapos iniya nga gin-hold up. Kilala ang ining biktima kay alias Ryan, 42 anyos, kag residente sa barangay Karataya sa amuman nga Banwa. Sa amon sini nga pagpakigangot sa officer in charge sa Cuartero Municipal Police Station nga si Police Captain Aladen Talaban, ginpayag sini nga base man sa panaysayon mismo sang biktima nga samtang ginasubay sini ang dalan padulong niya sa proper sakay sa iya sini nga salakyan sa hinali lamang ini nga ginatambangan sang duha ka mga individual kag didto nagadeklarar sang hold up. Suno pa kay Police Captain Talaban nga nagapadayon pa si gyapon ang ila sila nga pagpatigayon sang hot pursuit operation batok sa mga suspitsado.
Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita, dakop man sakto ang ining isa ka babayi nga nagpangawata sa isa ka puloy-an sa sitio Baricatulay, Barangay Banica, Rojas City. Ang ining biktima ginkilala kay alias Christian, 21 anyos, kag residente sang Barangay Banica. Samtang ang ginapayag naman suspect ang ginkilala kay alias Gina, 44 anyos, kag residente sang Barangay Bancala, Carles, Iloilo. Sa nakuha namon diri nga impormasyon nagikan sa Rojas City PNP, ginapayag nga sang nag-abota ang iloy sang biktima nga si alias Maria, 50 anyos, kag caretaker sa ila sini nga balay nagikan man sa iya sini nga obra. Nadakpan sini sakto ang suspect nga yara sa sulod sa ila nga pulian. Sunod diri nga sa ila pag-checkar sa lawas sang suspect, nakuha diri ang 3,600 pesos nga kwarta, may ATM card man sa among biktima. Kaga sa bulig naman sa opisyales sang barangay, natigayon diri nga madakpan ining si Gina nga sa karon nakahunong naman sa karsel sang Rojas City PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa katapusan namon diri nga mga balita, Bombo Radio Western Visayas, liwat naman diri nga nakabalahag sang kaso sang pagpangawat man ang Barangay Luktugan. Ini mismo ginakumpirmar ni punong barangay Liliana Baltero Cordinillo sang amon ini napangkigangutan. Kaga sunod diri nga ginkilala ang biktima kay Nanay Bebeng, tag-iyaya sang computer shop, kag residente sang sitio Lupog sa amuman nga lugar. Sa panaysayon mismo sang biktima, ginpayag sining natabo ang among insidente tak na stress na sang kaganhuan kung sa din gani mahamuok na ya ang ila man sini nga tulog kaga kaupod na iya sini nga pamilya. Posible sunod ri nga pinaagi man sa pagbringka sang pertahan natigayon nga makasulod sa ila puloy-an ang wala pa sa gihapon makilan-an nga kawatan kag nakuha diri ang duwa ka unit sang cellphone. Dugang pa nga nakuha ang isa ka bag apang sang ulihin nakit-an man ini sa isa ka bakante nga lote malapit sa ilang puloy-an. Maswerte lang sunod rin sa biktima nga wala iya sang sunod nga kwarta ang among nga bag bangod gani nga sa pagkamatuod lang nagaproblema pa ang mga ini para gani sa galastuson sa ospital sa iya siniya nga anak. Kag bangod man sini ginapasiguro gid ni punong barangay nga ila pungkuan kaupod ang mga opisyales agud nga mahinalaan ang mga kinahanglan nga aksyon nga ila nga ipatuman sa ilang nga barangay kag tingwaan man nila sa mga opisyales nga pampangan sa nga closed circuit television ang mga pasuludlon nga lugar. Gani panugyan sa mga nasakupan nga indi gid mangina kampante sa tanan nga oras bangod sa subo nga tiyempo nagapati ini nga wala iya sang ginapili nga oras ang mga kawatan. Ano na so far ang mga balita namon diri sa palibot sa namon sini nga probinsya. Balik si mo Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo sa ni May sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ta ang linya sang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Ang mga nagapanguna namon nga balita diri sa may banwa sang Kalibo, kalbilog nga probinsya sang Aklan. Arestado diri sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Kalibo PNP ang isa ka lalaki alas 11 kapon sang aga diri sa may Veterans Avenue. Ginakilala ang ini nga subject person kay Pacifico Villanueva Junior alias Picoy, 46 anyos, nagatinari ini sa isa ka apartment sa nasambit man nga lugar. Nabaklan si Picoy sang duha ka masasye sang suspected shabu, kabaylo diri ang 10,000 pesos nga bypass money, samtang bayman sang may na-recover nga droga sa iya diri nga posisyon kag kata imaw ini nga ginrekisa pero may ara nga mga drug paraphernalia. So no sa operatiba, madugay na nila ini nga ginamanmanan ang ining subject o ining suspect bangod ini dati man nga nadakpan sa kapareho man nga aktibidad kutuig 2015. Aminado man si Picoy nga nagagamit siya sang droga pero why siya nagabaligya. Nagagamit lamang ini sigon para mabawasan ang pagkaon bangod ini Bombo Radio Western Visayas naga-diet may araman sigon nga mga negosyo ang nga ginabulan sa pangadlaw-adlaw nga pangkinanglanon. Si Pico yung ini nga suspect magpangatubang subong sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Sa pihak dira may sa paghalughog sa iya diring apartment
nakuhaan pa ini sang kalibre 45 nga pusil, 5 ka mga bala, magasin sa iya diri nga kwarto. Depensa diri sang suspect nga ging prenda lamang sa iya sang iyang amigo bala or anak iyang amigo magluwas diri sa kaso nga may kangtanan sa droga pagapasakaan man ini sa kaso nga paglapas man sa RA 10591 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa iban pa namon nga balita dakop man diri ang isa kakawatan Patapos ining manalasa diri sa amon nga may kalibo pa sa na park kahapon sang aga kinkilala ang suspect nga si Aldrim Dalida Yankee Herrera 41 anyos kag residente ni sang barangay 9 Bayot Drive Roja City Bombo Radio Western Visayas sa paypagangot diri sang Bombo Radio alas 7 sang aga samtang nagapractice sila sa sinaot sa kalye sa may kalibo pa sa na park nga natalupangdan nila nga pila diri sa ila diri nga makagamitan ang nadula upod na diri ang cellphone kag kwarta Bombo Radio Western Visayas. Insigida man nila gagin report ini sa may kalibo police station kag nagpatigayon sang baka tracking ang mga kapulisan sa lugar didto nakita nga ginkuha gid man sa sining nga kawatan ang mga gamit. Insigida nga nagahulag diri nagpatigayon sa investigasyon ang mga otoridad kag nadakpan ini nga suspect alauna imedya sang hapon kapon diri sa isa ka mall diri sa may F. Kimpo Street diri sa may Banwasang Kalibo. Nakuha sa posisyon kag kontrol sang suspect ang 4 ka cellphone, wallet kag kwarta kag pila pagid sa mga gamit sa mga estudyante sa subong ara sa kustodiya sang Kalibo PNP ang suspect kag nakatala na subong nga pagapasakaan sang nagakaigo nga kaso. Samtang sa karapusan namon nga balita diri Bombo Radio Western Visayas naging makulor diri ho kag ginadumugid gindagsagid sa mga bisita kag mga turista kag nakiselebrar sa ginapatigayon nga ati-atihan sa may isla sang Boracay kahapon nga adlaw January 12. Buhi diri ang White Beach sa isla sang Boracay bangod sa makulor nga costume sa mga tribo ka grupo nga nagselebrar bilang pagpasidungog diri kay Santo Niño. Makita diri ang enerhiya kag excitement sa mga nagselebrar samtang nagasaot kag nagasadsad kag nagasinggit sang Viva kay Senyor Santo Niño. Sa naging assessment man sa amon nga otoridad sa ginpatigayon nga ati-atihan Boracay version naging generally peaceful man ang ining nga selebrasyon nga version sang Boracay Ati-Atihan Festival 2025. Amo na so far ang mga balita namon diri sa may Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo nga salamat Bomboel sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuhan nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas nakarekordo ang Western Visayas ang pinakauna nga persona nga naglapas sa gun ban sang Commission on Elections o CONCOMELEC. Dinibeloan naton daan kahapon sining adlaw nag-umpisa na ang gun ban bilang kabahin sang May 2025 election. Ang arestado amo si Ryan Anthony Soliva, 41 anyos, residente sa Barangay Tabok-Suba sa Bay Distrito sang Haro. Based sa investigation sa amon sining kapulisan, why ni siya nadakpan sa checkpoint kundi may ara sang nagluntad sining aksidente kung sa diin ang driver ang ginapahayag bangod kuno sa katuluyon ti ginarado sini ang mga baligyaan sa mga bibingka diri sa may tubang sang Haro Metropolitan Cathedral ti mayula kay may mga stall to nga moto ang dito nagbonggo ni salagyan kag nakangkon sang mga physical injury kay may mga kapilasan to mga individual ngara dito sa area. Di ginayon nagresponde sa lugar ang kapulisan pagi sa pag sa pag follow up sa area kag sa plain view nakitaan kuno nila nga may armas sa kilid sang driver seat. Ipagi sa lawful search gin patigayon sa tubang mismo sang sining girlfriend kag sa media ti magluwas to sa armas to sa iya sining driver seat sa kilid. May nakuha pag ito sa likod nga bahin sang iya sining salakyan. Amo ni ang isa pagid ka Smith & Wesson nga 9mm pistol nga may ara sang magasin kag 8 ka mga bala kag lakip ang isa ka Armalite nga M15 rifle nga may 8 ka magasin kag 251 tanan ka mga bala
tigin pamangkot sang pulis kung may mga dokumento ni nga i-provide no sa sining mga armas nga hupot sini tiway sa mga pakitao ang inisambit sa ni karon nga individual rason nga gindala ini sa may police station number 9 kag gin aresto posible nga magapangtubang ni siya no sang kaso karon nga paglapas sa Comelec gun ban bangod na tabo ni mga alauna pasado sang kagahon di marsusobra isa gid lamang ka oras nag-abot sa January 12 kung saan nag-upisa na ang gunman kag Comelec election checkpoint. Magluwas na may possible man sa paglapas sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulations Act. Sa dugang sa nga balita Bombo Radio Western Visayas wala diri sang klase sa face-to-face January 13 sa tanan nga level sa Iloilo City sa public kag private school bangod sa hiwaton nga National Rally for Peace sang Iglesia ni Cristo Christian Family Organization. Sa gipermahan ni Mayor Treñas nga EO 005A series of 2005 nagarekomendar ini sa mga national government agencies kag mga pribado sini nga kompanya sa pag-suspend sang ila sini nga operasyon. Ginpasiguro sini nga ti magapabilid nga regular ang operasyon sang Iloilo City Hall. Ginabanta mga 30,000 no 30,000 ka mga individual ang magapadulong diri sa may Iloilo Freedom Grandstand sa nasambit sini nga kahiwatan. Sa dugang sini karon nga balita Bombo Radio Western Visayas kung sa tiyempo gani ni Isos may hudas hindi man maglayo nga nagakatabo man subong sini nga panimpo. Nakakiti diri sa amon may patay diri nga pastor ho kag ang gidalang tawo sini nga suspect mga malapit man sa iya kung kilala man sini. Ang biktima mo si Douglas Hover 63 years old kag residente karon sang distrito man sang Haro. Tinatabo ini based sa pag-usisa sang kapulisan na naghalin ini siya sining puloy-an pasado mga alas 6 ang gabi sakay siya sining salakyan pakadto sa may banwa sang pabiya kay obra sini magluwas sa pastor isaman ini siya ka veterinarian kag that time mayara kuno nga bakunahan nga sapat dito sa nasambit nga banwa pero antes pa man nakalabo sa lugar inuthang na ini sa sulod sang salakyan sa may barangay Anilaw sa nasambit sining banwa magluwas sina patapos ano ka may nakabati nga lupok nakita sa mga pumuluyo may nagpanaog kuno sa salakyan kag nagsakay sa motorsiklo. Yan nakuha ang .45 caliber pistol nga basiyo sa sulod sa salakyan kag hambal sa pulis nga ang suspect ara gid lamang sa sulod kay didto ang mga basiyo sang armas ting pamangutanon karon sino ang ara sa sulod sa salakyan. Kay ginisa-isang closed circuit television halin sa puloy-an ginapahayag nga waay na sa may ginapitan ang nasambit sini karon nga pastor. Sa dugang sini karon nga mga detalye ti ginapakingutan namon ang kapulisan kung anong mga latest developments sini Bombo Radio Western Visayas. Amoy adto madalagkuan sini nga balita diri sa syudad kag probinsya. Bombo Radio Bacolod ruhas sa kakalibote nagpanawagan diri ng otoridad sang full cooperation kadungan sining pagpatuman sang Comelec gun ban kag election period. Nga may mga police checkpoint na nga gin-implement karon ang otoridad naton. Te kamusta sa inyo da Bombo Radio ruhas ang implementation kay ti samon amo to gani na mention naton ado isa lagi ka oras mo ang nagligad matapos ang implement ang gun ban may violation na di samon no bobosa ni May diri sa syudad sang Rojas kag sa probinsya man sang Capiz Bombo Joe Marty matawhay gid kag unlike ya sa pila ka mga lugar nga pila pa lang gani ka oras ang ini pagpatigayon man sang Comelec checkpoint may ara na ya sa mga nagkaladakpan ti kahapon wala man kami sang mga na-record nga mga nagkaladakpan abot silingon lang sini nga mas napasangkad gid ang ginahimo siniya sang amon sini nga mga otoridad kag iban posible nagatuman gid sa sini nga pagasulundan Bombo Jomar. Ti amo na ang isa sa ginambal sang otoridad namon diri na nga dapat mag-cooperate ang mga pumuluyo motorista. Ti gin-explain man diri sa amon kung ano ang dapat sining obrahon sa mga motorista nga ti samtang approaching sa checkpoint preparar nga daan ang mga dokumento bla para at least hindi na magdugay ang hindi na magdugay ang traffic no kag diretso tayo yun ang paglabay sa mga motorista kung kumpleto naman sang mga dokumento ti amo na ganyan sang otoridad namon kuway ka man sang kulbaan kung kumpleto ka way ka sang dapat nga sini nga kulbaan sa otoridad ta Bombo Jaire Bombo Radio Bacolod
Insakto gina no Bombo Jomar kiti alin pa man niya sang nagliligad ning pahanumduman sang Commission on Elections sa atong mga otoridad nga pagsugod sa election period ti miara gid sa igahamtang ang mga COMELEC checkpoints man na. And tiyan mo na cooperation lang gid no para hindi bala makatugas ang huol. Insakto na akon wala man lang sang may ginatago o wala man lang sang may anomalya, smooth man lang na no ining paglabay dira sang aton nga mga motorista no Bombo Jomar samantayan tani kay ti maluglawig pa man ining pagpatuman sa election period. Hopefully no mangin malinong lang gid kag wala man sa mga may magaluntad ang mga untoward incidents diri sa aton sa may bahin sa Western Visayas. Bombo Jomar. Roger that Bombo Jairi ti mo na ang isa sa ginapanawagan antes pa man no sang ining pag-umpisa na sang COMELEC ganban no kag election period. Anyway, na Bomboel pare ang samon siniti dapat mosisa ni dugang sang kapulisan no ining individual blang dakpan sa COMELEC ganban no kay hindi makuha ang information mo no do limitado kunong iya sining hambal dapat sa pulis tani padalman nila ni kay usisao ng background sini kun din bala ini siya konektado kay man hindi nila lahog nga may armas nga adala to sa salakyan niya kag tion gid sa umpisa sang ganban no kag election period. Bomboel pare. Tama kag dira Bombo Jomar dapat maid-ed kag madaluman gid niya investigation kun nga ang nagadala siya sang mga armas bala nga bal-a naman nila nga election period kag ano bala COMELEC ganban di ang mga mo sina kasubong sina nga may mga dala bala during sang election ganban dapat i-check background gid kun ina bala ano na sila nga mga klase nga tawo kay di man ano bala, di man bago ining mga sulundanan every time nga may eleksyon ang ining ganban ti diri sa amon Bombo Radio Western Visayas umpisa kapon daway pa man tawhay pa man subong especially wala to nga ma-checkpoint kag ginatutukan gid subong kay man palapit na ang amon diri nga tatihan bala basi malipat ang amon diri mga kabombo kang magdala-dala sila sang ira diri nga mga almas is armas nga mo na ang ginadumilian subong especially kadamo na subong ang mga nagapahumot, mga ano bala, mga nagapadalagan sa posisyon no, basi bala kung malipat sila kag maka dala sila sa mga armas bala nga mo na ang dumilian sa aton nga komisyon. Bombo Jomar. Tiya mo na dapat may mga nagkakaigo sini nga dokumento para hindi pag-question kag gaway sang problema ho. Hindi ko na siguro mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Dahil na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, kapag abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matuno
masunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber,
protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yab-o kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligat sa takna alas 6 sa aga. May aga makabombo, nag-apply na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sa Lunes, Enero 13, 2025. Kagkaroon, lito na kita sa ato sa Riga Mahaday sa pabalita lokal. Top Level Management Conference 2025, official na nga nagatako. Pagdako sang hubag o kung ground formation sang Bulkan Kanlaon, wala nagpadayon. Samtang mga 10 sa 10 city nga ginpantag sa syudad sa Mamalan, amat-amat na nga ginapatindog. Talisay City Police Station padayon nga ginahibalo ang motibo kag suspect sa pagpatay sa babayi nga nasapuan nga wala na sang pangidalom nga panapton sa barangay Matabang kahapon. Sa mga balita, National Trilateral Call ni President Marcos kaupod sa mga pinuno sa Amerika kag Japan ginreschedule bagod sa wildfire sa California. Disaster Response Team sa Manila naka-red alert para sa peace rally sa Iglesia ni Cristo subong nga adlaw. Samtang Philippine Coast Guard panayon ang pagmonitor sa monster ship sang China. Balita International, mga pinuno sa California nakaangkon na sang kritisismo nagikan kay President-elect Donald Trump bagod sa ilang response sa wildfires. Sa balita sa negosyo, Philippine Health Insurance Corporation ginpasangkad pa ang package of benefits para sa mga miyembro nga may ischemic heart disease, acute myocardial infarction. Samtang balita sa inampang debut campaign sa Philippine Women's National
National Lacrosse Team sa 2025 Asia Pacific Women's Lacrosse Championship sa Queensland, Australia nangin memorable. Sa balita sa entertainment, Filipina actress nga si Dolly De Leon nakabato naman sang pasidungog. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 sa aga kag karon mga kabombo. Ito na kita sa mga detalye kaming inyo mga tag balita. Bombo Mia May Francisco. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino. Official na nga nagtakop ang Top Level Management Conference 2025 nga nagmarka sa paraan nga dominance kag achievement para sa Bombo Radio Philippines. Gintipon sa nasabit nga conference sa mga senior officers, area managers kag mga station managers sa nga ginpangunahan sa chairman nga si Dr. Rogelio M. Florate kag president kag chief executive officer nga si Miss Margaret Ruth C. Florate. Ini may tema nga leader of unmatched innovation in Radio Revolution kung sa rin gin-highlight sa kahiwatan ang commitment sang network na makatag sang superior programming, content kag sang exceptional brand sang public service. Ang week-long brainstorming sessions ang nagatag sa platform para sa mga lideres ang Bombo Radio agud nga diskusyonan ang strategiya kag innovations nga mas makapasanyog pa sa programming sang network kag operational excellence. Ang insights kag mga natun-an gikan sa pagtelefon ang may katuyuan nga tagapagid sa gahom ang opisyal sa network agud nga mabuhat ang misyon sa Bombo Radio nga mahatag o kung maghatag sang basaligan nga mabalita kay insaktong impormasyon para sa mga Filipino worldwide. Ang pagtalilipon ang pagselebrar sang reaffirmed dominance kag o kung sang network bilang nagapanguna kag most trusted radio network sang Pilipinas kag sa ebidensya among tatlo ka mga independent surveys nga amo ang tugon ng masa kon TNM, fourth quarter survey by Octa Research nga ginparigayon sang November 10 to 16, 2024 kung sa gin survey nationwide. Amil 200 ka respondents kan kita nga ang Bombo Radio ang preferred source sa mga balita ka impormasyon sa mga adult Filipinos. Ginkilala man ang Bombo Radio sa pahayag end of the year survey sa Publicos Asia Incorporated bilang most trusted radio network nga consistent nga nakakuha sang pinakamataas sa trust ratings sa radio category. Ginpakita man sa data sa Philippine Information Agency National Survey on Media and Information Literacy of Filipino Youth sa radio category ang Bombo Radio most trusted news information source. Ang Top Level Management Conference 2025 nga ginpadigayon sa Iloilo City malinsang January 5 to 11 ang ginkasuhan sa Bombo Radio Philippines. Ginsiguro sa Bombo Radio nga wala sang political sponsorship o kon affiliations ang ginsolicit agud nga gamiton sa paggasto sa kawatan kalakip na ang mapagkaon kag logistics. Ang dedikasyon sa Bombo Radio Philippines nga journalistic integrity, innovation kag community engagement ang suportado sang 32 ka fully digitalized AM FM stations nga namtang sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Pagi sa ginupod nga kaalam sa liderato kag sang hands-on expertise sang iyang frontliners sa Bombo Radio Philippines ang nagapabilin nga number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa iban pagid nga balita agin pahayag sang resident volcanologist ng Canlaon Observatory sa syudad sang La Carlota, Negros Occidental nga padayon ng ilang monitoring sa aktibidad sang bulkan Canlaon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Engineer Marie Andeline Kinsha, sa nagligad nga 24 oras may na-record sila nga 14 volcanic earthquakes kalakip na ang duha ka mahinay kag duha ka volcanic tremor nga nagdugay sa 50 ka minutos. Suno kay Kinsha na-record naman ang 3,511 tons kada adlaw nga napagwa sang bulkan nga sulfur dioxide. Sunod diri nagapadayon man ang degassing sang bulkan nga may kataason nga 100 meters kag ini ang padulong sa southwest nga direksyon. Nagapadayon man ang paghubag sang lawas sang bulkan kun sa diin sang tinarikdan nga adlaw nagdako ang paghubag sini. Sunod kay Kinsha ang bulkan Canlaon ang may ground deformation naman nga daan apang sang Sabado nagpagwa sila sang advisory bangod nakita nga significant ang paghubag sang upper Pantaw sa bahin sang bulkan. Apang ginathagman sini nga wala man nagpadayon ang dako nga paghubag sa nasambit nga bahin sang bulkan. Ginpahayag ni Kinsha nga ang significant sang ground deformation nga nakita nila sang Sabado amo nga daw kaangay ini sang nakita antes ang paglupok sang bulkan Canlaon sang December 9. Ang nasambit nga inflation kag pagnubo sang sulfur dioxide emission ang mahimo indikasyon nga liwat magalupok ang bulkan Canlaon. Nagapabilin sa alert level 3 ang bulkan kag padayon ang ginapaligmat ang tanan bangod sa mga aktibidad sang bulkan. Ground deformation parameters, ito po ay pwede nating mahalin tulad po kasi ito sa
na-record din natin prior sa December 9 na eruption po ng Canlaon. Na nag-precede po dito yung pag-drop ng sulfur dioxide emissions din po natin. So, ito po ay nakitaan natin prior to December 9 na meron din pong pag-pronounce na inflation sa dito po sa eastern side ng Bulkan. Siyang resident volcanologist ng Canlaon Observatory, La Carlota City. Nagdangat sa sobra 58 milyon ka pesos sa assistance nga napalabot na sa mga pamilya sa Visayas nga apektuhan sa paglupok sa Bulkan Canlaon. Sa datos sa Department of Social Welfare and Development katag na sang 58,253,998 pesos .22 centavos sa ahensya sa Balacal Government Units kag non-governmental organization sa mga apektuhan nga pamilya. Kalakip sa mga ginpanghatag ang family food packs kag non-food items. Bagwa sa napanghatag na, may naka-standby naman nga masobra sa 141 million pesos nga assistance sa ahensya nga handa ihatag sa magakinahanglan pa nga LGU. Samtang may masobra naman sa 5,000 pa nga mga individual ang hira sa sulod sa evacuation center sa Negros Occidental. Personal nga ginpadulungan nila Castellana Mayor Romayla Nicor mangilimutan ang lugar nga pagahimuon nga Tent City sa Sitio Bingig, Barangay 3, Himamaylan City kahapon sang hapon, Enero 12. Ang Tent City nga ipahamtang ang kabahin sang pagpanghanda sang gobyerno para sa mga pumuluyo nga yara sa gwa sang 6-kilometer danger zone sang Bulkan Canlaon pananglitan nga magsaka ini sa Alert Level 4. Ang mga tents nga ginpadala sang Office of Civil Defense Central Office ang amat-amat naman nga gininstall kahapon. Mahimo naman nga magadangat sa 1,911 ka mga pamilya ang maakomoda sa Tent City. Una na nga ginpahayag ni Office of the Civil Defense kon OCD Negros Island Region Regional Director Donato Sermeno II nga mayara sang 1,350 tanan ka mga tents halin sa Central Office ng OCD ang nag-abot sa probinsya kag ini ang una ginbutang sa covered court sa Barangay Antipolo, Pontevedra, Negros Occidental. Nagpalayo naman ang investigasyon sa mga kapulisan sa siyudad sa Talisay, Negros Occidental sa kaso nga nasapuan nga bangkaing nga isa ka babae nga wala na sang pag-idalom nga panapton kapon sa San Danilo Lizares sa Barangay Matabang, Talisay City. Ginkalan biktima kay Car Kimberlyn Digabe, 31 anyos ka residente sa Santa Catalina Street, Eroreco Subdivision, Barangay Bandalagan sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay Police Major Razel Jim Hoxon, Deputy Chief of Police sa Talisay City Police Station nga personal nga ginkalala sa pamilyang biktima nga sa karon sa Manapla Funeral Home. Suno sa pagpangusisa sa mga kapulisan ang biktima may duwa ka magkagbay pa nga mga kabataan kag ang bana sini ang isa ka seafarer. Gipagman nga antes pa man nasapuan ang biktima sa siyudad sa Talisay nga nagdesensya pa ini sa iamaya agod magwa ko sa di magkadto sa abyan sini agod nga mag-inom-inom nga kakuha man sa impormasyon ng mga kapulisan nga ang biktima ang nagatrabaho bilang call center agent. Ginatumod pa sa mga kapulisan ang rason sa pagpatay kay Digabe. So diri nga hindi pa maathag kung paano ginpatay ang biktima apang sang nasapan ini ang wala na sang pangidalom nga panapton. Hindi man makonfirma sa mga kapulisan kung ang biktima ginhimuslan antes ginpatay. Bagod sa niyang pamilya sa biktima ang ginaengganyo nga ipadalom sa postmortem examination ang bangkay ni Digabe agon matumod kung paano ini ginpatay. Ginalantaw man sang maining mahimo ginbilin lamang ang biktima sa lugar kung saan ini ang nasapuan. Sunod kay Hukson sa motibo sa pagpatay sa biktima wala nila ginadula ang mga impormasyon nga nakita sa social media nga ini ang madamo nga ginapangtunto kag pila ka mga anggulo. Sa karon parayon ang investigasyon sa mga kapulisan sa siyudad sa Talisay agud matumod ang motibo kag ang may kimuan sa pagpatay kay Digabe. Hindi pa po natin maisasabi na dahil dun sa mga post na nakikita natin sa Facebook na nang-scam siya or iba pang nakikita natin post sa kanya. Pero hindi naman po natin winawala sa investigasyon natin yung isang reason na rin dun dahil sa mga na-scam po niya. So sa mga motives po namin, nakakita po kami ng anggulo na either po is kinahasa rin, either din po doon din dahil sa pag-scam niya.
Gabahin sa paag ni Police Major Russell Jim Hoxon, Deputy Chief of Police ang Talisay City Police Station. Sa katapusan nga balita lokal sa pagsugod sa election period may angot sa May 12, 2025 national and local elections kahapon Enero 12 naglibot si Provincial Election Supervisor Attorney Ayan D. Ananoria sa nagkalain-lain nga COMELEC checkpoint sa probinsya. Nahibaluan nga ang pagpahamtang sa checkpoint sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas amo ang agod mapahanumduman ang publiko sang pagsugod sa election period. Kadungan sini ginapatuman naman ang election gun ban, kaga ginapahanumduman sa niyang mga gun owners nga hindi magdala sang armas sa guwa sang ilang mga puluyan, ilabi na kung wala nakakuha sang exemption sa COMELEC. Samtang ginhingyo naman ni Ananoria ang mga personnel nga nagaman sa checkpoints nga plain view lamang ang pag-inspection kag mangin matinahuron sa mga motorist kag sa publiko. Ang election period ang kutob sa June 11, 2025. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa tak ng rasa isaga makabombo sa amo sa nga pagbalik ibalunta ang pinakuling rakat sang panahon. Nagikan sa ato sa nga Bombo Weather Center kasubong man ang mga detalye sa mabalita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 aga makabomboy bulanta pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center kapon si Bombo Macy of Famine. Bombo Pons kag mga kabombo subong nga Lunes ang shear line na magapekto sa Southern Luzon kag Eastern section sa Visayas samtang ang Northeast monsoon naman ang magapekto sa nabilin nga bahin sang Luzon. Maeksperiensyahan sa Eastern Visayas, Bicol Region, Mimaropa kag Quezon ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dalas sang shear line. Samtang ang Caraga kag Davao Region ang makaeksperyensya man sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob tuga sang easterlies. Ang Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas kag ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga kag may pagulan dala sa Northeast monsoon samtang ang nabilin nga bahin naman sa Luzon ang maka-eksperyensya sa magalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan bangod sa Northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya naman sa magalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan kag pagpanaguob bangod sa easterlies. Hugot nga ginapandaman ang tanan nga mag-ulo aligmat sa posible nga pagbaha o kung pag-usbon sang duta bangod sa mga pag-ulan. Mabatyagan sa Northern Luzon kag Eastern section sa Central Southern Luzon, Visayas ang makusog nga uyop sang hangin sa naminhan na sidangan nga direksyon. Ang baybayon may mabaskog nga pagbalod. Mabatyagan naman sa bilin nga bahin sang Luzon kag Visayas ang kasarangan tubtob sa makusog nga uyop sang hangin sa naminhan na sidangan nga direksyon. Ang baybayon may kasarangan tubtob sa makusog nga pagbalod. Samtang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin sa naminhan na sidangan nga direksyon kag ang baybayon ang
amay makanay tubtob sa kasarangan nga pagbalon. Para sa tadsang temperatura diri sa Bacolod City, 25 to 30 degrees Celsius, 0% chance sa pagulan, ang hangin na may kapasgon niya 16 km per hour nga cloudy. Metro Manila, 24 to 28 degrees Celsius, 0% chance sa pagulan, ang hangin na may kapasgon niya 11 km per hour nga cloudy. Tugigaraw, 19 to 26 degrees Celsius, 0% chance sa pag-ulan, ang hangin na may kapasgon niya 8 km per hour nga cloudy. Kalibo, 26 to 27 degrees Celsius, 70% chance sa pag-ulan, ang hangin na may kapasgon niya 24 km per hour nga may light rain. Davao, 25 to 30 degrees Celsius, 0% chance sa pag-ulan, ang hangin na may kapasgon niya 14 km per hour nga cloudy. Ang adlaw na butlak alas 6:10 subungaga kag magatunod alas 5:44 karon sa hapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy Farman para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 25 minutos ang nakaligan sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Lito na kita sa madetalye sa mabaitan nasyonal. Gin-postpone ang trilateral call ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kapos sa US President Joe Biden kay Prime Minister Shigeru Ishiba sa Enero 13 subong Lunes bagod sa padayon nga wildfire sa Los Angeles, California. Sa statement sa Malacanang, Domingo kontan ang schedule sa nasabit nga meeting natala nga istoryahan ni Marcos kag sang iyang mga counterpart sa Amerika kag Japan ang mga development sa Japan, Pilipinas kag US trilateral agreement isa ka series sang economic kag security partnerships sa tugasang tato ka mapungsod nga gin-formalize sa Abril tuig 2024. Sunod sa Presidential Communications Office ang trilateral leaders sa phone call ang kaupo na presidente sa Estados Unidos, Prime Minister sa Japan kag presidente sa Pilipinas ang ginsailo sa Lunes, Enero 13 alas 7 sang aga. Sunod kay Communications Secretary Cesar Chavez inibagod sa nagkaparayan nga wildfire sa Los Angeles. Ginhangkat ni President Ferdinand Marcos Jr. nga ang tanan nga Filipino ang ilakip ang disiplina, excellence kag dako nga pagpalangga para sa pungsod sa ilang New Year's resolution kag ginpahayag nga ini ang mga values ang kinahanglanon sa pag-atubang sa mga pagpanghangkat sa karon nga era. Sunod sa presidente, mas meaningful ang disiplina kag excellence kung rooted ini sa pagpalangga sa pungsod. Sunod diri mayara sa sense of patriotism kag dapat sa mga New Year's resolution masami nga kaupod ang pagpalangga sa Pilipinas. Kinahanglan man sunod diri ang kooperasyon sa ang tagsa ka mga pumuluyo kag mga bag-o nga mindset kag paminatasan nga dapat mayara ang Pilipino nga nagapangatubang sa mga pagpanghangkat sa karon nga panyempo. Sunod sa iya ang bagong Pilipino ang disiplinado, sagad kag ilabi sa tanan mapinalanggaon sa pungsod kag isig kapareho. Naka-red alert ang opisina sa Disaster Risk Reduction and Management Office kag Disaster Risk Reduction and Management Council para sa Peace Rally sa Iglesia ni Cristo sa Enero 13. Ang red alert ang nagaparingmaan nga tanan nga DRMO kag MDRMC personnel ang on duty agud magresponde sa mga emerensya. Sunod sa Office of the Civil Defense ang ining gatikang may tinutuyo nga masiguro ang comprehensive safety measures para sa event nga ginalauman nga magtipon sa milyon nga partisipante sa Carino Grandstand. Sunod ka George Kaiser, ang Director sa Office of the Civil Defense, National Capital Region ang kalawasan amo ang ila pinaka-prioridad kadungan sang ilang pagpreparar sa nasabit nga event. Ilaman ginamobilize sa resources kag personal gud masiguro nga ang tagsa ka mapartisipanta maka-engage sa rally kag malinong kag wala sang concern. San nga balita national hugot nga ginamonitor sa Philippine Coast Guard ang Chinese Coast Guard vessel 5901 apisarang malain nga sea condition sa baybayon sang Zambales. Sunod sa PCG nagapabilin nga on guard ang BRP Teresa magbanwa samtang nagapabilin ang presensya sa monster ships sa China sa baybayon sang Pilipinas. Sa statement ng PCG ang Chinese vessel ang ginpabilin sa considerable distance sang approximately 95 nautical miles sang baybayon sang Zambales. Sunod diri aktibo nga nagapatigayon sang radio challenges ang PCG agud ma-address ang hindi insakto nga presensya sa Chinese Coast Guard sa sulod sang exclusive economic zone kon EEZ sa Pilipinas. Sunod sa PCG ginamintinar sang Teresa magbanwa ang mga operasyon sa niapisara sang 3 to 5 meters waves sa Zambales kag magapadayon sa pag-challenge sang Chinese seacraft agud ma-remind ang China sang intrusion sini.
Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 28 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 aga makabombo. Liton kita sa madetali sa Babayta International. Gin-criticize ni US President-elect Donald Trump ang gobyerno sa California sa ilang pagresponde sa wildfires sa palibot sa Los Angeles. Samtang ginahangkat naman sini ang gobernador sa estado galatawon ang damage in person. So kay Trump ang kalayo ang padayon pang nagatupok sa mapamalaya sa LA kag wala sa ibalo ang mga politicians nga gitawag nga incompetent kung paano ang maini matap na. So Rodri, ini ang isa sa pinakamalala nga catastrophe sa paragtas sa pugsod kag daw hindi gid masulbar sa motoridad. Ginangkat naman ini ni Democratic Governor Gavin Newsom ang madugay na nga target sa mga kritisismo ni Trump galatawon sa personal ang halit sa kalayo bilang president-elect. So Rodri, wala pa ini nakabato sa response kay Trump na tuhoy sa iya imbitasyon. Sa katapusan nga balita international, nakikinunanon si US President Joe Biden kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu samtang nagahingaga ang mga US officials nga makalabot sa isa ka hostage kag ceasefire deal sa Gaza antes magbiya sa opisina ni Biden sa Enero 20. Gindiskusyonan day Biden kag Netanyahu ang mga efforts sagud makalabot sa isa ka deal nga magapauntat sa pag-ilinaway sa Palestinian enclave kag mahilway ang nabilin nga mga hostages. Gin-highlight ni Biden ang immediate nga panginahanglanon para sa isa ka ceasefire sa Gaza kag agud mabalik ang mga hostages kasubong man mapahanugutan ang pagsulod sa humanitarian aid paagi sa pagpauntat sang paglinaway sa idalom sang deal. Gin-update ni Netanyahu si Biden na tuhoy sa progress sa mga paghinunanon kag sa mandato nga iya ginhatag sa iya top-level security delegation sa Doha agud ma-advance ang hostage deal. Para sa balita sa negosyo, ginpasangkad sang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang 4 ka package benefits sa mga miyembro nga may ischemic heart disease, acute myocardial infarction. Suno kay Dr. Israel Francis Pargas, ang spokesperson kag Senior Vice President sang PhilHealth, ang anay benepisyo nga 30,000 pesos para sa mga nagakinahanglan sang angioplasty, ang ginpasaka sa mas masobra sa 500,000 pesos. Magluwas pa ini sa cardiac rehabilitation nga magalabot sa 60,000 pesos kag fibrinolysis nga masobra 100,000 pesos. Kalakay pa sa dugang nga benepisyo ang balayran sa paggamit sang ambulance transfer para sa mga nagakinahanglan sang pagsaylo halin sa hospital nga wala sang ikasara nga bulngon ang pasyente. Ginkakas naman ang anay pagsunundan nga single period of confinement sa diin limitado lamang ang benepisyo kung liwat ma-confine ang pasyente nga parehos nga rason. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay may baylo nga 58 pesos and 36 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 42 pesos and 78 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 51 centavos. Ang euro may baylo nga 60 pesos and 27 centavos. Kag ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 58 centavos. This foreign exchange update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Sa balita sa inampang nanginhalandumon ang debut campaign sa Philippine Women's National Lacrosse Team sa 2025 Asia Pacific Women's Lacrosse Championship nga giniwat sa Sunshine Coast Stadium sa Queensland, Australia. Nakuha sang tiglawas sa pusod ang bronze medal matapos sa ginutos ang team. Ang Chinese Taipei sa score nga 18-6. Ang kadalagan naging pamunuan ni Steph Lazo nga naghimo sa 5 ka goals. Nabulaan nga sulod naman ang Philippine Women's Team sa World Championships nga waton sa masurug na tuig sa Japan matapos nga gimpiyerde nila ang Hong Kong kag China sa group stage. Sa balita sa entertainment, nakabato na naman sang bag-o nga pasidungog ang Filipina actress nga si Dolly De Leon. Ini matapos nga nalakip ang aktres sa honorable mention list ang Gold List Film 2025 sang Gold House para sa iya best performance in supporting role. Kasunod ini sang iya pagkabuhi sa karakter ni Rita sa pelikula nga Ghost Light. Ang nasambit nga film ang naga-premiere sa Sundance Film Festival sang Enero 18 sang nagligan nga tuig kag gin-release sang IFC Films kag Sapan Studios sang Hunyo 14 ito'y 2024. Ginpasidunggan man ang Ghost Light bilang isa ka top 10 independent films of 2024 sa National Board of Review. Sa ato sa ring balitang espesyal, manamo na sa mga firefighters ang nagpakigbato sa wildfire sa Southern California kung sino masobra na sa 16 ang napatay bagod sini. Apang ang mga otoridad ang naggamit sa ibang nga mga substance agud nga papuntat o kung mapaganhagan ang pagdasig sang pagmakot sang kalayo. Kapon naghulog sang isa ka air tanker sang fire retardant sa Palisades Fire nga isa sa wildfires nga nag-apekto sa Los Angeles County kag ini ang ginpagan sa Woodland Hills. Ano bala ang fire retardant? Ang fire retardant ang isa ka substance o kung
treatment nga nagapahinay o kung nagapauntat sa paglaptas sa kalayo o kung mapahinay ang paglaptas niya. Ang fire retardants ang ginagamit sa madamo nga produkto nga ginakipan sa electronics, furnishing kag textiles. Sa nagligad nga 24 oras naglapta na ang Palisaris Fire sa bahin sa dugang 1,000 ka hektarya sa kadutaan kag ginsunog ang mas madamo pang mga pabalaya. Nasakop na sa mando nga evacuation ang masobra sa 153,000 ka residente sa bahin sa Los Angeles kag 166,000 pa ka residente ang gipadaman nga mahimo man sila ang evacuate sa masunod nga mga oras. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6. Mga kabombo, inyo nabatihan ang kabugusan ng mapagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition karon nga daw sang Lunes, Enero 13, 2025. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Miami Francisco. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpapamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Kagkaroon sabay sa ato sa nga Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Elecciones, may tiguro di ina bala ang sadto ginpromisa nga proyekto kung tagaan tsansa nga makapungko sa konsiho nga amo ang handom niya kay karon wala gid siya sang resibo nga ginapakita. Subong liwat naman magahandom nga sa ikaduwa nga kagayunan sa liwat nga butuhon, hindi ayan mabudlayan na siya nga kumbensihon mga butante nga napaslawan ag ila paglaom. Mahimo nga isa ka lang katermino, bangod hindi na magpati simo ang tawo, kung kaysa maintuan o kilang. Kung makadua, isa na ini ka katangaan. Ang ini nga panguna-una pananawan naging padala ni Lemuel Santos sa Barangay Banago, Bacolod City. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa nagkakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding,
ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research, ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga unang gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yab-o kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Standard time 42 minutos ang nakaligad sa takna alas sa isang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, Enero 13, tuig 2025. Yung mga ikaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa ating mga headlines, sa balita local check karon naton dugay-dugay ang sitwasyon dito sa may provincial capital Laguna kung sa diin mayara sang patigayunon nga peaceful rally. Ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo nagsugod naman ang road closure didra sa may bahin sang dalan Lacson. Kamusta naton ang lakat sang trapiko sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Ang lalaki nga aksidente arestado matapos makuhaan sang illegal nga droga dito sa may syudad sang Bago, partikular na sa barangay Talok. Sa balita national, 4 ka mga persona ang naaresto bangod sa pagbayulara sang election gun ban. Sa balita international, padayon sa gihapon nga ginatinghuan sang mga bumbero dito sa may Los Angeles nga matapna or matupok or mapalong rather ining wildfire nga nagakatabo ang death toll sa karon yara na sa 16. 43 minutos ang nakaligad sa takna alas sa isang aga. Pagbalik sa atong platutunan, aton pa ko ang mga reports ni Bombo RJ Kim Kasipe. Standby. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang 47 minutos ang nakaligad sa takna alas isang aga. Balik kita diri sa atong latutunan Bombo Report 2nd edition.
This time, katuan naton si Bombo RJ Kim Kasipe, may kangtanas report, ining na aksidente ng lalaki na aresto matapos makuhaan sa iligal nga droga sa Talok, syudad Sambago. Kag check karon man naton ang sitwasyon sa karon dito sa may provincial capital Laguna, kung sa diin mayara sang patigayunon nga peaceful rally ang mga miyembro sang Iglesia ni Cristo. Bombo RJ, please come in. Peaceful rally ang nagasugod na sa subong o nagasugod na sa pag-abot ang mga mag-attend sa peaceful rally diri sa may Capital Road, Bumujay. Kag sa subong ari kita diri sa Gatoslao Street and cross sa North Capital Road kung sa diin ang aton nga gina-expectar bla Bumujay nga pagka-traffic ang nagasugod nagidya sa subong. Makita mo sa likod ko subong amo na di ang intersection sa Gatoslao Street kag North Capital Road. Ito diri man sa nambal naton ang pagsarado man sa North Capital Road kag South Capital Road, including man ang dalan Lacson halin diri mismo ya sa may kumbaga diri mismo man halin sa akong paanong pagpasta rito sa Masra Festival ang amo na sa subong apang ang kinalain ng subong Bumujay. Because nga nagainabot naman ang mga sa paaton pagpamangkot-pangkot ginabumudya nagadangat na sa 300 masubra 300 ka mga van ang nagamamat na abot halin mismo sa Dumaguete pa lang na siya. So wala pa na ang iban so nakita naton gani sa gilid diri sa mga naka-parking ngati ang medyo madamo-damo naging nga salakyan may labot ngati sa palibot diri sa North Capital Road medyo madamo pag South Capital Road even diri sa Lagon ang madamo-damo naging sa mga salakyan may labot ngati mga salakyan hindi kumbaga nagaano pa lang yun, wala pa rin nagka-parking o di kumbaga nagapang-butang pa lang sa pasahero, traffic man diri sa lugar kati sunod-sunod maayo man kati ang mga bita officer naton ang yari man diri paraya sa pag-rescue man o kunya pagpasigi-sigi man sa daloy man sa trapiko so makita mo sa likud Bumujay medyo magutok-gutok na kag hindi ka na kadalagan kaya siguro mga 30 kilometers per hour tungod sa kagutok na kaga both ina Bumujay kakadto ina pagwa sa both sa pa-north kag pa-south man nga bahin man sa nga lugar diri man sa syudad man sa Bacolod man ginambal naton nga medyo madamo-damo na nga mga pumuluyo o nga mga mag-inabot diri kag mga-cause gate sang medyo mabugat gate nga trapiko halin na mga alas 7 ni tubtob mga possible basi mga karon sa gabi ipapag ni Bombo RJ nga mas madamo pagid nga mga salokyan nga mga okupado bala sa mga miyembro sa INC mag-aabot dira kay tibilog ni nga daan nga Negros Island bala no ining mag-rally dira sa may provincial capital ang sa bahin dira Bombo RJ no may ara mas traffic enforcer sa imo likod makita naton so far wala pa man sang nagluntad nga do nag-ara nga ano na gani man ang do ano na ganing term Bombo RJ ang super gutok gid bala ining sa bahin sang traffic nga do naguntat gid bala wala pa man naguntat subong no wala pa man naglabot actually wala pa man Bumujay pero ang pagwao mismo di pasulod kaga dumahagan-hagan pa lang do hindi pa gid mo ka traffic siling lang mambalaton nga ti daw baog gid pa lang ang naktanay Bumujay from time to time naga-traffic man ang bugat from time to time nagahingaga man o halog man isa ni sa mga kabagdanan man mo ning damo sa maslakyan ngalin mismo sa nagkalain nga parte diri sa Negros Island region ang nagagather man kag nagadulong sa pasahero diri mismo ti ang mga pasahero o ang mga salakyan na Bumujay hindi lang ni mga van yang mga puting van ambe but ang mga salakyan nga composed of mga buses mga dalagko mga bus kag ang iba na sa ila mga malagba pang mga salakyan even kani mga Salvador Benedicto ang nakamatama man inabot ang nakita ko ang pila ka mga lugar o sa pag-istorya ko diri ginapapakadto ko diri pila ka mga lugar sang Dumaguete ang yara naman kag ang also ang mga bago imamaylan ang naka-inabot naman pero madamo-damo pag sigapon ang mga syudad kag mga banwa nga wala pa sigapon naka-inabot kiti kung dumduman naton Bumujay alas 12 pa ni masugod so sige-sige ni may inabot ang mga pumuluyo kag mga katapo man sa miyembro sa mansang Iglesia ni Cristo diri mismo sa Capitol. Sa pila ka area Bombo
RJ sang syudad sang Bacolod wala gid kuno salakyan at ginakupar sa mga members sang INC amo na nga do mayara sang mga kabudlayan bala sa pipila ka mga pumuluyo ag estudyante abe ka mga magaobra sa pagpadulong kay ti paglabo sa dalan lakson ti mayara na kuno sang salakyan pero ti dito sa Sagwa abe no sang area do medyo mayara sang kakulangan subong bangod man sining pag-akupar man sang pipila ka mga members sa Iglesia ni Cristo. Kamusta dira mo RJ kay nasa pagpamangkot mo ano gid ang ilang mga activities dira nga patigayunon subong adlaw? Suno ni sa ila Bumbujay actually wala pa gid nagkadto kita mismo sa media center nila. Kung sa diin nga ti ma-interview kita blatani man sa kung sino pwede man ma-interview sila pa sa subong ginalauman nga mag-inabot pa ang mga ministro ni nila mo ni pagpa-interview kag di syempre depende pa na Bumbujay kung magapasugot o kung mahatag sang statement or mahatag ang ilaman nga mga spokesperson with regards sa amo siniman nga rally Manila amot silingon Bumbujay hindi pagsigurado kung mapa-interview ini sila pero ti umahulat-ulat lang kita sa gyapon kung ano gid ang kaunuran sang iniman nga rally pero sa aton initial syempre namangkot although nga ti wala pa nag-release man yung mga ministro or ang ilang spokesperson sige po tinangita man kita sang tawo man nga pwede naton maistorya man about na event sa mga miyembro nila kung nga aari diri sila so sa naistorya naton si Bumbujay amo ning si Connie pamatian lang naton Bumbujay ini nga payag man o kun ang pag-istorya naton kay Connie. Kami proper lang kami sa Bacolod City. Mga pila ka sa mas especially diri sa kuan mga pila ka ban. Ang in-expect sa may Dumaguete ma'am as you said. Mga 380 guro. 380 ka mga. 380 kapan. 380. So possible mas Dumaguete pa lang na. Dumaguete po. Mga expected man kung pila. Mula pagid yan idea no. Why pagid ang nakabalola na ang pinaka ano namin. Negros Island ginita namin. Sa kamuya sa inyo ma'am aga pa kamo din nagasugo. Kagapon pa kami di alas 2. Alas 2 sang hapon. So bali di na diri na kamo nagtulog. Wala na kamo nagtulog. Why na kami nagtulog. Wala na kamo nagtulog. Hasta kang guro kami buwas kagahon. Hasta buwas ang kagahon. Man. Pinaka may kalas. Kay bali ano yung ginapatigayon bali? Patigayon sa rally. Anong ginobra? Anong ginobra ninyo? Kamo mismo nga assignment ninyo eh. Amo na muna yung mga ma-secured sa mga ano namon, mga utot sa INC. Oo. Seguridad bala nila. Kami yung mga maupod sa pulis kag Oo. Pero ti sa subong niya ma'am sa inyo nga ipagadawson di may idea ka kung anong ibong rally nga. Ang amon nga rally about sa kapayapaan. Ngayon lang kami kapayapaan nga para hindi na magamukay. Siyempre hindi kami gusto nga mapiktuhan ng amon niya nga pagsimba, mga bulaton. Muna na muna pangayo. Nga tubangon na nila ang lain nga problema. Hindi na magamu kay para kadamo problema ang bansa tangadaan nga dapat kita tubangon. Kaysa hindi dapat unahon ng sa politika nga muna. Hindi dapat. Amo na isa sa mga amo nang ginapanawagan namon nga peace lang kanalan payapa lang Pilipinas kay kabudlay magamo pa nga perti nagkabudlay sang panahon nga daan. Nga hindi masaplaga ng amon niya nga nga pagsimba pag namon. Pwede daw ginatawag sa pasibol nga dito Siyempre kung may problema masangtan man kami Japon. Muna so kalabanan bilog gid ni ma'am nationwide gini siya bilog na Pilipinas. Bilog mando gid mismo. Sino gid ang mando mo? Si Ka Eduardo ang amon gid nga taga pamahala. Amo yadtong payag ni Connie Bomboan ang isa sa katapo miyembro man Bumbujay sang Iglesia ni Cristo kung sa diin niya suno sa iya. Isa sa mga mapektuhan gid kun maginamo diri ang aton nga pungsod Pilipinas amo niyang ilang pagsimba amo ni isa sa mga bagay nga ilaman nga ginobligaran kag ti para man hinyo man ang peace man between sa aton nga mga sa kongreso man kag also sa aton nga president kag vice president Bombo. And then buwas pa sa kagahon mapuli no pero bantayan tani karon ining kaundan man sang ila dira nga mga activities. Kamusta ang tiyempo Bombo RJ?
Sa subong Bumbujay, di medyo masanag-sanag na matamat na actually makita na naton man ang sunrise o ang rays sang adlaw kon sa diin isa ka sinyalis nga medyo mamayo-ayo nga aton nga tiyempo sa subong, pero sa gihapon ara sa gihapon ang pag mabulubog naman ang huyop sa hangin, ara pa sa gihapon ang posible man nga possible nga sa aga gina medyo may mga gulugalom pa, pero subong ga medyo masanag-sanag na. Pero sa norte nga bahin Bumbujay medyo may ara pag gulugalom te kon suno man si ila diri sa iglesia o sa mga miyembro suno sila rain or shine man ang masigi sila or diri sa gihapon pagasigihon ni sila sa gihapon ining rally nga ipakatigayon nila wala man niya kontratiempo kay handa man sila magsulay if ever man mag-inulan. So ti amo na isa sa inayon nila ti hopefully nga okay lang ang tiempo kay para hindi man mabudlay man kay siyempre medyo malayo pa naman ang mga miyembro man nila nga magapuli pa sa ilaman mga panimalay. Bombo RJ, thank you, Gid. Ini si Bombo RJ Kim Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo RJ Kim Kasipe live dito sa may provincial capital Lagun, no, sa paghatag sa aton sang situational report. Sa matamat na nga nagabugat ang lakat sang trapiko, especially nga rush hour nga daan sa karon, pero tindam uman sa pang augment yun pang deploy nga makatapo sa Bacolod Traffic Authority Office, no, nagabantay especially dito sa nasambit nga area. So wala man untat no pagpanumdom sa aton nga mga otoridad nga may road closure sa mga mayara dira sang kantuan nga dira magalabay ti maset gid kita no sang allotted time or extra nga time agon nga hindi kita ma-late gid sa aton dira nga mga appointments. Dugang lang information update may kantana sa periyon nga rally sang INC bantayan sa mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. 59 minutos ang nakaliga sa taklas isang aga, dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agod malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, Enero 13 taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mapangunahing balita, Bombo Radio Philippines, pinalakas pa ang commitment sa excellence kasabay po yan ng Top Level Management Conference 2025. Ito namang Office of Civil Defense, Metropolitan Manila Development Authority, Philippine National Police at Philippine Army magbabantay sa Iglesia ni Cristo National Rally for Peace. Ang trabaho sa Senado ngayong Lunes suspendido dahil sa ikakasang rally ng Iglesia ni Cristo. Pasok naman sa eskwelahan at trabaho sa maraming lugar, kinansela rin. Commission on Elections, opisyal nang inumpisahan ang election period. Ilang violators na huli mismo sa unang araw ng implementasyon ng gun ban. Ang Department of Agriculture hindi naman magdedeklara ng food security emergency sa gitna po ng pagsipa ng presyo ng mga agricultural products.
At sa ating international news naman, Los Angeles County Department nagkukumahog para maapula ang wildfire. Abangan din sa ating sports balita mamayang kampo nitong si Olympic boxer Yumir Marcial. Nanindigang pag-uusapan na lamang ang kaso sa tamang lugar. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Opisyal lang nagtapos ang Top Level Management Conference 2025 ng Bombo Radio Philippines. Nagtipon-tipon ng mga senior officer, mga area manager at mga station managers sa pangunguna ng chairman ng Bombo Radio Philippines na si Dr. Rogelio Florete at President at Chief Executive Officer Ms. Margaret Ruth Florete sa katatapos na Top Level Management Conference para hangaring talakayin ang pagpapatuloy ng tagumpay at pangunguna ng Bombo Radio Philippines sa larangan ng pagseserbisyo publiko. Ngayong taon, ang Top Level Management Conference ay may temang Leader of Unmatched Innovation in Radio Revolution. Tampok rito ang commitment ng network sa paghahatid ng superior programming, content at natatanging brand ng public service. Sa pamamagitan ng isang linggong brainstorming session, muling nabigyan ng pagkakataon at plataporma ang mga pinuno ng Bombo Radio Philippines upang talakayin ang mga estratehiya at mga inobasyon para higit pang mapahusay ang programming at operational excellence ng network. Ang mga pananaw at natutunan mula sa komperensya ay naglayong mapalakas pa lalo ang mga opisyal ng network para maihatid ang misyon ng Bombo Radio Philippines sa pagbibigay ng maasahang balita at tamang impormasyon sa mga Pilipino sa buong mundo. Ipinagdiwang din ng komperensya ang mga achievement na nagawa ng Bombo Radio Philippines bilang nangunguna at most trusted radio network in the country, kung saan pinatunayan nito ang tatlong independent na survey. Kabilang sa mga survey na ito ay ang tugon ng Masa Fourth Quarter Survey ng Okta Research na isinagawa mula Nobyembre 10 hanggang 16 ng taong 2024. Sa nationwide survey na ito, ibinunyag ng 1,200 na respondents ng Bombo Radio Philippines ay ang preferred source ng news and information at impormasyon sa mga nasa adult Filipinos. Kinilala rin ng pahayag End of the Year Survey ng Publicos Asia Incorporated ang Bombo Radio Philippines bilang pinagkakatiwalaang network ng radyo kung saan patuloy na nagkakakuha ng mataas na trust rating sa kategorya ng radyo. Lumabas din sa isinagawang National Survey on Media and Information Literacy of Filipino Youth ng Philippine Information Agency na ang Bombo Radio Philippines ang most trusted news and information source sa radio category. Ginanap ang Top Level Management Conference 2025 sa Iloilo City mula Enero 5 hanggang 11 ng taong 2025 at pinunduhan ng Bombo Radio Philippines. Tinitiyak naman ng Bombo Radio Philippines na walang political sponsorship o affiliation upang mabayaran ang mga gastos sa kaganapan kabilang ng pagkain at logistics sa naturang conference. Ang dedikasyon ng Bombo Radio Philippines sa integridad ng pamamahayag, inobasyon at pakipag-ugnayan sa komunidad ay sinusuportahan ng 32 fully digitalized AM at FM stations sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng karunungan o wisdom ng mga namumuno at katalubhasaan ng mga frontliners nito, natiling #1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines at papailan lang ang tagline nitong Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang gaganaping National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. All set na. Kaugnay niyan, pakinggan natin ilan pa sa mga bahagi sa pag-uulat yan ni Bombo John Flores. All set na ang paghahandang ginagawa ng kapatid natin sa Iglesia ni Cristo para sa National Rally for Peace ngayong araw ng Lunes. Sa pag-iikot na ginagawa ng Bombo Radio, nasa 95% complete na itong kanilang stage na gagamitin. May nakita rin tayo mga banner ng bawat distrito kung saan gagamitin para mas mapabilis, matukoy itong mga miyembro ng Iglesia ni Cristo kung saan sila nakatala. May mga medical station din na itatayo sa palibot ng Quirino Grandstand, habang dalawang LED television naman ang itinayo sa entrance at exit ng Quirino Grandstand na may sukat na may higit 3 metro ang laki at aabot naman sa 4 na metro ang haba. Bukod dito, may mga nakita rin tayong mga command stations na aabot sa 17 mula sa Padre Paredes Street, Maynila hanggang Quirino Grandstand. Aabot naman sa 41 scan units o Society Communicator and Network International ang ipinakalat ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo mula Lerma Street, Maynila hanggang Quirino Grandstand upang mag-asiste sa mga kapatid nating dadalo ng naturang rally. Dagdag pa rito, Bombo Genesis at Bombo Jai, itong mga nakakalat na outdoor portable toilet sa Rojas Boulevard ay nakaset na rin at mayroon din sa loob at labas ng Quirino Grandstand.
Samantala, sa panayam naman natin sa mga ilang kapatid natin sa Iglesia ni Cristo na kaya daw sila nandito ay upang suportahan itong si Pangulong Bongbong Marcos sa hindi pagsang-ayon nito sa anumang impeachment plan laban kay Vice President Sara Duterte. Narito pakinggan natin ang kanilang mga pahayag. Yan po talaga ang tinawag sa atin ng tagapamahalan. Pangkalahatan, magkaisa po kami sa kapayapaan ng ating Pilipinas. Na nakikiisa po kami kay Presidente na namin ang hindi kami po sa impeachment. Yan ang tinig ni Lourdes Miguel Ruiz, isang diakonesa ng lokal ng Subic, Zambales, at tinig ni Ferlita Cortez Quilato na isa namang kalihim ng lokal ng Zambales. Diyan muna mga update dito sa Quirino Grandstand. Ako si Bombo John Flores, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Abangan din mamaya mga kabombo Star Nation ang live report dyan ni Bombo Isa Cotoner mula po dyan sa May Quirino Grandstand. Ito ho'y kaugnay pa rin mga kabombo dito ho sa kaganapan dyan sa Quirino Grandstand kasabay ng isasagawang nationwide peace rally ng Iglesia ni Cristo. Samantala sa iba pang mga updates o karugtong na mga updates, nakataas sa red alert naman ang estado ho ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office at ng Metro Manila Disaster Risk Reduction and Management Council ngayon pong araw, Enero at 13. Ito'y bahagi ng pagbabantay ng mga ito sa National Rally ng Iglesia ni Cristo na pangunahin pong isasagawa sa Metro Manila. Sa ilalim po nito ay magpapakalat ang konseho ng mga tauhan na magbabantay sa malaking bahagi ng Quirino Grandstand kung saan po inaasahan ng mula 500,000 hanggang sa 1 milyong katao na makikilahok sa kabuuan po ng rally. Kahapon mga kabombo, nagsagawa na rin po ng inspection si Office of Civil Defense National Capital Region Director George Kaiser sa Metropolitan Manila Development Authority Mobile Command Center upang matiyak na ang kahandaan ng mga ito para mabantayan ang kabuuan po ng rally. Naipagpulong din ang Regional Director kay Edwin Nasol, siya po nagsisilbing Vice President for Disaster Preparedness and Emergency Response of the Society of Communicators and Networkers ng Iglesia ni Cristo. Sa naturang pagpupulong, kinumpirma ni Nasol na mayroong 17,000 o 17,000 mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na nakadeploy para rin yan sa emergency preparedness at response effort sa kabuuan ng rally. Maliban sa 1,200 personnel ng Metropolitan Manila Development Authority at ng Office of Civil Defense, mahigit 120 personnel naman mula sa mga lokal na pamahalaan dito ho sa Maynila ang nakaantabay rin para sa deployment. Kasama rito ang 2 Urban Search and Rescue Team mula sa Philippine Army 525th Engineer Combat Battalion at ang 4,418 mga police officers. Kahapon ng hapon, nagsimula na rin pong dumating ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa iba't ibang lugar sa Kamaynilan. Pangunahin na dyan sa May Quirino Grandstand at dumagsa rin ang ilan mula ho sa May Anda Circle hanggang dyan sa May Rojas Boulevard. Ilan sa mga nakahanay na gagawin sa ilalim po ng Iglesia ni Cristo National Rally for Peace ay itong public prayer, community engagement at iba pa. Samantala, nakahanda na ng Manila City Government sa matinding trapiko at pagdami ng mga tao na dadalo sa National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo ngayong araw ng Lunes, Enero at 13. Sinabi ni Attorney Princess Abante, ang tagapagsalita ng Office of the Manila Mayor, na maghapon itong linggo ay inihanda ng Manila Traffic and the Parking Bureau ang mga kalsada patungo sa Quirino Grandstand, ang lugar kung saan gaganapin ang pagtitipon. Nagpatupad na rin sila ng rerouting at pagsasara ng kalsada para maging magaan ang daloy ng trapiko. Pinayuhan na lamang ito ang ilan na hindi naman lalahok sa rally na wag nang dumaan sa Maynila dahil sa aasahan ng matinding trapiko. Magugunitan sila ng Malacanang ang pasok sa paaralan at opisina sa lungsod ng Maynila at Pasay dahil yan sa gaganaping kilos protesta. Sa kaugnay pa ring development, mga kabumbo, ngayon pong araw na ito hong trabaho sa Senado ngayon pong araw ng Lunes, suspendido rin dahil po yan sa ikakasang National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Maki-update po tayo sa linya ni Bombo JC Galvez. Inanunsyo ni Senate President Francis Chis Escudero ang suspensyon ng trabaho sa Senado ngayong Lunes, January 13, upang bigyang daan ay kakasang National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Ayon sa advisory, ang kautusan ay batay sa Memorandum Circular No. 76 na inilabas ng Office of the President na nagsususpindi ng mga klase at trabaho sa gobyerno sa lungsod ng Maynila at Pasay City.
Samantala, magpapatuloy naman ang plenary session sa Martes, January 14 na sisimulan sa ganap na alas 3 ng hapon. Nagkomento naman si Senator Sherwin Gatchalian ukol sa ikakasang rally ng Iglesia ni Cristo ngayong araw. Nauna nang sinabi ng simbahan na ang rally ay pagpapahayag ng suporta sa pagtutol ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa palagay ni Gatchalian, maraming magdadalawang isip sa impeachment laban sa bise dahil alam naman daw sa eleksyon, isa sa mahalagang aspeto ay ang tulong na makukuha sa iglesia. Magandang paalala rin anya na isantabi mo ng politika at mag-focus sa problema ng bansa gaya ng presyo ng bigas, edukasyon at issue sa West Philippine Sea. Ayon sa istatistika ng gobyerno, ang Iglesia ni Cristo ay merong 2.8 million followers, ngunit hindi tukoy kung ilan sa kanila ang mga rehistradong botante. Tingin ko marami magdadalawang isip sa impeachment, yung mga local officials natin dahil alam naman natin na pagdating sa halalan, isa sa pinakamahalagang o pinaka-importanteng aspeto sa kampanya ay yung tulong na makukuha natin sa INC. Noong Biyernes, sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority na ang rally na Iglesia ni Cristo ay inaasahang aabutin ng milyong katao sa Quirino Grandstand. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, nananawagan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipino na gawing New Year's resolution ang pagiging disiplinado. Inihayag ng Pangulo na ang bagong Pilipino ngayong bagong taon ay dapat maging disiplinado sa sarili at sa sariling tahanan. Kasama na rin ang pagiging disiplinado sa health and fitness at sa pagkain, paghawak ng pera at pag-iipon, disiplina sa oras ng paggamit ng gadgets, disiplina sa pakikipag-chismis at pananalita, disiplina sa lansangan at pagmamaneho at sa pagtatapon ng basura. Ibinahagi naman ni Pangulong Marcos na ang kanyang New Year's resolution ay mas aalagaan niya ang kanyang kalusugan dahil sa dami umano ng kanyang ginagawa. Bawal ang magkasakit at lumiban sa trabaho at dapat palaging maganda at maliwanag ang kanyang pag-iisip. Samantala, sinabi rin ni Pangulong Marcos na ang bagong Pilipino ay dapat may pagpapahalaga sa kultura ng kahusayan at kagalingan at pagmamahal sa bayan na maaaring ipakita sa pamamagitan lamang ng pagtulong sa lokal na komunidad, barangay o sa mismong tahanan, pagpapahusay pa ng trabaho at sa iba pang maliliit na bagay. Iginiit naman ng Pangulo na ang pagpapabuti at pagpapahusay sa sarili, maliit man o malaki, ay makakatulong sa pagpapaganda ng bansa. Narito, pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Maging mas disiplinado. Ang New Year's resolution ko na para maging mas disiplinado, mas aalagaan ko ang aking kalusugan. Dahil sa dami ng aking ginagawa, bawal talaga magkasakit, bawal talaga na hindi makapasok, bawal talaga na hindi maganda at maliwanag. Inyong napakinggan ang pahayag sa mga bahagi ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oras na natin 15 minutes na makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa iba pang mga balita ngayon pong araw, nahuli ho sa mga checkpoint area ang ilang mga individual na lumabag sa gun ban. Kasunod po yan ng pagpapatupad nito simula hating gabi nitong Enero 12 ng taong 2025. Ayon kay Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil, 4 na violator ang agad pong nahuli ng pulisya batay sa initial report ng mga local police. Inabibilangan po ito nagtig-isang mga violator mula sa Region 12, ito ho yung SOC Sergeant Region, Region 6 sa Western Visayas, Region 3 o dyan ho sa may Central Luzon at dyan sa may Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Magtatagal ang gun ban mga kababayan hanggang Enero 11 ng taong 2025 bilang o hanggang sa Hunyo 11 ng taong 2025 bilang isa sa mga pangunahing paraan para mabantayan ang mapayapang halalan. Sa ilalim po nito, bawal ang pagdadala o pagbibitbit ng baril sa labas ng tahanan maliban lamang sa mga individual na nakakuha ng exemption mula sa Commission on Elections kasama na iyong mga kwalipikadong government officials na may otomatikong exemption. Harap naman sa hanggang 6 na taong pagkakulong ang mga violator, kasama na ho rito ang suspension ng kanilang lisensyang magmay-ari ng baril. Muli namang nagbabala ang Philippine National Police Chief sa publiko kasunod dyan ng pagsisimula ng implementasyon ng nationwide gun ban.
Ito namang Commission on Elections, opisyal nang inumpisahan ang election period. Mga checkpoints itinayo na sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaugnay niyan, narito ang ilan sa mga pag-uulat ni Bombo Bea Peniza. Formal nang inumpisahan ng Commission on Elections ang election period at nakapagtayo na din ng mga checkpoints sa iba't ibang bahagi ng bansa simula pa nitong linggo. Sa naging send-off ceremony na ginanap sa Kartilya ng Katipunan sa Maynila, kinumpirma ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia na mayroong kasalukuyang higit sa 1,200 na mga checkpoints sa buong bansa. Anya, ang bilang na ito ay depende kung saan nasasaklaw ang kategory ng isang lugar. Naniniwala din anya ang komisyon, lahat ng nakumpirma ng Philippine National Police sa mga nasa ilalim ng red category ay magiging green kalaunan dahil pagtitiyak ni Garcia, generally peaceful ang buong bansa ngayon sa pag-uumpisa ng eleksyon. Ginawa na ng checkpoint sa buong bansa na meron nga, sabi ng ating Chief PNP, mga 1,200 na checkpoints ito sa buong bansa. Yung bilang niyan ay depende doon sa mismong categorization ng mismong area. Hindi naman natin sinasabi porket pula, mas madami yung checkpoint, pero at least very strategic kasi yung location dyan. At naniniwala ako yung mga nasa red category areas na kung saan yun ang mga na-determine ng ating PNP at pinayagan, inaprubahan ng COMELEC. Naniniwala ako na later on, pagka nag-update na tayo sa mga susunod na araw at linggo o buwan, ay magiging green yung mga yon. Dahil talaga naman generally peaceful ang buong bansa ngayon sa pagsisimula ng ating election period. Binigyang diin din ni Garcia na hindi porke umpisa na ng election period ay umpisa na rin ng kampanya ng mga kandidato. Mas maikli umano ang campaign period kumpara sa election period na siyang tumatagal ng 120 days bago ang mismong araw ng eleksyon. Gusto ko lang po sabihin sa mga kababayan natin, hindi po porket nagsimula ang election period ay campaign period na. Ang campaign period po ay mas maikse kesa sa election period. 120 days before the election po ang election period at ito ay natatapos 30 araw din after the election. So ganyan po kahaba ang tinatawag na election period. Samantalang ang campaign period ay 70 araw sa national position at 45 araw sa local position. Nangangahulugan po, maaaring pagsisimula ng election period may mga patakaran, may mga prohibisyon na ipapatupad ng COMELEC, pero ito po ay hindi pa applicable doon sa conduct ng kampanya. Kaya po yung mga nag-file ng candidacies noong October 1 to 8 sa national at local positions at November 4 to 9 sa Bangsamoro, sila po ay kandidato pa lamang sa February 11 sa national positions at sa March 28 sa local positions. Samantala sa naging paunang pahayag naman ni Philippine National Police Chief Romel Francisco Marbil, binigyan din niya ang kahalagahan ng kooperasyon at kolaborasyon para maging mas mapayapa ang magiging eleksyon ngayong taon. Dito din anya makikita kung gaano kaayos ang kapulisan ng bansa sa pagpapatupad ng kaayusan sa mga checkpoints at pagpapanatili ng kapayapaan ngayong opisyal ng inumpisahan ng election period. Alam mo, ito lang po pinapakita natin. Same way that we are doing right now dun sa send-off natin, cooperation will always be and collaboration will always be the best ingredient para maging peaceful ang ating endeavor. Ipakita po natin sa pagkakaisa na maayos tayo, aayos po natin ang eleksyon. Nasa kamay po natin. Nasa kamay natin ang kabubuti ng eleksyon. Let us be fair. Let us be apolitical. Ito rin po papakita natin na pagka nag-checkpoint po ang police, kasama natin Coast Guard of course, sa pamumuno ng COMELEC, ipapakita po natin na maayos po ang ating bansa. Pakita po natin, let us show sa mundo na ang Pilipinas ay maayos. Sa pamamagitan din anya nito ay maipapakita na talagang nagkakaisa ang mga Pilipino at maayos na nagsasagawa ng mga operasyon ng kapulisan ngayong eleksyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan.
patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Bato Movement Inc. Oras na natin 21 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa iba pang mga development ngayon pong araw, iniatras na ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson ang kanyang kandidatura sa pagkasenador. Sinabi nito na mayroon itong komplikasyon sa kalusugan na galing sa kanyang mga gamot na kanyang iniinom. Dagdag pa nito na hindi basta-bastang pangangampanya, ganun din ang trabaho sa Senado. Hindi na rin ito ipipilit dahil tiyak na maapektuhan niya ang kanyang kalusugan. Si Singson ay tatakbo sa ng independent candidate sa pagkasenador sa midterm election sa buwan ng Mayo. Narito ang bahagi po ng kanyang pahayag. Ang desisyon ko po, hindi na po ako tutuloy sa aking kandidatura sa Senado. Hindi po biro ang kampanya, lalo na ang trabaho ng isang senador kung talaga magtatrabaho. At ayaw ko pong ipilit kung aking kalusugan ang maaaring magdusa. Sa totoo lang, tumakas na ako sa ospital dahil ayaw nila akong palabasin. Nagamot nila yung pneumonia, pero kailangan ko raw mahabang panahon ng pahinga. Bahagi po yan ng pahayag ng dating gobernador ng Ilocos Sur, si dating Governor Chavit Singson. Sa iba pang mga balita mga kabombo, mga ka-Star Nation, nanindigan ng Department of Agriculture na hindi ito magdedeklara ng food security emergency. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary and Spokesman Arnel de Mesa, walang kakapusan sa supply ng bigas sa bansa at wala ring extraordinary na pagtaas sa retail price na siyang sanang magtutulak para sa deklarasyon nito. Katwiran ng opisyal, ang dalawang dahilan ay nagsisilbing pangunahing konsiderasyon sa ilalim niya ng inamyendahang Rice Tarification Law. Dahil sa walaan niyang ganitong pangyayari, walang deklarasyon ng food security emergency sa bansa. Inihalimbawa rin ni De Mesa ang pagbaba ng retail price sa mga bigas na pinatunayan ng pinakahuling report ng Philippine Statistics Authority ukol yan sa inflation. Ayon kay De Mesa, ang bigas ay hindi na pangunahing salik sa inflation sa bansa. Di tulad nitong mga nakalipas na buwan, inaasahan din niya na lalong pang bababa ang retail price ng bigas salig yan sa mga nangyayari sa international market. Pagtitiyak ng Department of Agriculture official, may sapat na supply ng bigas sa bansa dahil sa kabuuan ng 2024 ay umabot sa 19.3 million metric tons ang kabuuan na aning palay, habang ang imported rice naman ay pumalo sa 4.7 million metric tons. Ipagpapatuloy naman ng Kamara sa ilalim ng pamumuno ni Speaker Romualdez ang pagsasagawa ng investigasyon upang matugunan ang mataas na presyo ng pagkain at kuryente at mapanagot daw itong mga opisyal ng gobyerno na mali ang ginagawang paggamit sa pondo ng taong bayan. Ayon po ito kay Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. Ngayon pong araw, Enero 13, muli pong magbubukas ang sesyon ng Kongreso matapos po ang kanilang Christmas break. Niimbestigahan ng Quinta Committee, ito po yung 5 komite ng Kamara de Representantes na kilala rin bilang Murang Pagkain Super Committee. Ito po mga issue ng agricultural smuggling, hoarding at price manipulation na natukoy na nagpapataas sa food inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng pagkain. Iniimbestigahan naman ng House Committee on Ways and Means at Legislative Franchise ang National Grid Corporation of the Philippines upang matiyak na magagampanan nito ang kanilang obligasyon, nagbabayad ng tamang buwis at tamang sinisingil sa mga consumer. Itutuloy din ng Quad Committee ang investigasyon sa mga issue ng illegal na Philippine offshore gaming operators at ang kaugnay nito sa money laundering at extrajudicial killings noong Administrasyong Duterte. Ang House Blue Ribbon Committee naman ang nagsasagawa ng investigasyon kaugnay huyan sa 612.5 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Questionableng ginawang paggastos nitong si Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Gonzales na sisilipin din ng Kamara de Representantes ang pagdami ng mga vlogger at internet troll na nagpapakalat umano ng maling impormasyon. Sinabi rin ng kongresista na tatalakayin ng Kamara mga nalalabing panukala na naglalayong palakasin ang ekonomiya
at para sa kaganapan o kapakanan ng publiko. Gaya ho ng House Bill No. 9729, naglayong paramihin ang produksyon ng mga micro, small and medium enterprises sa magitan po ng pagpapahirap ng mga kagamitan o pagpapahiram ng mga kagamitan sa kanila. Mayroon din umanong panukala na magbibigay ng insentibo sa mga barangay micro-business para magparehistro upang maging mapapadali ang pagbibigay ng tulong sa kanila ng gobyerno. At sinabi rin po ng mababatas na gagawin rin ng Kamara ang amyenda sa Universal Healthcare Law. Ito yung upang madagdagan ng benepisyo o itong tinatawag na benefit package at mawakasan ang premium contribution ng mga miyembro. Ipagpapatuloy din umano ang pagtalakay sa National Food Control Plan para humatulungan ng mga lugar na madalas bahain. Natili rin umanong prioridad ang edukasyon at ipapasa ang mga panukala gaya ho ng paglikha ng Private Basic Education Voucher Program, Bureau of Private Education at libreng assessment fees para ho sa mga senior high school students sa technical vocational tracks. Sa pagbubukas ng huling yugto ng 19th Congress, mga kabombo, muli pong iginiit ng mga opisyal ng Kamara de Representantes ang pangako ng Kamara na paglingkuran ang taong bayan. Bombo International News. Nagkukumahog pa rin ang Los Angeles County para tuluyang maapula ang nagaganap na wildfire. Sinabi ni Los Angeles County Fire Chief Anthony Marrone na dumating na ang mga karagdagang tubig mula sa iba't ibang estado ng United States. Binibilisan nila ang nasabing pag-apula dahil sa pangamba na mayroong paparating na malakas na hangin na magdudulot ng paglaki ng apoy. Sa Coastal Palisade Fire ay mayroong 11% nito ang naapula na, habang sa Eaton Fire naman sa Aldatina ay mayroong 27% na ang naapula. Aabot naman sa 29 katao ang inaresto ng mga otoridad sa ipinatupad nilang curfew na nagpupumilit na bumalik sa kanilang bahay, habang ang ilan ay naaresto dahil yan sa panloloob sa mga naiwang bahay. Patuloy ang panawagan ni Marrone sa mga residente na intindihin ang kanilang trabaho dahil marami mga bumbero ang nagdoble kayod para tuluyang maapula ang sunog. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang ilan pa sa mga bahaging ipinahayag ni Fire County Chief Marrone. And we're working on a process to allow residents in the affected areas to be able to go online to view their home if it has been damaged or destroyed. We know that elevated critical fire weather conditions will continue through Wednesday. The Los Angeles County Fire Department is prepared. These winds, combined with low relative humidities and low fuel moistures, will keep the fire threat in Los Angeles County very high. I asked our county residents in wildfire-prone areas to understand that the necessary public safety power shutoffs are important for our collective safety in preventing the next wildfire natural disaster. Samantala, pumalo na sa 13 ang bilang ng mga nasawi sa nagpapatuloy na wildfire sa Los Angeles County sa California. Batay sa mga naging inisyal na report ng mga otoridad, 8 sa naitalang fatalities mula sa Eaton Fire area, habang 5 naman ang naitala na mula sa Palisades. Kinumpirma naman ni County Sheriff Robert Luna ang 11 ng mga nasawi at nag-anunsyo na rin na 13 pa rin ang nananatiling nawawala at patuloy na hinahanap. Samantala, pumalo na din sa bilang ng 180,000 ng mga residente ng apektado dahil yan sa wildfire at nananatili sa mga evacuation centers. Ang danyos naman na nagtamo pagdating sa mga infrastruktura ay pumalo na sa higit 12,000 na mga kabahayan ang nasunog at iniwang abo na lamang na nasa halos hindi bababa sa $10 million. Patuloy naman ang mga otoridad sa pag-apula sa sunog na siyang nagsimula noon pang Enero 7. Oras natin 29 minutes na lamang at alas 8 na ng umaga. Update pa po tayo sa ilang mga development, mga kabombo, ngayon pong araw na ito. Ito hong trilateral phone call meeting nila Pangulong Marcos, US President Joe Biden at si Prime Minister Shigeru nakatakda po ngayong umaga matapos hilingin ng US na ipagpaliban ito kahapon. Si Pangulong Marcos nagpaabot naman ng pakikiramay sa mga naging biktima ng wildfire dyan sa Los Angeles, California. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano. Bombo Genesis, ngayong umaga nakatakda ang trilateral phone call meeting ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cesar Chavez,
Hindi natuloy ang pulong kahapon, sa halip ay inilipat ito ngayong alas 7 ng umaga, January 13, Philippine time. Ipinaliwanag ni Chavez ng pagpapaliban ng trilateral phone call ng tatlong leader ay bunga ng patuloy na wildfire na nagaganap sa Los Angeles, California. Sinabi ni Chavez ng Estados Unidos mismo ang nag-request na ilipat ang schedule ng mahalagang pag-uusap kung saan posibleng talakayin ang mga pangunahing issue ng kooperasyon at seguridad sa rehiyon. Samantala, nagpahayag naman ang kanyang taus-pusong pakikiramay si Pangulong Marcos sa mga biktima ng maminsalang wildfire na sumiklab sa California. Sa mensahe na inilabas ng Presidential Communications Office, ipinaabot ni Pangulong Marcos na hangad niya ang mapabilis na pagbangon ng mga apektadong komunidad na puno ng lakas, malasakit at pagkakaisa. Pinaalalahanan din niya ang mga ito na manatiling ligtas at mapagmatyag. Ang Southern California ay kilalang tahanan ng humigit kumulang 2 milyong Pilipino, habang mahigit 3 milyon naman ang naninirahan sa buong estado ng California. Mula sa Malacanang, Yes, Bombo Genesis. Okay. May statement na ba si Pangulong Marcos or ang Press Secretary kaugnay dito sa sasagawang National Rally ngayong araw ng Iglesia ni Cristo? Sa ngayon, Bombo Genesis, ang inilalabas lamang ng Malacanang na walang pasok ang itong lungsod ng Maynila at saka Pasay. Gayunpaman, ngayong araw, nakatakda ding maglabas ng opisyal na pahayag ang Pangulong Marcos sa ginaganap na peace rally ng ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo. Okay. Maraming salamat po, Buwan. Live mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Itinalaga naman ni Pope Francis si Caloocan Bishop Pablo Virgilio David bilang miyembro ng Roman Curia. Ayon sa Vatican, itinalaga si David sa Dicastery for the Doctrine of Faith, isa sa mga pinakalumang departamento ng Santo Papa. Kasama ni David na itinalaga si Jaime Spengler ng Arsobispo ng Porto Alegre, Brazil, Ignacio Besse Dogbo ang Arsobispo ng Abidjan at Côte d'Ivoire at Roberto Ripoli ang Arsobispo ng Turin at Obispo ng Susa, Italy. Ang magiging trabaho ng Congregation for the Doctrine of the Faith ay para protektahan ang Catholic doctrine at magiging tribunal para sa anumang pagkakamali laban yan sa pananampalataya. Ang kasalukuyang prefect ng dicastery ay si Argentinian Cardinal Victor Manuel Fernandez. Magugunita nga noong Oktubre ng nakaraang taon ay itinalaga ni Pope Francis si David bilang cardinal na siyang pang-10 cardinal na Pinoy. Siya rin ang kasalukuyang Pangulo ng Catholic Bishop Conference of the Philippines na ibinoto noong taong 2021. Nananawagan naman ang pagdarasal ng suporta ang Diocese ng Caloocan para sa panibagong trabaho ni David. Sa iba pang mga updates, magsasagawa ngayong araw ng Lunes, Enero at 13 ng kilos protesta ang Transport Group na Manibela. Isasagawa nila ang nasabing pagtitipon sa harap ho ng opisina ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Layon po ng nasabing kilos protesta ang pagkontra nila sa Public Utility Vehicle Modernization Program, ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sinabi nitong si Manibela President Mar Balbuena na aabot sa 8,000 mga miyembro nila ang makikibahagi sa nasabing kilos protesta. Samantala, pinasinungalingan naman nito ang pahayag ng Land Transportation na mayroong 86% nitong mga operators ng pampasaherong sasakyan ang tumugon na o nakibahagi na sa Public Utility Vehicle Modernization Program na ngayon po'y tinatawag na bilang Public Transport Modernization, kung saan karamihan sa mga ito ay binawi ang kanilang aplikasyon. Oras natin mga kabombo, meron na ho tayong 23 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Abangan po mamaya ang live report mula kay Bombo Isa Cotoner, or nasa linya na ho natin si Bombo Isa Cotoner mula po dyan sa May Quirino Grandstand. Maki-update po tayo sa nagpapatuloy pa rin pong pagtitipon ng ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo. Bombo Isa, kamusta dyan? Bombo Genesis, Bombo Jai, ilang oras bago magsimula ang Iglesia ni Cristo National Rally for Peace dito sa Quirino Grandstand ay tuloy-tuloy na ang dagsa ng mga tao rito. Sa kasalukuyan ay patuloy nang nagsisipasukan ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo papasok ng Quirino Grandstand. Dala ang mga karatula ng kanilang mensahe at adhikain para sa peace rally na ito. Ang iba sa kanila ay naglakad na lamang mula CCP Complex dahil wala nang nakapapasok na mga sasakyan at ang parking ng mga sasakyan ay dalawang magkabilaan na linya na ang sinakop
sa kahabaan ng Rojas Boulevard. Matatandaan na ang street parking para sa kaganapan ngayong araw ay pinayagan ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Don Artes basta ang sasakupin lamang ay isang linya ng daan. Ayon sa tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo, Edwil Zabala, alas 4 ng hapon sisimula ng palatuntunan at alas 6 ng hapon ito inaasahang matapos. Kaugnay pa rito bago ang araw ng mismong peace rally, ang Manila Disaster Risk Reduction and Management Office at ang Metro Manila Disaster Risk Reduction and Management Council ay tinaas na ang kanilang alert status sa red. Ito ay para sa mas malawak na sakop ng security measures para sa naturang kaganapan dahil inaasahan na dadalo nito ng halos 1 milyon na mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Nakipag-ugnayan na rin sila sa Society of Communicators and Networks o SCAN ng Iglesia ni Cristo para sa pagpapanatili ng seguridad at tinatayang nasa 17,000 na mga katao ang dineploy para rito. May mga road closures para sa kaganapan na ito ngayong araw kaya patuloy pa rin ang paalala ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Attorney Don Artes sa mga dadalo at makikisa ngayong araw sa Peace Rally. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. Una, yung mga kababayan po natin kung pwede ipagtilipan yung inyong lakad, lalo-lalo na po sa may area na Manila, Pasay, pwede po ipagpaliban muna natin. Pangalawa, meron po tayong mga alternatibong ruta kung talagang kailangan lumabas. Iwasan po natin yung lugar. Tingnan po yung mga propose namin na alternate routes. Ganun din po, mag-ingat lahat. Even po yung mga dadalo, sana po maging mapagmatsyag tayo. Sundin po natin yung ating mga enforcers para lahat po tayo ay makausad. Yung mga sasama sa Matatandaan na ang peace rally na ito ngayong araw ay pagpapakita ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa kanilang adhikain para sa pamahalaan at buong mundo. Ang pagkakaroon ng kapayapaan, pagkakaisa at pag-unawa sa lahat na nangyayari. Bombo Genesis, Bombo Jai. Kamusta yung pagdagsa nitong mga miyembro ng Iglesia ni Cristo? Bombo Isa, I understand na parang puti yata yung suot nila, no? Kamusta rin yung security preparation and of course, yung weather kasi parang medyo ilang oras yata yung itatagal ng kanilang rally. Sa katunayan, no, dito Bombo Genesis, nakikita talaga dito na yung mga dadalo sa mismong peace rally ay nakasuot sila ng puti at may mga naka-imprenta rin talaga na National Rally for Peace. Sa katunayan dito, no, kung saan ako nakapwesto, kitang-kita pa rin talaga yung dagsa ng mga tao mula pa roon dun sa CCP complex palakad papunta doon sa Quirino Grandstand. Pagdating naman sa seguridad dito sa may kahabaan ng Rojas Boulevard dahil dito na naglalakad, no, yung mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, may mga nag-a-assist sa kanila na mga kapulisan, lalo na yung personnel nila na mga SCAN na tinatawag, as well as pati yung mga taga-MMDA ay ina-assist sila na hindi sakupin yung buong daan dun sa magkabilaan ng Rojas Boulevard. Yung sa panahon naman ngayon, Bombo Genesis, hindi pa siya masyadong maaraw kaya talagang hindi pa rin siya nagiging mahirap para dun sa ating mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na naglalakad dito sa kahabaan ng Rojas Boulevard dahil as far as I know din, no, Bombo Genesis, ang simula talaga ng palutuntunan ng mismong peace rally is 4 p.m. at matatapos siya ng 6 p.m. So this early, alas 7, alas 8 ng umaga, andyan na sila. No? Sabagay, kagabi, ang report ng Metropolitan Manila Development Authority kagabi ay andito na sila, no? Itong mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. As early as now, nandyan, papunta na sila sa may Quirino Grandstand, pero mamayang hapon pa, alas 4 pa, yung posibleng pag-usad ng kanilang rally, ano? Tama yan, no, Bombo Genesis. Tsaka ang napansin ko rin dito kaya rin siguro maaga yung mga ibang miyembro ng Iglesia ni Cristo dahil galing pa talaga sila sa malalayong lugar. Kanina, Bombo Genesis, may nakita akong mga bus na galing pang Tarlac, Pampanga, ang mga nakaparada dito, no, sa hilera ng Rojas Boulevard. Okay, sige. Update tayo sa mga susunod pang mga oras. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Isa. Yan muna ang updates mula rito sa Quirino Grandstand para sa Bombo Network News. Bombo Eats sa Cotoner, naguulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo!
Sa iba pang mga development, ngayon pong araw mga kabombo, target ho ng Department of Social Welfare and Development Disaster Response Management Group na makapag-imbak ng hanggang sa 100,000 family food packs bilang preparasyon po yan sa patuloy na pag-alboruto ng Bulkan Kanlaon. Dahil po rito doble kayod ngayon ang Social Welfare Department para humayhanda ang kabuang stockpile at may imbak ito sa mga field office sa Region 6 o dyan ho sa may Western Visayas at Region 7 o Central Visayas. Inatasan na rin ni Social Welfare Department Secretary Rex Gatchalian ang National Resource and Logistics Management Bureau. Sa ilalim pa rin po ito ng Department of Social Welfare na dalhin ang 100,000 family food packs sa strategic location sa Negros Island Region. Ang mga naturang preparasyon ay bahagi po ng paghahanda ng social welfare para sa posibleng pagputok muli ng Bulkan Kanlaon sa gitna na rin ng pagmonitor ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na lalo pang pagtaas ng aktibidad ng bulkan. Kabilang rito ang umano'y tumataas na pressure sa loob po ng bulkan na posibleng magdulot ng panibagong eruption at ang lumalalang pamamaga sa malaking bahagi nito. Ayon sa PHIVOLCS, ang lahat ng ito ay nagpapakita ng posibleng panibagong pagputok ng Kanlaon tulad po ng unang nangyari noong Disyembre 9 nitong nakalipas na taon. Samantala, ipinagmalaki naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga nakamit niyang tagumpay at paglago ng ekonomiya ng Pilipinas noong nakalipas na taong 2024. Ito ay dahil napalakasan niya ang pagkikipag-partner ng Pilipinas sa iba't ibang bansa sa pamamagitan na niyang pagpapakilala sa mga potensyal ng bansa kung saan pwedeng buhusan ng foreign investment. Sinabi ng Pangulo na ang kanyang mga naging biyahe sa ibang bansa ay napalakas ang iba't ibang bilateral cooperations ng bansa. Nagkaroonaan niya ang Pilipinas ng mga bagong mga kaalyado lalo na sa area ng security. Napagtibay at napaigting ang ating diplomatic engagements. Binigyang diin ng Pangulo na ang kanyang foreign policy ay palaging humikayat ng kapayapaan at pagtalima sa rules-based international order. Ipinagmalaki rin ng Pangulo ang magandang economic performance ng bansa. Sa kabilaan niya ng geopolitical tensions, nananatiling pinakamalakas na kaalyado ng Pilipinas ang maraming bansa sa mundo. Ibinida rin ng Pangulo ang mataas na revenue collection ng bansa nitong nagdaang taon na umaabot anya sa 4.4 trillion peso. Nakamit din anya ng bansa ang kauna-unahang stable na investment rating, dahilan para mas lumakas at tumibay ang kumpiyansa ng international financial institutions sa kakayahan ng bansa na palaguin ang ekonomiya. Mas maluwag na mga kondisyon sa pagpapautang at patawan ng mas mababang interes. Tiniyak din ng Pangulo na mabibilisan ang mga kailangang proyektong pang-infrastruktura at pamumunuan para higit na pakinabangan at maging convenient ang pagnenegosyo ng mga dayuhan dito mismo sa Pilipinas. Oras natin 17 minutes na lamang mga kabombo bago po sumapit ang alas 8 ho ng umaga. Update pa po tayo sa ilan pang mga balitang tinutukan ng atin hong mga kasamahan. Bombo Jai. Bombo Genesis, talamak na pamamayagpag ng cryptocurrency scam patuloy na pinupuksa ng mga otoridad. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang detalye sa mga bahaging pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. May mahigpit na ginagawang pagbabantay ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center laban sa talamak na cryptocurrency scam. Sinabi ni CICC Executive Director Alexander Ramos na nakipag-ugnayan na sila sa Bangko Sentral ng Pilipinas para agad na mahuli at matigil na ang panloloko ng nasabing mga suspect. You will may magte-text sa'yo or may tatawag sa'yo para i-encourage ka mag-invest ng pera mo sa cryptocurrency. So, nag-uumpisa po yan sa isang simple message. Tinatanong ka kung interesado ka at napili raw. Uumpisahan nila doon na napili ka na magkaroon ng privilege na maimbitahan na mag-invest sa ginagamit nila malalaking company like Amazon, cryptocurrency, no? So, sasabihin nila may shares dito, mag-invest ka between $100 to as high as $10,000, talaga maingganyo ka. Sasabihin nila malalaking companies to at nag-expand para makapag-invest ka. Yung pera mo mas madaling tumubo pag cryptocurrency. And then papakitaan ka ng tinatawag na parang template, magkano kikitain mo in a short span of time. Inikaya niya ang publiko na agad na isumbong sa kanilang opisina
ang anumang uri na nag-aalok ng nasabing kahina-hinalang investment scam. Walang masama ang mag-invest, walang masama ang kumita tayo ng legitimate, no? And lagi natin pangalagaan ang ating mga kapirahan dahil pinaghirapan natin ito. Kung kayo ay naging biktima, kayo ay aming inimbita na mag-report para mabawasan natin at mapigilan itong mga sindikatong nambibiktima online ng ating mga kababayan. Please call 1326 if you have any information. Kami mo'y tutulong para mahuli ito at mapigilan itong mga sindikatong ito. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Sa mga oras na ito, mga kabombo, mga Kasir Nation, dumako na tayo sa mapag-uulat ng ating kasamahan doon sa lalawigan. Itong nakikita ang paglawak ng ground deformation ng Bulkang Kanlaon, hindi na nagpapatuloy. Mga residente naman, patuloy pa rin pinag-iingat. Kaugnay niyan, may karagdagang balita dyan ang Bombo Radio Bacolod. Inihayag ng resident volcanologist ng PHIVOLCS Canlaon Observatory na hindi nagpatuloy ang nakitang paglawak o swelling sa itaas na bahagi ng Bulkang Canlaon na naitala simula noong Enero 10 ng gabi. Ayon kay Engineer Marie Andelin Quintia, tala din ang 3,511 tons bawat araw na sulfur dioxide emission. Ayon dito, nagpapatuloy din ang degassing ng bulkan na may taas na 100 meters sa southwest na direksyon. Inihayag din ni Quintia na ang mga pagbabago sa lupa ay may tulad sa mga naitala bago ang pagsabog noong December 9, 2024. Ang publiko ay nabisuhan na nakataas pa rin ang Alert Level 3 o Magmatic Unrest sa Bulkang Canlaon at maaaring magkaroon ng biglang pagsabog sa delikado para sa mga komunidad. Ang mga mamayan sa loob ng 6 na kilometrong radius mula sa tuktok ng crater ay dapat manatili sa evacuation centers. Inabisuhan din ang mga residente na maging mapagmatsyag dahil sa mga aktibidad ng Bulkan Canlaon. Ground deformation parameters, ito po ay pwede nating mahalin tulad po kasi ito sa na-record din natin prior sa December 9 na eruption po ng Canlaon. Na nag-precede po dito yung pag-drop ng sulfur dioxide emissions din po natin. So, ito po ay nakitaan natin prior to December 9 na meron. Yan ang ulat mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Fatal Shario. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! 11 minuto mga kabombo bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Kaugnay po sa malawakang national rally ng Iglesia ni Cristo ngayon pong araw, dyan sa bahagi po ng Iloilo City, yung klase ho sa mga eskwelahan sinuspinde ngayong araw. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nagdeklara si Iloilo City Mayor Jerry Trañas ng suspensyon ng face-to-face classes sa mga eskwelahan sa Iloilo City ngayong araw, kasabay ng National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Ayon sa alkalde, ipagpaliban muna ang klase para sa public safety at para na rin sa kapakanan ng mga mag-aaral dahil sa volume ng attendees na inaasahang magtitipon ngayong araw sa Iloilo Freedom Grandstand. Samantala, magpapatuloy naman ang mga operasyon sa mga opisina ng Iloilo City Government. Hinikayat rin ng alkalde ang national government agencies at private offices na mag-adopt muna ng skeletal workforce arrangements o pansamantalang isuspende muna ang operasyon. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Minister Troy Kalimpong ng Christian Family Organization ng Iglesia ni Cristo Iloilo District, sinabi nitong nasa 30,000 na mga miyembro ng religious group ang lalahok sa rally na tatagal hanggang alas 6 mamayang gabi. Kasama sa attendees na ito ay ang 4,000 mula sa Antique at Northern Iloilo, tig 5,000 mula sa Aklan at Capiz at nasa 12,000 naman mula sa Southern Iloilo. Meron po kaming mga entertainment na gagawin. Katulad ng mga pagkanta, ayun, mapapanood din
ang mangyayari po sa iba't ibang site ng gagawin pong mapayapang rally. Dito po ay madali at saka maayos. Maisagawa talaga yung nararapat na rally. Ang hangad ay ang kapayapaan at ang kapakanan ng ating bansa. Samantala, ayon sa Police Regional Office 6 sa Western Visayas, sapat ang kanilang assigned teams para makover ang mga lugar na nangangailangan ng deployment. Wala rin umanong na monitor na grupo na maaaring banta sa seguridad at kaayusan ng naturang aktibidad. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang mga Pinoy na naninirahan sa makasaysayang Filipino town sa Los Angeles, ligtas sa wildfire. Kaugnay niyan, may karagdagang detalye pa ang Bombo Radyo Kalibo. Walang Pilipinong nasugatan sa wildfires na nanalasa sa Los Angeles, California. Ayon kay Bombo International News Correspondent Joe Frias na ang kanilang tinitirahan sa makasaysayang Filipino town Los Angeles ay hindi naapektuhan ng malaking sunog. Ngunit patuloy pa umanong kinukumpirma ang impormasyon na may ilang Pinoy ang na-trap sa nasusunog na bahay sa ibang bahagi ng LA. Sa ngayon, anya ay maraming apektado kasama ang mga mamahaling bahay ng ilang kilalang Hollywood celebrities. Gayon din ang nasa 10,000 na structures kabilang ang ilang mga paaralan. Dagdag pa nito na misulang naging ghost town ng downtown LA dahil halos lahat ng bahay ay natupok ng apoy. Sa kabilang dako, sinabi ni Frias na hindi naapektuhan ang kanyang trabaho sa childcare center. Subalit may pagkakataong nalalanghap nila ang usok. Ipinaliwanag ni Frias na nagsimula ang sunog dahil sa tinatawag na Santa Ana wind o misulang bagyo na may sobrang lakas na hangin na walang dalang ulan. Nagkaroon anya ito ng friction na naging sanhi ng pag-apoy ng mga puno sa bulumunduking bahagi at mabilis na kumalat dahil sa masyadong tuyo ang lugar. Libu-libong katao mula sa Pacific Palisades ang nag-evacuate at patuloy na namamalagi sa mga centers malapit sa dagat. Milyon-milyon rin umanong residente ng Southern California ang nakaranas ng malawakang power interruption. Ang pangalan ng lugar namin, Historic Filipino Town. We are so proud to be there. Talagang ang mga Pilipino ay naka-establish na po sa lugar na yun. Malapit na malapit po sa downtown Los Angeles. At salamat din po sa Diyos at kami po ay protektado po. At talagang hindi na po kami muna, wala naman po kaming nararamdaman na, wala kaming nakikitang mga sunog. Pero may naaamoy po namin ng mga usok. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo PH, Mayma Silorio nag-uulat. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga development, ito raw hong presyo ng kamatis na umabot na po ng hanggang sa 360 pesos kada kilo. Naasan pong bababa sa buwan ng Pebrero o sa susunod na buwan. May update po dyan ng Bombo Radio Dagupan. Inaasahan ang pagbaba sa presyo ng kamatis sa buwan ng Pebrero makaraan ang pagsipa nito na halos 400 kada kilo. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Engineer Rosendo So, ang chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, sinabi nito na ang pagmahal ng kamatis ay dahil sa magkakasunod na bagyo sa nakaraang buwan ng Nobyembre na labis na nakaapekto sa supply at presyo ng mga agricultural products. Nitong nagdaang mga araw, ang medium size na kamatis ay umaabot sa 20 pesos kada piraso o mas higit pa. Ngunit dahil marami ang nagtanim ng kamatis, ay inaasahang babagsak ang presyo nito sa susunod na buwan. Ayon kay So, bukod sa pag-ulan ay ang pagtama din ng armyworm sa mga pananim ang isa sa mga dahilan ng posibleng pagtaas ng presyo naman ng sibuyas sa buwan ng Pebrero. Gayunpaman, hindi naman lahat ng gulay ay tumaas dahil may mga gulay naman ang mababa pa rin ang presyo at bahagya lamang ang pagtaas. Samantala, nananatili namang mababa ang presyo ng itlog habang bahagyang tumataas ang presyo ngayon ng karne ng baboy dahil sa pagtama ng ASF sa ilang alagang baboy mula buwan ng Hunyo hanggang Desyembre ng nakaraang taon. Sa ngayon ay patuloy namang binabantayan ng Department of Agriculture ang presyo ng iba't ibang mga agricultural products upang magawan ng hakbang. Nakita natin medyo mataas, pero dun sa source, dun sa mga magsasaka, medyo mababa pa rin. Ang kamatis kasi mga 60 days ang harvest, no? So ang tingin naman natin yung nagpuna and nagtanim ng second week of December. So expect natin by February bababa ang presyo ng kamatis. So yun ang
nakikita natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Luz Kasipit nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Muling nagkausap sa telepono si United States President Joe Biden at Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ayon sa White House, na tinalakay nila ang progreso sa negosasyon ng pagpapalaya sa mga bihag. Base kasi sa proposal na inilatag ni Biden noong Mayo na marapat na magkaroon ng agarang tigil putukan, pagpapalaya sa mga bihag at ang pagdagdag sa mga humanitarian aid na papasok sa Gaza. Ibinahagi din ni Biden ang kahalagahan ng ceasefire gaya sa nangyari sa Lebanon noong Nobyembre at ang pagkakatanggal kay Syrian President Bashar al-Assad sa pwesto. Pinasalamatan naman ni Netanyahu si Biden at si incoming President Donald Trump dahil sa walang tigil na pagsusulong na usaping pangkapayapaan sa Gaza. The noble Persian people. Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito, araw ho tayo ng Lunes mga kabombo, ang isang US dollar katumbas ng 58 pesos and 36 centavos, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos and 51 centavos, para po sa isang Singaporean dollar katumbas po ito ng 42 pesos and 78 centavos, ang isang Saudi Arabian Riyal katumbas ng 15 pesos and 58 centavos, at ang isang Euro katumbas ng 60 pesos and 27 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Tuloy-tuloy sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial station mga kabombo Caster Nation sa pamagitan ng kanilang mga sariling Facebook pages, YouTube, TikTok at sa pamagitan ng Bombo mobile app. Diyan sa o dito po sa Luzon area, pwede po ninyong subaybayan ang Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan, Bombo Radio Baguio para po sa mga kababayan po nating Ilocano diyan sa Northern Luzon. Diyan naman sa may Bicol region, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. Sa ating mga listeners and viewers dito pa rin sa bahagi ng Luzon, maaari niyong matunghayan ang Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at Bombo Radio Naga. At sa ating pagtatapos, narito ang ating Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us.
Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. May aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, nagapalag na palatuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sang Lunes sa 13 kita sabay sa bulan sa Enero, tuig 2025. May kapodilagad Bombo Ponce pinutugtog kita alas 10 ang takna sa ring aga. Sa pagdulog sa kapagpatpat sa pinakabadalaguan naton sa ring mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pinakabadalaguan. Aga babalita sa patag sa nampang kag sa artista. Kita pag-updan man sa bugos sa parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo correspondents, Bombo volunteer sa magatagman sa pinakamadalaguan nga mga balita. Ano mga labing tulapang doon pinakamadalaguan nga mabalita diri sa ato sa ring pagpalagan. Dahil sa mga balita national, nationwide nga rally protest daw sa dito makaban panawagan for peace. Aga ginapalagan karon sa makatapo sa Iglesia ni Cristo nationwide. No, ang ining Iglesia ni Cristo amo ini, no, isa sa mga religion groups, no, diri sa baysa pungsod Pilipinas nga nagsuporta sa bahin sang kandidatura ni President Bongbong Marcos Jr. Kag at the same time ni Vice President Sara Duterte Carpio. Way pa iya nakakwano, way pa iya nakabutlak ang adlaw, madulong pa ang aton siring kalangitan kay inasang kagahon ara niya, no, sa bahin sang area sang Negros Occidental, Provincial Capital Lagun, no, ang mga katapo iya sang INC, no, nga magapartisipar sa sining patigonon sining Rally for Peace. Panawagan agod nga maglinong ang pungsod Pilipinas. Di sinogibla ang dapat naton siniyang kwan, no, nga itap, no, para nga maglinong ang pungsod Pilipinas. No, so ti Wiley 1, no, nga para nga maglinong ang Pilipinas ang ining ginahimo karon ni House Speaker Martin Romualdez, although tuti may mga punto man tuod, no, kag at the same time mga kwan, no, mga rason ini sila nga investigaran, no, ang Office of the Vice President sa alleged sining korupsyon dira makabanan sa confidential funds. Kung galing kayo sa punto bala nga confidential ginatawag, may mga confidential bala nga ginawragwag. May mga confidential bala nga balandra sa publiko, no, nanuman, no. So ti ini no, isa sa mga kwan ini, no, isa sa mga pamaagi, no, kay ti hindi man Japon, no, madula diri sa politika sa bahin sang pungsod Pilipinas, no, ang ining kwan, no, ining ti siyempre no, batasan ta ba, crab mentality. Ti kung may gusto kita nga gubon, may gusto kita nga i-put down, gamiton tang puderta, no, agod nga ti madunot no, ang ining gusto naton sa makabaran nga tawo nga dulaon sa politika. So pero hibaloon naton ni karon iya makaba anong latest ra kay bati ko ang kuan ko, no, ang hindi member sang ANC ang hindi makuno makasulod dira sa bahin sang Capitol Lagun. Oh, so ti baloon ta karon ma-expected naton nga magtipon nga mga kauturan ta, no, subong aga diri sa Negros Occidental, sudad sa Bacolod at the same time, no, sa bahin sa bilog nga pungsod Pilipinas. So i-check man nato na, no, kay ti una nga nagpahig aton si Gobernador, si Governor Eugenio Jose Bong Lacson, no, sa pagpahayag diri nga may kanselasyon sa bahin sang trabaho
no, sa Kapitolyo Provincial. So ti kay bangon dira ang venue, no, sa sing Rally for Peace. Ang sunod sa Bacolod daw as is where Asia, no, ang opisina kay individual ito yung Bacolod ito ang bahin sa sunod sa Bacolod City Government Center, no, sa diri makabaran sa bahin sang aton sini nga mga kabombo. Sige, no, so ibalaw taman karon ang latest nga monitoring sang aton sini nga mga kapulisan, no, ang ila paglantaw, no, diri makabaran sang kalinong kagkatawhay. Ang pagmaintenar, no, sang kalinong kagkatawhay, no, diri makabaran sa sining ila nga pag-obserbar, no, sang sining nasambit iya nga Rally for Peace. Kag at the same time iya makabaran ti aton nga si Darren Mohed, ako nato City Disaster Reduction Management Council, i-check manaton ay la sining preparasyon, readiness nila sa sining rally. At the same time ambot ka may mga katapo kita sang kwandra, no, sang Philippine Red Cross, no, nga nagpatigayon iya makabaran sang sining nasambit nga pag alertuan, no, just in case bala, no, basi may magkala tumbada karon, no, bagod sa tuman nga kainit, no, may magkala man kunano mga speaking engagement to wala, no, mga hambal-hambal wala, ila pagpakita lang na iya sang person nila kapag panawagan na maglinong. Kaya isa pagin sa mapunto kung nga nagpatigayon sila sang rally dere is that nga kuan ano ng pag-support sa pahayag sang aton sining presidente, President Bongbong Marcos Jr., no, sa bahin sang sining pamayag niya nga ti indi sa pabor sa impeachment. Sarado subong ang dira sa bahin sang 4th Street, no, sa Danan Lacson, padulong sa 15th Street. Kay ti amo ining isa sa mga adviseman or advisory agi pagwa sa Bacolod Traffic Authority Office o konsang Bitham. Sige, ibalatan ako kung guys, standby Bombo RG Kim Kasipe. Bato ko rin report ni Bombo RG at sa baybay sa area sang Negros Occidental Provincial Capital, Lagon. At the same time, tayo pag mga balita nato, no? So this is the second day na sa pagpatuman na kay 12:01 yesterday. Nagsugod na ang election period. At the same time, no, nagsugod naman ang implementation sa total gun ban. Makita naton karon ng mga kapulisan naton may mga checkpoints, no, gagiripatagayon sa tagsa ka area. Visible ini nga mga checkpoints, ha, no, so that's why ang aton advice sa ato sa nga mga kauturan, no, mga pumulo naton nga magkooperar, no? So duloged, no, kay karon kung di ka mo magdulog da kang nga gina-flag down ka mo sa mga kapulisan, ti do makaduluda basi kung may mga dala ka mo tuod nga maarmas da, basi kung may mga dala ka mo nga mga druga, hindi na mo naman lang mabalaan mo, no? Although ti ang plain view search amo ini ang ginapanumdom nga ti dapat amo gining i-practice sa aton sa nga mga kapulisan. Ang kortesiya ara sa gyapon magapabilin, no, sa aton sa mga kapulisan. So kortesiya sa kapulisan, kooperasyon naman para sa mga pumuluyo. Sige, 11 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. I-check nato man karon assessment sang region, no, sa Police Region Office 6 naton. Yo may isa kuno to kahapon to nga nadakpan pagsugod kuno sang implementation sang total gun ban sa pagsugod sa election period. May isa to nga nadakpan na sa bahin sang probinsya sang Iloilo. Ganagbayular sang gun ban. Aber, no, hibalaon tani karon sa aton sa nga pagpalagada. Samtang dugapay naton sa nga mabalita ka may impormasyon adirman sa aton sa nga palatuntunan, no? So hibalaon ta ang pinaka-latest karon nga investigasyon sa aton sa mga kapulisan sa bahin sang syudad iya sang Talisay. May isa ka babayi, no, nga nasa puwan nga wala na sang kabuhi, no? Ang ining isa ka babayi, no, nga nasa puwan sa bahin sa barangay Matambang sa syudad iya sang Talisay. Ito ginapahayag ko no nga mga rason sa dito ko nakadamo na kuno sang mga ginpang into niya, no? Damo na kuno sa mga ginpang tonto niya. Di ano ka matuod din yung maligasyon. Di fairness man sa pamilya, no? Aton ti naga-base man lang kita
sa pahayag sa mga kapulisan kay matipon nga may impormasyon ay basta siling pato-pato ni sa iya. No, so kay ti kumo nga ginutas sa iya sa kabuhi, no, so ang aton nalman diri nga ti matagan man ni, no, sang hustisya ang kamatayon sini. No, nga konsidente ang biktima, no, ang ginkilala sa kay Carl Kimberlin Degabe, 31 anyos, residente sa Santa Catalina Street sa Eroreco Subdivision sa Barangay Madalagan, diri sa may syudad sa Bacolod. Nasa puwan ng biktima nga wala na sa pang-idalom sa nga panapton, no, kag ti wala naman iyasang kabuhi. So hibalon tani kung bala ano gid ang motibo sa likod, no, sa pagpatay sa iya ti may mga ano to, no, na-recover to nga man ti ko gantiro ini siya to, no, do ay kita kabati nga may na-recover mga slugs, no, nga may twist shells, no. So ti ano nga pamaagi nga ini siya ang ginutas na ang iya sa kabuhi ko ini siya ginpatay. No, so ibulon nato ni karon iya makabaran sa ato sa ring pagpalagad sa mas investigasyon sa Talisay City Police Station. Sige, lagko nga mga balita na to na, no, diri sa ato sa ring pagpalagad ang aton sa ring pagatutukan. Standby Bombo RG Kim Kasipe. Official na nga nagtakop ang Top Level Management Conference 2025, no, nga nagmarka sang parayon nga dominance ka achievement para sa Bombo Radio Philippines. Gintipon sa nasabit nga conference ang mga senior officers, area managers, kag station managers nga ginapangalan sa chairman nga si Dr. Rogelio M. Florete, kag president kag chief executive officer nga si Miss Margaret Ruth C. Florete. Ini may tema nga leader of unmatched innovation in radio revolution. Kung sa diin gin-highlight sa kawatan ang commitment sang network nga maghatag sang superior programming, content kag sa exceptional brand sang public service. Ang week-long brainstorming sessions, no, ang naghatag sa platform para sa mga leaders sang Bombo Radio agon nga diskusyonan ang strategiya kag innovations nga mas makapasanyog pa, no, sa programming sang network kag operational excellence. Ang insights kag ang manatun-an nagikan sa pagtalilipon may katuyan nga tagan pagid sang gahom, no, mga opisyales sang network agod nga mabuhat ang mission sang Bombo Radio nga maghatag sang masaligan nga balita kay saktong impormasyon sa mga Filipino worldwide. Ang pagtanilipon ang pagselebrar man sang reaffirmed dominance, no, sang network bilang nagapanguna kag most trusted radio network sa Pilipinas. Kag ang ebidensya amo ang tatlo ka independent surveys nga amo ang tugon ng masa o TNM, ang fourth quarter survey sang Okta Research nga ginpatigayon sang November 10 to 16, 2024 kon sa diin gin-survey nationwide ang 1,200 ka respondents nga nakita nga ang Bombo Radio Philippines ang preferred source sa mga balita kag impormasyon sa mga adult Filipinos. Ginkilala man ang Bombo Radio sa pahayag end of the year survey sa Publicos Asia Incorporated bilang most trusted radio network nga consistent nga nakakuha sa pinakamataas na trust rating sa radio category. Pwede naman yung komisyon kung ano, sila lang yung nag-survey dire, no? So ginpakita man sa data na sa Philippine Information Agency National Survey on Media and Information Literacy of Filipino Youth, no, nga sa radio category ang Bombo Radio most trusted news and information source. Ang Top Level Management Conference 2025 ginpakita sa Iloilo City mabalin sang January 5 to 11, 2025 ang gingastuhan sang Bombo Radio Philippines. Ginsiguro sang Bombo Radio nga wala sa political sponsorships o affiliations ang ginsolicit agod nga gamiton sa paggasto sa kawatan kalakip na ang mapagkaon kag logistics. Yung may banda yati nagapatigayon sang konferensya may mga sponsor pa sang politiko. Ang dedikasyon sa Bombo Radio Philippines sa journalistic integrity, innovation, community engagement, ang suportado sang 32 ka fully digitalized AM and FM stations nga namtang sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Pagi sa ginopdan nga kaalam sa liderato kag sa hands-on expertise, no, sa mga frontliners ang Bombo Radio Philippines ang nagapabilin nga number 1 and most trusted radio network in the country. So, siyempre, no, dira ka magatatak, no, sa din makabanan ato sa nga trademark nga Basta Radio Bombo.
Sige, no? So, congratulations, kid, no? Sa Bombo Radio Philippines sa sining pandirag-on nga pagpatigayon, no? Sang sining nasambit iya makabanan nga Top Level Management Conference 2025. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 17 minutos sa kaligan sa Takna Lusot sa aga. Sekta ang pinakalaitas nga impormasyon kag mga balita, no? Direktamente dira sa may bahin sa area sang Negros Occidental Provincial, Capital Lagun. No, kaupon sa kay Bombo RJ Kim Kasipe, no, diri sa ato sa nga pagpalagad, no, kay balonta ang ining sabahin, no, sang mga senaryo, no, karon dira sa Lagun, no, nga konsidente pila na, no, more or less ato sa estimate sa sining nag-upod sa Rally for Peace nga makatapo sang Iglesia ni Cristo. Tirespetuhon taman ning ila yang kausa, no? Iti way mataya sila nga naga entrada sa ila mo, no? Ang ato na iti balita talang ko ano nagkalanabo, no? Iti sila may high respect man sila sa mga at sa aton nga mga Katoliko, no? Di ba? Oh, may high respect man sila, no, sa aton nga mga Katoliko. Ang ining nasambit nga mga grupo, na religious group diri sa bahin sa pungsod Pilipinas, no? So ti kay na sa aga siling ko madulom pa ang kalangitan, no? Ara na to, no? Ang aton siling nga mga INC members, no? So ti ang INC members, no, why ni naga-allowed, no, sa mga politiko nga ma-sponsor dabi sa mga pamahaw sa kunano ila niya gulingon nga gasto, no? So kay karon gusto mo lang ipakita ang ila sining pagka-independente, no? During election times, no, may mga kandidato lang sila, no, nga ginapang suportaran, no? Muna ning ilaya, may mga kandidato lang sila nga ginapang suportaran kag sa kutob sa mga kandidato nilang suportaran dalaog, no? Kay sulit ang buto. Ti magsaling ka lang abito nga magsaling ka lang abito nga sa bilog nga Pilipinas. May 5 million members daw ang ANC. So dako na nang abansi mo to. Ang 5 million, iyawan ka na din mo pa nabikwaon. No, 5 million, dako na nang abansi mo sa kontra mo. No, kay kabalo ka mo, solid iningkwan mo. No, solid ang ANC. No, magbuto. No, so may ginapili na sila iya. No, kung ang mando, babaw mo na pa sa dalom. No, so ti ila man na iya. No, so isa pa gid sa mga taon naton nga last 2022 nga presidential elections ang unit team, no, amo gining ila gin suportahan gitibong gini nila, no, tagsa nakita na sa nga di suportahan sa sing hindi magraog mo ti sa unit team arada ang ato si President Subong, President Bongbong Marcos Jr. kagang aton sini nga Vice President nga si Vice President Sara Duterte Carpio. No? So sana, no, sa diri makabanan ang isa sa mga kwanda, no, isa sa mga naging gin suportaran nila last, no, sa diri makabanan nga election. Tapos, no, do naga kinamutsing pasubong, no, kay may mga impeachment case pang file sa presidente ining investigation, no, sa paggamit sa iya sining confidential fund, no, sang naging secretary pa siya, no, sang Department of Education. No, mga hindi amo kuno to nga mga pangalan to, no, gid-check sa PSA, wala isa sang record nga ti among nakabenepisyo, no, sa iya nga confidential fund. As natin labot sa punto gin file sa sang impeachment case sa mga opposition lawmakers naton. Tatlo, hindi lang tatlo, may manong isa pa gid, no, nga madugang maapat na. Ang impeachment case nga file against si Amakabanan sa bahin sang aton sini nga vice presidente. So, andente samtang ginaluto pa lang ining impeachment case dira sa bahin sang House of Representatives, nagpagwa na iya sang iyang pahayag, no, si President Bongbong Marcos Jr. nga hindi siya konforme sang impeachment. Bagay nga ginbasihan sang grupo sang INC
no, nga magpatigan sa peace rally, no? Di ba? May gamuman nga nagaluntad sa tunga sang Vice President kag sa First Lady, sa tunga sa House Speaker kag sa Vice President. No? So hasta naglabot man sa pinahugay, no? Ang pagmahog yun sa presidente, sa kabuhi sa presidente, sa kabuhi yung makabanan sang Vice President, sang First Lady, no? At the same time, no, sabay naman iya sang haaton nga House Speaker. No? So ti parang hindi ko no hindi ko no gamo ang Pilipinas amo ning ila gusto, no? Nya patigayon kami sang rally provided nya ti para nga maglinong, no, ang Pilipinas. Pero what if abi konsigihon gid, no? Ano ba matabo konsigihon gid abi ang ining kuti siyempre talakayon man gid na iyamo, no, dira sa House of Representatives ang ang impeachment case kiti based sa ila sining internal rules, no, dapat ko may impeachment case, no, kuanon gid ng tawag sa gani ng talakayon gid, no, ang impeachment case, no, dira sa House of Representatives kay amo na iyang mandate, no, sang aton nga mga lawmakers. So hindi na pwede hindi pagtalakayon, pero ti doubt kay damo makuno gambala ti ambala na, no, nga kuno damo man supporter si Sara sa House sa Senado, no, sa pungsod Pilipinas. Damo man sa kuno supporters. Kay ti sa 2/3 votes, walo lang yang kinanglan ni Sara, no? Walo lang yang kinanglan ni Sara, hindi na niya madayon ang impeachment mo. Walo lang ka man senador sa 2/3 vote. No, so ma-fail dayon ang ining impeachment case. Pero ti lang taon nato na kay ti malawig kag nagalakat pang panahon, may eleksyon pa, kundi man tigan before this election, midterm election base, after election ka makakuha sang number, administration kay kabalo kita, no, ang balon ta makasindi lakat ni sa mga senador, mani-mani man, no? Mani-mani man lakat sa mga senador kung sino tong tunghol ni sa ila. Bisan ano pa nila kapanago. Bisan ano pa nila kapanago, no? Ti kung mani-maning lakat ni nila ti dirita na ni mabalaan ni, no? So galing kay mo na ginapauna ta nga daan kung ma-impeach man gid ang ato si presidente, ti ano ang aton nga malauman, no? Sa magabulos sa iya kung mapahalin siya. Ti do you think nga magmaayuhan man ang pangabuhi ta? Or basi mangin worst pagit. Ano mo na mga balantayan nato. Pero sige, after talay na, but ang ining present, kaya nagkakatabo, subong, amo na yung aton nga gusto nga diskusyonan. Sige, mahatag na kita sa mga panumdom, Plastar kita, balik kita, adi makuha na kita report, no? From Bobo RJ, Director sa Bayan sa Negros Occidental, Provincial Capital. Stand by. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church.
Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya?
Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nag-isahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianes Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibulubala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayong nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo. Ito nga pagpalakad sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 37 minutos sa nakaligat sa taknang alas 8 sa aga. Decide check naton pira ka latest nga sitwasyon no sabay sa Negros Occidental Provincial Capital nga ginapatigiran subong sang Rally for Peace. Sa makatapo sang iglesia ni Cristo o kon INC Bombers no diri sa aton nya Bacolod City, Negros Occidental or Negros Island Region ini aga grupo munang tarohon ta. No, so i-check ta sa piyakalinya Bombo RJ Kim Kasipe. Ang sitwasyon dira kag mga interviews dugang no kon may mapa-interview no nga magkatapo sa INC dira makabanan sa nagparticipar sa siring rally daw gin kuan ko no may closure kuno da sa bahin sa Kapitulagon. Ang hindi ko no members ani pwede kasulod ti bagay ti ila man iya no so parang ti way sa may makasimpon to no sa ila ining ilang rally kag hindi ba disturbo man no ang ilang ginapatigayon ang rally or Rally for Peace no so nationwide ini para sa balos ang aton sa nga mga katuran the same time no sa bahin sa aton sa iya nga mga kabombo. Check ta sa Bombo RJ Kim Kasipe sa area. Bombo RJ, kamusta ang sitwasyon dira subong sa Bacolod Capitolagon or Negros Occidental Capitolagon. Bombo RJ. Go ahead. Sige. 38 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 no sa aga. Sa down shot nga ginapakita naton although siyempre nagasakit-sakit na init no. Bansa Negro nagapropasilong na no. Check ta Blikanta Patrol, please come back. Live kita sa Japon dire sa South Capital Road, Bombo Ponso sa din madamo-damo sa mga tawo kag actually dito sa sulod sa Capitol Lagun ang medyo magutok-utok na kalabanan sige hapon naginabot pagid ang mga katapo sa ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo sa subong may ginapatigayon sila nga di may concert ini sila Bombo Pons kag ang concert ni sa pag-obserbar ko ang mga music nga gina-play diri is mga popular songs mga sikat na mga songs like Mundo si Balasi and other pagid yung makanta pero ang formal pagid ya kay syempre madumduman naton Bombo Pons ang isa sa mga bagay ang isa sa mga ilang masuk na sugod gid formal gid nga ilang meeting amo ni ang alas 12 gid sang ugto kag magatapos ini sa alas 8 sang gabi so far sa subong ko lang tawon ko ang palibot Bombo Pons may ara pagid mga spaceman diri sa Kapitulagon pang madamo-damo or magutok-utok pagid pagsige-sige possible mga alas 9 siguro Bombo Pons possible nga medyo magutok-utok na gid as in gutok na gid diri mismo sa lugar kabangdanan nga ang iban sa mga pumuluyo isa sa mga miyembro sang INCR nga mismo nagplastar diri sa Gwa kay tungod nga hindi na sila ka dasok ito sa sulod gid Bombo Pons dugang pa sina nga sa atong nga paglibot-libot man nakita man naton diri ang mga tapo man sa Bacolod City Police Office mga bitaw kag also ang mga traffic enforcers naton nga mga nagapakatok arigid kag nagaplastar gid sa traffic para actually sa pagpasulod di Bombo Pons kay nasa aga pa lang mga alas 6 pa lang 7 medyo ang traffic naton medyo makulubog ata dugang pa siningati nagainabot naman kay kung nantawon naton Bombo Pons ang subong mga tinion man gani ang kay na sa kuha naton nga update may ara sa 300 ang gina-expectar 380 ka mga van ang halin mismo sa Dumaguete pa lang na so may mga other pagit nga mga cities and Banwa kag mga syudad ang nag-abot diri kay Negros tanan Negros Island region gid niya Bombo Pons samangtanan nga ti possible nga as we sa kapon daw nagligat nga mga pag-istorya naton kay Sergio Robilio sa mga naligat nga adlaw so siya nga ti 3,000 ka mga pumuluyo ang gina-expectar diri mismo sa diri 3,000 rather ka mga silakyan ang gina-expectar diri pakatuman sa syudad man sang Bacolod duga pa sila Bombo Pons yang 3,000 nga ina mga van yes Bombo Pons paki-advise mi sa aton cameraman da itutok bala ang camera dito lang sa kwan sa lagun para makita tigid lang actual nga scenario as of this time
Yes, bumupos, no? So, makita natin sa subong. Medyo makita mo na ang, actually, ara na sila sa babaw man, sa may mga pulungkuan, gatong bupons na sa lagoon. Ara na sila sa babaw mismo, kahit para makakita man sa concert. Actually, ang LED lang din nakapistay, pero ang hindi nila nga stage ato mismo sa may malapit sa tubangan sa lagoon. Nga probinsya, Kapitolyo probinsya lambe, dira ginanang main, tapos may ara sila nga sa pagkakita ko do 4 pagid ora masubra sa 4 nga mga LED amo ning dire nilantaw ang mga membro sa INC o Iglesia ni Cristo samtang nagabayaw ini sang ilaman nga mga bond paper nga may ngalan nga problema ilutatin huwag palakihin National Rally for Peace sa subong kada also may araman mga placard nga mga wag amo ni ang panawagan sa prayer po National Rally for Peace ni amo ni isa sa mga ginalantaw kabangdanan ni bumupos sa pagistorya naton kay ina nagadto kita sa media center nila kung sa DNPD lang may interview pag ng mga ministro ambi o ko na somehow ding mga spokesperson nila pang suno sila depende pa kay ito ginulat sa naton nila ang signal nila kung na pwede na bla sila ma-interview kahit sa pagkato natin gina, wala pa ito yung mga ilang spokesperson kahit mga ministro man bumbupon. So sunod sila, depende pa na kung magpa-interview or hindi, pero siya yung kita-kita siya po sa interview, isa sa interview natin nga isa ni sa mga miyembro man sa dire mismo sa INC nga nagupod man, dire mismo rally man sa aton, dire mismo yung sa Kapitol at sunod siya, isa sa mga ginantaw, isa sa mga rason ko nga ang hambal sila nga makinatso di sila isa mo na ang panawagan sa peace o ko ng kumbaga ang ilong ni sa Vice President at President more particularly kiti si BP Sara impeach ni amo ning sa mga kabangdanan nga posible nga isa sa panawagan nila nga tanin nila pag-impeach kag mag-focus ang issue hindi iya sa diri mismo sa politika, sa istorya politika, but also mag-focus sa ibang pag-issue ya nga sinalanon di sa aton sang pungsod. So mo isa sa mga panawagan di nila nga nagakadto di sila bumupon sa dugang pasinangati sa subong nga mga tinion man suno man sa iya ang ini man nga klase man nga mga pagtilipon-tipon. Suno sila kaulan init man, maulan man or manginit man sa subong mga tinion, mapadayon sila rain or shine arigi di sila para sa amo sila ang pagsunundan ambi kay siyempre isa sa mga nagasugo man sila mo ning pinaka ang ilagid nga pinaka headman bumbupon kaga mo na ang kapananan nga sa subong hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod. Bumorjing. Yes, bumupon. Kami dulong pa yaw, may mga previous kita nga video, no? So dulong pa ara na sila da. Ano may ginpaligayon? Ano may registration sila? Actually bumupon sa paggadto naton kay tiging libot gid naton kag kun anong proseso bala. Kung anong proseso sang ilang pagsulod pagsulod mo sikapon man lang imo nga bag kay wala naman sa registration. Ang ila dere may dala sila nga mga pagkaon, kanya-kanya ini sila nagapresto do wala actually man wala man gani na butang ko di nang silay o di nang ang siyudad sa Bacolod ang Dumaguete kundi mangita ka lang sa lugar dere sa palibot. Siguro diba may pag-iinitial ng Soriana sila sa mga ilaman mga head pero ang nakapalibot pero pangita lang sila sa mga lugar nga pwede nila prestuhan may mga dalaman nga bangko ang iban may mga dala nga pagkaon ang actually ilang nga pagkaon nga dala muning pamahaw kag panyaga pero sila nga registration bambupon wala ko man nakita nga registration diri pa libot pangti ang possible nga mga heads nila amo ni ang nag-inistorya kay ti possible ang mga ministro na mayaray sa kalugar kag amo na ang possible nga nag-inistorya dito bumupon para sa pag-flash star sa siya. Pero ang initial, nga pag bumakot aton ano gid bala ang matabo kung ano bala ang programa nga mayara sila, ano bala ang series of events nga mayara sila kay siyempre ko na sa iban mayara may mga lightning or other pagid mga klase man pag sa ilang meetings wala pagid na mensionar kung ano gid sa subong ang mga ipatagayunin nila basta ang ila lang ako sa subong nga ini nga rally is rally for peace amo nang ila sa mga ang ilang ginangambal bombo boss. Amo gani no kay una man nila pahayag nga ati naga-support sila sa statement ni President BBM nga do hindi sa interested no sa impeachment complaint, do sa pabor no Bobo RJ sa isa man ni.
Yes, exactly mo po. Actually, mo na isa sa mga sunod siya sa pag-istorya nato na sunod sa isa ka miyembro ngati hindi na lang niya kontani ipa-impeach because kapag may impeachment nga matabo, medyo magamo abot ngati dapat masapok sa ng ibang pag-idlang nga tanan nga issue kabaganan kasi siyempre impeach po conduct sila sa rally, rally nga Filipino National Rally for Peace para sa amo sinikay siyempre ka sunod sila ang email lang nga pagsimba ipeber nga magamo ang pungsod sa Pilipinas amo man ang sama-sama apektuhan so hindi na sila gusto amo na nga ready sila subong nagagala sila so we expect sunod sa una email duwa daw kay 30,000 subong 70,000 at we don't know kung bukod sa tanan nila kay madumdum sa pagtumangkot ko kapag istoryo kagina sa mga interview sa mga aton nga mga istorya diri bumupon ngati hindi man niya tanan gid nakaupod because ngati ang mga able those who are able lang ang makaya lang amo ni na ang naga-kinadto diri mismo bili na lang kadi syempre ang mga kaya lang kadi syempre kaya man sa pero daw halos tanan may ara sang kumbaga representative la bumupon even sa istorya naton sa mayara pagani sa mga sa payaw pagani aga pa bumupons may alas 3 ang aga rin na di sila ang dira mismo ang mga taga ibang lugar aga isa pa mayara pag hindi bumupons sa hapon pa lang alas 2 sa hapon mayara na daan diriya naguna nang daan sila ay hindi para hindi na magalapos sa pagutok bumupons so kung lang impormasyon bumupons aton sa pamatian isa sa mga miyembro sa INC nga aton man na istorya mo. Okay. Yung ginahiwaluan nga may sang ano lang mga 1 week antes sang rally. If ever man bali ano ni do panawagan man o kung daw kumbaga do po pakita sa inyo nga po. Oo, panawagan man nga hindi na sila dapat anay mag ano ato bang if ever ang bibi man lang do hindi pagin sila sa gyapon mamatay ka do continue ning ila man nga sakay sino ni gani ma'am nga mga do kagirian man gani kay inday ko ang sa vice naton tag nga gusto nila ipapanaog ti kung pwede hindi lang anay muna nga tubangon ang problema lang anay sa aton nga bansa nga mas importante gid. Okay. So bali daw isa na ang ating panahon. Hindi lang anay muna kay para hindi tawhay lang balanay. Kay kadamo pa dapat unahon nga tubangon. Oo. So pati daw impeachment impeachment Sara. Hindi man nasugot si Pangulo nga muna matabo sa iya mo. Siyempre, na hindi lang nila pag anuhon nanay kay kasuhon lang ang dapat kasuhon. Kagado gan pa sina ma'am cyber man ngati di dako gid yung hope na ni pag pamatian ining inyo man nga peaceful rally possible if ever ma'am if there is lang naman may ara nga do hindi mapasugtan or hindi sila do masigisa gihapon pa-impeach gihapon ano magdaos pag mo sa ang continuous na rally di ilang ko na iya kasabat ang amon ng ginayano kay kung anong mando niya amo lang na yamon tumanon. So far ma'am sa subong pagkakadto mo di upod man ang mga family diri man nabilin tayo kay mga bata pa. Mga bata. Ate, pabudlay. Ambot silingon may mga edad. May mga bata pa ni may mga ano na sila may mga parent consent na sila nga ano. Pila ka tuig ang pwede nga makaupo diri? Mga pulo alin para hindi sa vlog sa mga man pulo tapos ang pinakagulang basta kaya lang basta kaya tapos kada cities may mga dalang magkaon may dala kanya-kanya gid para siyempre hasta kami di karon sa gabi alas 8 media sige so far man kamusta man ka kay kahapon basta amo niya tupad ya wala niya suko bahala na niya mag-ulan man o init tapuson gininamon niya
No, base. Okay lang. Koni lang. Koni, pero Sang INC. Okay. So, tiba, basta pa sila alas 8, kung botsing kung nagsugod sila dabitag alas 5 sila inabot da. Grabe nga pagtiner, pila ka oras? Yes, bumupons. Actually, yung ginananta ko bla bumupons man gani nga ginananta ko man gani bumupons nga isa sa mga pagin na problema ni Pepperman. Ang magulan bla bumupons sa for sure magalabasa. Kiti wala nga daan na diya bumupons kwan. Tabo ng base, wala ka gini pagpasilungan. Ang problema sini, kiti kung magpululi sila, nagaban man lang sila daan, kung sa malayo pa ngayong lugar, possible nga basa kaya sa mamalahan sila bumupod. Pero sunod sa kaya sa aton na interview, nga klaro naman ini sila, nga magulan init, ya mapadayon, hindi sila sa gihapon, kagdugang nga mga bitaw kagti sunod sila may ara 70 50 to 70 sila nga bitaw officer nga iga pa assign diri mismo sa Bacolod kagang also ang amuning mga ambulance naton daw duwa fire truck kaga 15 to 20 ka mga personnel kagang ambulance naton ang nagabantay man bumupon kay siyempre possible nga siyempre mag-init or magulan o most especially mag-init possible nga may mga lugar diri mismo sa Capitol Lagun nga medyo mainitan kag wala sang kahoy o wala shade jambe kabangdanan man nga medyo madelikado man sa aton mga gulang-gulang ambi kaga posible nga magalain man ang pamatsak nakaprepara man sila pumupunta kaga also ang ilaman nga mismo may aras sila ginatawag nga scan ang scan mo nang ilang do mga police officer o do officials nila nga nagabulig man sa kapulisan augmented para sa siguro sa seguridad sa mga pumuluyo man o sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. Oo. So ano makita naton bitaw arada mabitaw personnel naton no? Ama kapulisan tara man. Ang kapulisan naton bumupon sige-sige ang paglibot as a matter of fact ang ilang sige-sige nga paglibot ginapan ni sila man ang kapulisan naton yara man sa mga entrances. Pero I think isa sa mga daw dako gid nga ma-power bumupon sa nagapasulod kag nagapagwa gid bumupon amuning ila mga katapo sa INC man nga daw kumbaga amuning ginatawag nila nga scan bala anong tawag niya ang pamakoton ni Blada na bumupon so anong meaning sir good evening isang scan sir communicator and networkers mga pinakabilog ka mo naka-deploy sir sa lapit 500 siguro 500 mo na yung nagabulig sa kapulisan naton oo like kita sa buong radio sir with the bumupon ang name taga sir? James Francisco, sir. James Francisco. Din ka palin, sir? Adres sa salod kami, Robin. Pero din ka pang City Halin. So far sa 500 ka mga mayara na kami initial, sir, kung anong mga programa, pati gayon nun, hindi ang series of events ambe. Wala ko idea, sir, kay sila goyat. Sila na gusto balikan mo sa more on sa peaceful, sa pagsiguridad. So far, sir, ang sa inyo, nga mga sa pagpalibot-libot o diri mismo sa lugar, so bali anong assignment gid ninyo kamuna ang nagapasulod kag napagwa? Sir Robin kami sir kami sa mga utod namon kung ano blang kaltabo sa sulod bala sir. So far sir kamusta sir nangin masunulundon man sila wala man problema when it comes sa traffic naton na pa ano man mayo. Okay naman sir okay man ang sunod mapati man sila. Sa initial ninyo sir hasta san o kamo diri nga ka-deploy kay ti alas 8 matapos alas 12 gid masugod pero ti hasta kamuya hasta san ogid mo. Bali kami sir kami ang pinakauna maabot kami man pinakauli mapuli. Ano pa kamo sir? Sa mga alas 2 kina sa Pagao. Kina sa Pagao alas 2 sa aga so possible nga pas kagaon pa makamo hindi ako kumaga hindi before magpuli o papuli undan tanan before makamo magpuli. Yes sir yes sir. Sa subong sir ano na ang mga naginabot na sa inyong initial B may ara na do makompleto mga ano oras expected naton nga makompleto sila pang B. Way ko idea sir kay iban layo man mo. Pero expected mga sunod sa Ministro Ambe ayun sige man membro sa no sunod sa dapat before mag-start ara na kamutanan. Yes sir yes sir. So alas 12 gid ang start. Muna way mo ko idea sir. Wala gid so ano lang ang bali ang pag-cluster man ang bisang aton man nga asa inyong ministro sir sa dira sir. Wala ko idea sir kay sa security lang kami sir mo. Sila gawiyat sang event sir. May the purpose ang sir sa rally man. Ang purpose ng rally naman bali suportado kami sa panawagan ng Pangulong Marcos parte sa impeachment wala ang ginamba. So mo gina ang pinaka-focus. Bumupos may follow-up ka?
Yes, bumupon sa member man sa INC. Oo, okay. Sige lang, adin nga ito sila halin? Adin ka pa halin, sir, dire man sa Bacolod, no? Yes, sir. Oo. Tamaan gid sa mga dire sa Bacolod maning sa scan gid. Yes, sir. Yes, bumupon. Okay, so amo lang gid ang ila da, te kadto lang da, way man kunano gid nga mission, may entertainment na gali na Bombo Denver nga malingaw sila. Yes, bumupon sa mo gina. Sir, thank you so much, kid. Salamat, kid. Mahalong-halong ka mo dara ka see you around. Yes, bumupon sa mo gina. May yara sa entertainment, kid. Tumaga ko nito wala tondo mood setting, la bumupon lo gina set siguro mood sini sang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo para before magsugod may baluan ni bumupon karon kun ano gid balang kinalain sini sa alas 12 karon kiti it may be formal ano bala pagklastar mo formal kon anong pagklastar sini sa bumupon. Oh? May araman sang nagabalaw-balaw? Yes, bumupon sa muna ang nagailaman nga kwan, amo nang ilang kumbaga daw daw leader daw nag-concert na bumupon kaga siyang vocalista ambi kay syempre kun nila tawon ko paglastar nila bumupon sa muni ang ilad ang sa stage may ara sila sang mga drum set kaga pang banda ambi kag also may ara sang mga series of mga singers dira nga nagalawag-lawag da kumaga naga-call ginatawag ting mga by cities lamopon nga ti magasinggit sila so sa sige nang ilang pag call out ni para to recognize man ako nara na ang ilaman mga upot man kapdanan sini so most probably sa sige ni dapat alas 12 sang ugto o 12 bisapon o ugto ya bumupon ang dapat yara lagi sila mismo dire mismo sa lugar sa sila man nga ministro. Nga ton yung mga kapulisan no? So ang mga medics na ton may Red Cross da, may CDR mo? Actually bumupon kay nasa agaga pa kita mga 7 o'clock. Wala pag actually ang ilang lugar man ang sa BCPO kasi may lugar man BCPO kagadar pagit nga mga lugar. Pero so para bumupon sa pag sige na ton libot ang nakita ko mga dirarambo may ara naman. Pero hindi pagid mo nakadamo sa pagkikita ko bumupon kay kada corner may ara sila nga nakaplastar bumupon sa kada corner so dire sa north malapit dire sa may sa kadadalan bali ang four corners sang four corners ay sang sinisyon natin nga paglibot-libot dire may ara sang ginapistuhan sang do ko information officer mo nang pamakutan mo kun din ka makadto at the same time araman ang aton mga kapulisan kagang kalbanan din sa mga entrances sa mga lugar naton actually si Sir Jojo Robilio hinaaraman mismo dito sa entrance kaga naga-follow up siya mismo man sa ilaman nga mga silakyan bumupon kaga also diri man sa ang arita di mismo sa may tunga ari man di ang lugar man ang diri mismo sa may ang dalan sang Capitol kag North kag South Capitol Road diri nagalibot man bumupon ang kapulisan naton so may patrol nga nagalibot way labot na sa mga patrol nga naka-designate dito sa may entrances pagit bumupon so pero isa gid sa mga kalabanan gid isa sa mga dako-dako na I think ang isa nagahimo gid nagobra gid sang ilaman nga mga obligasyon gid bumupo ang kumaga mo gid nag-control gid sa tabugo po sa muning ilang nga mga personnel man sang iyaman ka Iglesia ni Cristo o kung sang iyan isang mga miyembro nila amo ni ang nakablong at isuno sila mayara sila sang 500 kaga nakita ko bumupos kasi sila giniyang nagapasulod kaga actually bumupon sa aton nga paglibot-libot diri bla kalabanan gid sang nakita naton daw wala ko sang may nakita diri ambi nga do nagalagaw lang ibla bumupon nga outsider ambi nakita ko mga naka-t-shirt gid although nga mayara ko may nakita nga naka-sibilyan apang daw upod ina sang mga Iglesia ni Cristo so we can say o pwede natin mambal kasi ang daw ari diri subong are really kumbaga kalabanan kit mga Iglesia ni Cristo kasi mga ang closure diin gidalin 3rd Street o 4th Street pakadto sa 15th Street Lacson? Actually bumupos may mga parte sa 6th Street actually. Ang ginsarado may mga parte. So may mga parte sa 6th Street kagang dugang pa sina ang asta di mismo sa
dire na mismo i-check ko labong bukuan kay may ari kita dire. Okay. Sa ang pinaka ginsarado gid nila. Ang basta nag-start ang Lacson Street from Cottage Road, Bombo Ponds. Klaro, gida Cottage Road. 4th Street na to? Sa 4th Street na to? Sige. I-try ito, tawag sa messenger ba ito para daw klaro ang video nila. Okay lang na. Hindi gid madala. So para nga dire na lang bala rekta si Bobo RJ mapakita na lang bala ang video ang aktual kanabo subong. Hindi na lang to pagpakita ang kainasang aga to bala nga video, no? Kay actual ang aton. Sige, 2 minutos sa kaligad sa takna ang alas 9 sa aga, no? Dari sa aton sa ring pagalagad, dari man sa aton sa ring palatuntunan. Sige, 4th Street going to 15th Street, Bobo RJ, no? So muna ang klaro ti hasta pa karon sa gabi, no? So do medyo na dili taring aton nga mga commuters, masiguro kon nakwan, no? Na disturbo gini sila, pero sige lang. Na advice naman naton di early pa, no? Ining rally. Ito posible may mga closure gate, Bobo RJ. Pwede ka? Busy ka? Busy. Pwede ko ka, dadaling gate. Go ahead. Sir? Tupad niya police colonel jurisdiction ka. Yes. Kaya rin naman sa de mismo. Mati, live kita, sir, sa Bombo Radio with Bombo Ponds. So far, sir, kamusta man ang assessment yun diri? Kagati, may mga problema man ba lang challenges man nga natubang diri so far sa inyong pag-ibig-ibig? Bombo Ponds, nga pamati ka viewers ng mga programa. So far, matawhay ang activity diri sa may Pito Lagoon. Pero ang challenge na ginalantaw naton ang pag-ugok sa traffic. No? Kay grabe nakita nato no, naglakad na lang kita gani alin sa regional hospital pakadto kay wala na masyado gamove ang traffic nga one way pakadto sa Cottage Road. So amo na ang natin sumbong nga traffic gid kag gina-expect naton nga ti samtang mo na di ang gathering magdamo pag ni karon. So mas grabe pag ang traffic na may experience natin. Sir. So far sir sa subong sa knowing ati mayaran na naka-deploy nga kapulisan naton, pila na kabilogan isa na naka-deploy na subong maposible yan nga magdamo pagid mas madugang pagid. Well, may mga gina-expect na naton may gina-expect na kita nga crown no. 50 to 70,000. So nag-prepare na kita sa aton police. We deployed more than 100 or less than 150. We also have kita covert and overt personnel. Kag naman makita ninyo ang mga nakablo, yaman ni Marshall sang aton nga Iglesia ni Cristo nga mga brothers and sisters para nga mag-beef up sa aton nga security diri sa activity area. Dugang pa sina Colonel sa subong nga mga tinion we really na-expect naman gid ang amo sining kadamuon man. So far, Colonel, ang sa inyo nga paglantaw man, ang when it comes naman sa aton nga pag-closure, ang wala man sa problema, kasi dugang lang kiti medyo madamo-damo gid ang salakyan niya, Colonel. Yes, may ara man kita nga coordination with other concerned involved agencies. Ginimo man nilang ilang obra. Ang rason lang gid ko nga ang grabe ang traffic, it's because of the volume. Ang pagsira naton sa major thoroughfare, so imagine Lacson Street isira mo, sigurado ginaya nga magpugok ang traffic. Duangan pa ina sang mga salakyan nga ginagamit sang aton nga mga participants kag ang kadamuon sa participants nga ari diri. Okay, Colonel. So for Colonel, ang amo sini man nga kadamuon man, and also we really expect ang amo sini ang mensahe talang Colonel man sa aton sa mga Iglesia ni Cristo nga membro kag siyempre kay kabalo man kita Colonel nga ti ang iban man do wala bla kabalo man sang mga traffic do regulation o kon mayara sang ordinansa diri sa syudad sa Bacolod ngalin sa iban pang lugar kag also mensahe man naton sa mga knowing nga subong Monday man Lunes kadlaw ti gina-expect nga traffic naman nga daan so mas nagdugang pagid. Yes, nagdugang pagid no. Pero ti ang ginapangayo lang naton sa mga participants
nga mag-cooperate lang sila. Kinahanglan vigilant man sila palibot kaya mo man yung perfect opportunity nga mga lain ginawa magpabinturar. So hindi makita gusto nga may madulaan dira belonging, so anong magkalatabo nga hindi mayo sa aton nga peace and order, kinahanglan mag-cooperate, mangin vigilant, alert sa mga belongings naton and of course our security. I-report agad sa aton mga kapulisan, halat ang aton kapulisan, very visible, kay naka-vest kami, no? Luwas uniforme kami, naka-vest pa kami, so bisan malayo-layo magkabalaan mo doon nga pulis. Okay. Also, in line with this, Colonel, ang ilang pag-lisensya, sinisang permit, ano gid nagasugod, subong lang gid ning adlaw or may ara pa gid, boss? Yes, sugod ini subong. If my memory serves me right, alas 6 ini nag-start, kag it will end 12 o'clock midnight karon. So, pero gina-expect naton nga before pa man maglabot ang 12, patawhay na ini ang Capitol Laguna. Dugang pa sina Colonel nga sa subong man nga tinion ni ano ni ang ilang kumbaga ang ilang regulasyon diri, only lang Iglesia ni Cristo ang makasulod diri, kag wala nang iban. Wala man ta sang security area, no, nga naka-establish sa mga entrance sa exit points. Ang makita naton diri ang mga nakaputi nga mo ining uniform sang aton nga luwas nga may ara sila uniform nga t-shirt nga puti. Ang iban nga wala uniform o nakapaprinta sang t-shirt will wear white shirt. So mas madali mabalaan nga member sila sang Iglesia ni Cristo. Kag sila mismo halos kilala na man sila, no? Kag nakitaan man naton ang ilang ang ilang band, no? Mo nang gina-expect naton nga madali lang ang pag-request naton sila para nga masigurado naton ang pagselebrar sini nga matawhay kag wala sa mga toward incidents sa matabo. So far, Colonel, wala man sila yasang gin-request ambing nga may ara sila nga paghiwaton nga paggalakat or daw peaceful walk or other pagit nga mga programa ambing naka in concern with nga magagwa diri sa Capitol or diri lang gid sila mismo? Wala naman, no? Kay kabalo naman kita kung ano nga mga areas lang gin-request nila nga i-close, and as we have seen na close man ni tanan. Kaya imagine mo, wala naman kita expect, no? Kay nagkandak man kita sa meeting, no? Together with their vocal persons. Kag wala naman sila maging paabot pa nga ini movement. Kag imagine mo kung may ara sila nga plano, wala kita na-inform. Ito kapudlay man nga ang movement sang 50 to 70,000 participants. So we are banking on their statement kung anong ila activity subong kasali kita sina. Kag wala na kita gi-expect na may mga movement pang matransfer from one place to the other, except ining mga areas naging closed for their activities. In relation to this about sa place, Colonel, ini nga lugar, amo gining ilang first choice gidya or kasi siyempre 70,000 people is hindi lawlaw kat also it is Monday man. Subong adlaw kay it really causes dako gid nga trapiko. Amo gid ni ang ila gid nga gipili, Colonel, that they have the reason man for this. Amo gid ning ila request, no, ang Capitol Lagun and the closure of South and Capitol Road, South and North Capitol Road and part of Lacson Street, no, from Cottage Road up to 15th Street. Gain close. Para nga ma-accommodate ining 50 to 70,000 participants, and we were informed that they were installed anong tawag sila inang LED, no? Kaya kabalo man sila nga I think ang capacity lang sining Capitol Lagun is daw 4,000. So that means that the rest of the areas that they requested for closure i-utilize nila for their activity. Okay.
So nakita ko, Colonel, may mga ano na sila, LED. Magadugang pag sila yahan LED diri sa may lugar man mismo sa mga kapit diri sa dalan nga tinga sarado. Yes, may ara sila. sila. As per coordination, may ara sila LED nga i-install diri. Okay. So nakita ko, Colonel, sige hapon pwede nagalabay sige hapon diri ang mga motorista kag also man other man nga mga salakyan pero ini-selected lang daw. Yes. Ang nagalabay diri amo nang may mga clearance pre-coordinated wala kita problema no because may mga prior na coordination kaga ang mga motorista gid nagabiyahe lang wala man transaction diri sa mga streets no naging close hindi gina sila pwede diri makabiyahe na. Okay. Just to be cleared lang, Colonel, ang ini nga mga ari diri subong nga mga pumuluyo kung kumbaga ang inyong siyempre sa initial inyong pag-inistoryahan ay ang kung example ikaw gusto kayo maglagaw man diri man sa ila sa pisa pagbisita sa site daw hindi kaya dali-dali makasulod, Colonel? Well, wala man prohibition no kay makita nato wala man sila sa entrance nga wala man sila naga-inspect no sa mga entrance and exit points. So kag may mga nakitaan matang iban may mga lain man color sa panapton. So ang pagbati naton nga wala gyud man sila naga-istrikto kung sino ang magkanto dire. Kay may mga business establishments man dire nga naganegosyo. So in fact dire sa mga establishments dire may ari pagani kuno i-celebrate di nga birthday. So how can you limit the movement of other people on may RD activities along the streets that they requested for closure. Ang mga preparations ninyo ko sa pag-amo sinikita ko gina may mga SWAT na kag also mga K9 man mga doon ni para pag-check man sa mga explosion. Yeah, tanan nga dapat himuon sang BCPO and other concerned agencies hinimo naton just to ensure nga mas matawhay ang pagpatigayon sining peaceful national rally for peace. Agencies, Colonel, kung sino mga ari dire? Well, nakita naton ari di Bureau of Fire, ari di ang DRRMO, ari man di ang Bitaw, ari di ang Poso. So of course BCPO siyempre no. Ari gina dito hindi natin pwede mapabayaan kag wala ko idea sa iban pagid nga mga agencies pero as per coordination ang na-mention ko amo na ang mga nag-attend sa coordinating conference natin. Okay. So far, Colonel, sa imo nga paglantaw sa subong nga mga tinion, mambalaton kay 70,000 do hindi gid siya daw kumbaga this is dagko gid nga mga crowd came from not only diri sa Negros Occidental but Negros Oriental. So kaya man or ma-manage man sa aton man nga BCPO ang numbers ng BCPO ang mo ni katako nga crowd Colonel. Yeah, kung ang tanan naga-cooperate no, in fact hindi lang ni Negros Occidental kag Negros Oriental, even secure no. This is the activity of Iglesia ni Cristo for siling nila gani for NIR no. Covering the NIR provinces. So amo ning mas dako subong and I think amo ning pinakadako nila nga gathering diri sa Negros. Yes. Okay. When it comes naman, Colonel, sa mga bawal, mga hindi dapat, naka-coordinate mo na sa inyo, mga initial ninyo, kung anong hindi dapat, kag anong mga dapat? Ang bawal, ang dugangan pa sa rally sa iba, no? So, these areas are reserved for the activity of Iglesia ni Cristo. So, all other activities that would disturb the peaceful conduct of this National Rally for Peace, hindi na yapayagan sa BCPO. Motsilingon, we are expecting ang rally lang gid for peace. Sa ngayon, si subong other nga magwa para ambi nga daw magusto man kumbaga magsakay man ambi ang pagadakpon gid. Yes, una-una wala sila permit. We have not learned of any permit given by the city to conduct other rallies aside from this National Rally for Peace. Okay. Bombo Pons, may Oo. Sige. Sir, salamat si Colonel Jerry Caronica. Salamat. Thank you, Bombo Pons. Morning.
Okay. Yes sir, thank you gid. Salamat. Yes, Bumpon. So, amuyat to ang payagman ni Police Colonel Juriste Coronica. Kag siya mismo nagalibot kidi Bumpon sa lugar, sa area. Sa event ng yaman, also nakita naton diri ang investigation si Police Major Sarona, ang headman diri mismo sa sa aton diri sa mga also hindi Sir Jojo Rebelio kag pagid nga mga investigation, mga intelligence unit ang yaraman diri actually sa kagina sang aga. Samtang naglibot-libot kita diri ang isa sa mga nag-aga-aga pagid nga ti daw dutay pa lang tawo amon naglibot yung mga SWAT team naton nga may ara pagid ang K9 units nga may mga ido nga naga-check sang area to double check sang mga posible lang ati basi bala may ara lang sabotage or somehow mga explosives man ang tanan din ni dinlibot siguro mga tatlo ka mga duwa to masubra dira iya Bumbupons ang nagalibot man nga mga ido. Kaya pa kagupod ang aton nga mga SWAT para isigurado ang seguridad man sa pumuluyo o sa mga miyembro sa ANC nga yari diri. Okay. Sige. No, so anyway, expect ba to ni Sir Coronica mga 70,000 ti subong guro mga pilar pa lang na da sa 4,000 nga capacity sang lagon malalawas na guro Bombo RJ karon? Exactly, Bumbupon sa mga ganing isa natin sa pamangkot man nga tiki syempre kon madumduman nato sa mga nagliligad Bumbupon tiki ang although ati ang Paglaom Sports Complex though I still remember nga may ara sa mga daw 100,000 maka-cater dira and also we are asking ati nga daw diri dito mismo kay ti syempre we don't know sige apon sang reason kung nga diri gidang ginhelp Bumbupon kaya knowing ati it's a Monday dako-dako nga pag ano ini sa traffic but still kung lang tawon natin siguro Bumbupons ang kung natawon kong area makita natin sa mga video kay na may mga space pa man diri mismo sa may diri mismo sa Capitol sa tunga mismo so ang occupied hindi lang ang atubangan hindi lamang ang hindi atubangan sang kwan hindi atubangan sang Capitol pat palibot sini so kung madumduman naton sa palibot ni sang panderi o kung sang kumbaga daw ang sa tunga dito sa bilog nga Capitol ang occupied na sang mga pumuluyo sang mga miyembro sang INC. So may mga space pa man ang iba nagapinungko ang iba nagahigda na gani actually nagdala sa mga karton man ang iban kag also sa mga pagkaon sa piyak na sa gilid dira. Pero kung natawon ta sa kadamuon sang tabo Bumbupon they can cater pa man pero man gutok-gutok ta. Medyo may mga space pa man pero medyo amo ning isa sa mga kinanlanon kooperasyon la Bumbupon nga hopefully hindi lang sini kung mag-inulan kay nakita ko hindi lamang ang mga gulang na o hindi lamang ang mga may edad na kag mga kabataan ang mga adult ang ara kag most especially kung natawon Bumbupons ang iban nga mga able lang magulang naman ang yari man dire so kung may dalaman sila nga oldong siyempre may dalaman nga mga payong but still kung magulan ini kag siyempre kung layo pang pulian possible nga mabasa sila sini kagati posible man lang mga trangkasuhon man also may mga nakita man kita dire nga mga councilors man Bumbupons nga yari dire sa gilid mismo actually ari man di si Vice Mayor familyaran ari so ari dire kag ari man di ang other pagid nga mga councilors man ari man sa gilid man kag naga-inisrihanay with the heads man kag so far Bumbupons ang kadamuon sang tawo subong way labot nga na medyo occupied na ang sa palibot sang Capitol o sa bilog sa square dire may ara pagid sa Japon nga nagasululod nga mga naga-inabot pag upa lang nag-inabot so expect more from this nga possible kiti maga-set up sila way labot naka-set up na sila sa actually sa sulod sa Capitol naka-set up sila sang LED sa gwas dire sa dalan karon mag-inabot pagid sila before 12 ang ma-set up man sila mismo kay ti amo ni ang isa sa ila man nga mga pagkaplano og propose ni sa Bacolod City Police Office Bumbupons. Kuan ano ako nagapakadto kita sa udto no nagadamo manda ang members sa ANC kag nagasingkal pagid no ang tiyempo naton init grabing init na subong no Bombo RJ sige balikan na namon ka dara iban pa mabalita no dira sa Lagon salamat gid Bombo RJ ini si Bombo RJ Kim Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines basta radio Bombo sige salamat sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe
Direktamente sa Negros Occidental Provincial Capital Lagun. So ti ara na full force ang presensya sa BCPO headed by Police Colonel Joresti Coronica. Nagano-ano na yung maiban yung mga kaunsihal da sang syudad sa Bacolod. May naladara na yung aton acting mayor pero iban mga kaunsihal na pakuhit-kuhit ka mo da. Mga politiko ni Blado kaysa daw kada kuha naging mga kabala na gid yun no. Iyan na kahinsing rally, wag mo labot da, nga mano ka mo da, opera laya sa acting mayor ta, kay ma-check na isang sitwasyon, no, sa palibot sa Kapitulagon. Manibla ko isa mga konsedo ko mga, kuha mo no, tiyan na yung eleksyon do, bisan ding event, ara ka mo no, pero nagligad, doon ka mudlay man sa iyong pangitaon sa opisina nyo, bisan tawgan ka mong interviewon ka mo, doon di ka mo mapanglabot. Ano yung eleksyon na, iban na gatahap na magpa-interview subong to niya kay basi ipahamak mo naman kuda. Ay nano nga utok ning ilaman. Hadlok magali ka mo kung pisa-pisahon pamangkot, no? Kay eleksyon, te pa ang kwanda ako nag-obra ka mo kun wala. Itiban yun, obrahan daw kun wala. Sige, na kwanta lang na nga off-limit na tani sa mga politicians da. Gininganali. So pakuhit-kuhit man sila kay ti basi suportaran man sila sa NC ligad to mo. Ang acting mayor may deber na nga magkadto da ya. Pero kamo mo konsehal, balik ka mo to sa opisina nyo, trabaho ka mo to. Sige, gipag-check na to na ang aton sinere mo, ara man da ang Red Cross, ang kuan pagid no, ang pila pagid ka mga agency sa gobyerno. So until 8 PM ilang kuan nga permit no from 6 AM to 8 PM, mga 14 hours sila na. Kung maglasing ka lagi ang udto karon ng init, makakuha naman na, no? Mapalasilong naman sila. Ano karon naman sa hapon, between 5 to 8, amo naman pagtipo nila liwan. Sige, 23 minutos sa kaligad sa tak na alas 9 sa aga. Balikan ta pa iba naton sa ring nga matalakayan. Dapon sa bahin sa sentro sang Rally for Peace, sang members sang INC. Ba't may ka mabarita, ma-update pa kita sa gun ban, no? Pagsugod sa election period kahapon. Assessment lang kita, kada may isa ko na nadakpan to sa PRO6 sa Iloilo, sa Panay, no? Nga nag-violate sang implementation sang total gun ban. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Stand by. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo, upod ang bugos nga pamilya, nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una, ang mga tumuluo, tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudluan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan.
Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022
ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sangkuton abaka version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Radio Bacolod Philippines Standard Time, 32 minutos sa rekaligan sa takla alas 9. Dirigyapon ka mo nagapati sa pagpalagad sang Bombo Hanay Big Time. So balikan ta dyan po, no? Kay may gamay lang gurong statement, Bombo me. Si acting mayor Elcid Familiaran bisita la sa si Vice Mayor lang atong kuan sang reaction Bombo me ay bandaya ti pegada lang nanay. Mga banda daw nagapakuhit-kuhit da nga mga konsehal, no? Sige, no? So ano mga panugyan dugang, no, sa akton ating mayor sa siyudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran. Bombo me sa report, come in. Bopon, present din sa karon na si Vice Mayor Elcid Familiaran, ang acting mayor sa Bacolod City. Agud nga mag-check naman sa sitwasyon diri Bopon, kaya man ginatag na wala niya sang lakip politika. Ingin na personal niya diri nga ginapatulungan agud nga check karon ang situation Bopon, ang traffic, nga sitwasyon diri sang mga nagatambong sa National Rally for Peace kay sila man ka mga delegates diri Bopons ang insidente sa Bacolod City. Although nga diri ginheld sa Capitol, para man sa gihapon sa 4:40 sa gihapon sa Bacolod City ang dalan nga ginhamtangan sa National Rally for Peace. So aga si Vice Familiaran agud nga mga sang update sa tunang pulisan umangkot man sa current situation sa bitaw kay Bopon may klase subong may obra ang Bacolod City, so may mga diversion lang ang dalan. Nakasubong Bopon ang tao pero so far so good man to, no, na management suno sa kaya Vice Mayor Elcid Familiaran. So subong Bopon amat actually nga galibot agud nga checkero kita ginara sila sa front Bopon sa may dalan Lacson, ginaamat-amat nila check. Makadto naman sa subong sa South Capitol, malikot na sila sa may Capitol mismo, and then maliko naman na sila sa may North Capitol, Bopon. So ginaamat-amat nila check ang area, and then kung mag-okay Bopon, ma-pull out naman sila. Iyang make sure nga ang mga tao is safe, siyempre kaga ang traffic man ang Bopon, sa kahit may mga klase kag may ara sa obra. So may lang sa nga mensahe si Vice Mayor Elcid Familiaran nga maghalong Bopon sa ang mga kaupdanan, mga kultura naton nga yari direkto nagatambong sa National Rally for Peace, most especially ang mga miyembro sa INC Bopon. Iya lang panugyan nga maghalong pag dapat ma-serve gid kuno ang purpose sa ang ilang pagtililipon subong adlaw. Pamatiyan ba na naton? Bombo me? Bombons, yes. Klaron tayo, ang Bacolod City Government may opisina, ha? Yes, may opisina, Bombons, pag may klase, hindi apektado yan. Ang pit na siguro, kahit mayara, diri isang pagtililipon. Okay, layo na to yan so, sa gadiri ang Kapitolya, kay Diragin Center, medyo madisturbo, gid kung may opisina yung provincial government, tamo? Mga pons, insakto bangod nga ti antes ang ilag na main event mayari diri sang mga banda o kung na sila mismo mga pons nagapatigayon diri sang mga
song and man sa bawpon sagod nga timang hype maset ang mood sa crowd diri kiti tanan bawpon sa doon nag-participate man. Although ginatagan man sila subong sang time bawpon nga magkaon magtulo pa huway ginagay pero dugay-dugay balik na naman sila sa ilang programa kag diri sa init bawpon ang panahon and then kung magsulod ka na gid sa crowd do medyo mabudlayan kita magkuha sang signal sa aton nga mga mobile phones. Ang acting mayor sa siyudad ng Bacolod, si Vice Mayor Elsie Familiaran. Good morning, Vice. As acting mayor, present ka gid subong sa National Rally for Peace. Well, i-clear ta, this is not a political rally. This is a national rally for peace. This is a nationwide peace rally of Iglesia ni Cristo. Honestly, ara ko sa Manila yesterday and gabi ang tao nag-amat-amat na kadto sa Quirino Gangsan. As I understand, in Metro Manila, there are 13 sites of rally point for peace. Peace is everybody's concern. Dapat every day may rally for peace. Okay, kung peaceful ang aton nation, peaceful ang aton community, then ang progress will move faster. So far, Vice, ano din na-observe mo kadamo sa mga Bacolod nun nga present man di subong? Well, I think hindi lang Bacolod nun. This is ang aride province-wide ning aride. Negros or more on occidental side ng aride. And until sa gabi pa ni sila. So, Vice, ang traffic so far? Well, nag-ano man ang tao, no? Nag-cooperate. Though so far wala man problema. Ari din aton PNP kadamo sang kapulisan ta dito maintain sang peace and order and ang aton bitaw ara sa para sa flow sang aton vehicles. Vice, lastly, message mo na lang sa aton mga kauturan nga ready sa bang. Well, we are here for peace, no? As I have said, dapat ang peace is every day. So, let's support sang program sang Iglesia ni Cristo for calling for peace. Very timely kay it's a New Year subong. Vice, thank you so much. Oo, ti ano nga ti private nga rally ini no kay di man gid maka-intervene ng mga politiko na. Way gani na ang mga ANC nag-accept sang donors sa mga politiko sa pagkaon nila bumbumiya mo? Oo, siguro bangopon sekte kagina mga ang nagapalapit sa kay Vice sa bangopon mga mutual mga kilala lang gid personally. Pero arang nagalibot gid sila agod nga mag-greet do wala man bangopon. Wala gid. Iti as acting mayor ti may ara sa sang mandate no nga mag oversee sang sang rally da no Bombomiya. Yes, exactly bangopon. Sagod nga ti ma-make sure damo-damo dan sang tawo bangopon expected 70,000 hanglan gid nga checkeron kag i-ensure nga safety sang mga are kag present diri sa buong bumapon. Okay, sige. Anyway, muna to sigong bumuming nga mangin maayo lang kag mangin orderly ay ning rally for peace no sang ANC. Salamat gid bumuming ha. Yes, live kita diri subong sa may provincial capital Lagun. Ini si Bombo Mia May Francisco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat no? Sa report ni Bombo Mia May Francisco, interview diri sa aton acting mayor sa siyudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiar. Sige, no? So much for that sa sining rally for peace sa grupo sang ANC.
Din magitaliton sa pirapaginaton sa reka mga balita, no? Check ta si Bombo Gracelyn no baton. Follow up diri mga kabaran sa sining nasapuan nga babayi. No, dira sa bahin sa area sang Barangay Matabang, diri sa sudad ya sang Bacolod, gaging kilala kay Carl Kimberlyn Digabe. Grabe ngalan niya to, no? Ang pormero niya is babae, panglalaki ngalan, no? O tani ginuna Kimberlyn Carl. Tani, no? 31 anyos, no? Residente sang Santa Catalina Street, Eroreco, subdivision Barangay Madalagan diri sa sudad sa Bacolod. Kay nasapuan ni sa kahapon, no, nga wala na sampay idalom siri nga panapton, no, tiginapinan, way pa man gid sang pamayag diri ang Talisay City PNP, kung bala ini siya ang ginimuslan, no, kung ano, but ano ang mga motibo? Kay ginhalid naman, no, so biktima naman sang di basta gani halid, biktima na sang salvage, no, so pa man ni ma-identify gali to, ni paklaro kung anong nga sahi sang pagpatay ni sa iya. No? So, ti balaon nato na kung paano ni sa ginpatay. No? Kay ipatopsi pa ning iya nga bangkay. No? May matato ni sa kaputi, dasig makilala. No? Kay gina-identify gid sa pamilya. Nagwa malang ni kuno ang ining biktima, naglisensya man sa iya siri nga mga ginikanan, no? Nga magwa, magkadto sa iya abyan ka mag-inom-inom. May mga nagalusot man, no, kuno aligasyon man lang niya, way niya alin sa aton, kaway magitaga, kung siniti, gabase man kita sa facts, ano, kay sa investigation sa kapulisan, kuno ini ang damo na kuno ginpang scam, kumatuod magin ina, ti iya naman na iya guro sa lapton, no, so pero pamangkot, kung damo sa ginpang scam, tani pinailan sa kaso, no, sakaan sa kaso, ni nga patsyon tang biktima, no, kapatyon ta ini siya. Oh, no, kay ti may right pa man sa to karon kay damo sa scam. Patyon sa paano pa na sa maka bayad karon, no? Kag mabalikan niya ang pang scam niya to. Sa isa na sa mga anggulo, pero dog pasugtan ako, no. Ang pamilya di ba daga kuan gito nga ipaidalom sa autopsy, no, bangkay sa biktima kag may persons of interest na. Kaya ginatutukan ti ang ginkaduan niya to pamangkot na ka-ibisigar ng pulis na to sa ginkaduan niya to nga mga abyan niya para mag-inom-inom. Check naton latest nga investigasyon sa Talisay City Police Station kapos sa kay Bobo Gracelyn Lubaton. Bobo Grace, sa report, come in. Bobo, may ara sa mga persons of interest ang iningatato pagpatay si Fergie Gabi nga tagang barangay Managan sa Bacolod nga sa Juan de Capon patay dira sa may Purukanido o San Danilo, Barangay Matabang, Sudad ng Talisay. So, hindi ma-mention kung pila ng mga persons of interest. But na-investigate namin ito isa sa akon sa mga kapulisan according kay Police Leader Ronald Hopson, ang Deputy Chief of Police sa Talisay City Police Station, nga kusubong nagpasubot na ang pamilya sa Talisay Iloy ni Digabe nga pa-autopsy ang bangkay sa or iyasing anak para mabalaan kung popon sa wala dapat nga ma-detect aton kung ginita ang ginmustan pero anaton kung paano nagsagin patay kasi kung may na-recover na bisag sa iya nga sa pagka-wicked abida sa iya popon sa area hindi natin nga ginaging so bakit mo mabalaan mo po kung nagsagit pero ipitabla ang sa kung ano talaga na heart object. Pila sa mga report ay na gami ara sa dugo sa ilasing private part. So, amo na siya ang visible lang makita. Pero kinaklas sa dugo ang examination sa mga kasi sa siyempre ang autopsy na matikayo na. So, ang duha ka mga anggol nga kung natin sa kapon sa kasi ang na pinapayal na kaso. Kung naging ng sila, may sa kaso ko, no? Oo. Oo, aside sa doon,
siguro kami po na nakuha nato ining big inis na tikani ang paghambalila bala inis ako no ang nagkapagluto pala. So, bawa po sa pag-information sa ato sa mga police recording kami ini siya tikbo may ako may reklamo pala akong silent sa case kaya nagpapasubok ko sa case kasi hindi kaya malang ini ko no pero hindi immediate family hindi immediate family don't more kailan niya ba na kaso okay yung reklamo yan kailan na complaint ginang-share pa nila kung ano siya kaso kagong sila ni Kabilo ang mga kaya kung support sa biktima wala silang kaso na na-file sa iya may periya po so wala po sa pakita sa polis na may aral sa kaso abing nga sa I think kung ako ano din naka-crown sa pagkuha natin. Pagdating sa adjusting na pag-alam na umain sa kung sino ang suspect diri, wala pa din kita sa isang suspect, only persons of interest. Kumabons sa nga kaso. Okay, no? So, pag matumon, kung paano ginisagin patay Bombo Grace, no? Di ba daw ginhalid lang to sa, mga gunshot wound ni sa lawas niya or mga stab wounds? Wala pa na ibaluan kung siya hindi nga mabuod nakita sa iya sa mga tawas kung hindi bala gunshot o kung sumbag lang ati or wala man di balang, wala man mga recovery sa any na parts ng firearms ating gamit ati o na yun dati minakimambal sa kang na-visible yung hawon sa baba iya doon sumbag plus mobon and sa iya sa mga private part nito po hindi pa man nahibalaan kung ano kit ang natabo sila sa iya ito kami nag-security sa doon na nakandakin sa autopsy sa pag-responsable po. Okay. Yes. So, orin ko matiyan na to, Dri. Ang interview sa police sa kay Major Razzle Jim Gopto ng Deputy Chief of Police sa Kansai Division. So, ma'am, good morning. Ang aton update sa insidente nga natabo diri sa Barangay Matabang wherein may nasapuan isa ka babae nga wala na ini-lower nga panapton na nagapangalan kay Captain Berlin Sinson Digabe. Ang aton latest update diri subong ma'am is that ang iya nga iloy nagapanugot na nga magkandak kita sa autopsy sa biktima. Okay. Mayo gid sir. Oo, kay para makabulig man ini pagsulbar sa nga aton nga kaso as well as mahatag nato ng justice sa iya. Oo. Sa autopsy sir dala na dire kung ini siya ang ginimusta no kung wala sir no? Yes ma'am, kag para mabalaan tagid kung ano gid ang iya nga ikinamatay. Okay. Sa background sir sang victim na check nyo na sa iban nga stations abi kung mayroon na siya record. Once upon checking sa records niya ma'am wala kita may nakita nga records regarding sa aton biktima. Okay. So senior ining duha ka mga na-consider nyo nga anggulo sir sa pagbatay sa iya. Yes ma'am, nagatinerya po ng duha ina nga anggulo kag padayon man kita gyapon nga imbestigar kag nagapangita sa mga pwede natin nga himuon nga motive pa o ano pa ang pwede natin nga makuha nga informasyon sa sininga biktima. So as of now ma'am, may isa na naman kita nga anggulo kag tan-aw nga ang ato nini nga biktima may ginpasaka ini siya nga kaso. Okay. Sa ano nga kaso na sir? Sa kaso na ina ma'am, so as of now ongoing pa man naton nga investigation namo pa na ang isa sa naton nga ginatan-aw man nga anggulo kag padayon man kita gyapon kapangulit kapasag information kag kita in mahungod sa ina nga anggulo ma'am. Oo, siya sir ang nagpasaka or siya ang ginpasaka? Siya ma'am. Siya ang nagpasaka? Yes. Okay. Yes, oo. Sir, balik damo ning pasakaan niya kaso? Amo pa na ma'am subong ma'am no ang
Tandakan pa naton sa investigasyon sa ginapangitaan gid naton sa mga dokumento o ginapakitaan pa naton sa iba nga impormasyon kung ano gid ang iyang kaso na ginpasaka kung kay sino nahanungod ni. Kaya ang initial naton ma'am no nagpasaka ni sa kaso batok sa iyang mga sa iya himata. Okay, sa himata yaman lang. Pero hindi yaman immediate nga himata, sir. Hindi ma'am, hindi ma'am. Okay. Oo, pero ang biktima, sir, wala niya sang may ginapangatuba nga kaso. Wala ma'am. Based sa record na gina-check wala man niya siya nga ginatuba nga kaso. Oo. How about, sir, sa Angulo Abi, sa illegal nga droga, wala si saya? So, ma'am, no, when it comes sa Angulo sa illegal nga droga, as of now, ongoing man gyapon ang aton nga investigasyon kag tanan nga possibilities ma'am ginatan-aw man naton kung pwede ini masudod pero sa subong ma'am sa Angulo sa bangod sa sa droga daw wala pa man kita may matrace regarding that. Oo. Sir, sa mga suspect may naibaluan na kita? So ma'am sa when it comes na sa mga suspect or person of interest, may ara naman kita ginatan-aw pa, ginapabakod na lang kita ng aton nga investigasyon, kag ang aton nga mga pruweba para mahibalan tagid kung ang aton nga person of interest amo man gid ni siya or either wala man gid ni siya kay wala pa man gid natapos ang aton nga investigasyon mo. Sige pagyapon pangulikta naton sa ebidensya. Oo, pero subong pila ka bilog ang inyo nga person of interest, sir? So, ma'am, sa numbers ang person of interest naton, ma'am, no, hindi ta pa mahambal kung pila gid ni sila, pero may mga anggulo man kita ginapangtan-aw no kay kadamo man sa mga tawo nga mga ginapanghambal, pero ginakandakan pa naton investigasyon sa subong, ma'am. Hindi pa kita kabuya kung pila ang aton nga person of interest. Ang gawin pagid ang aton nga investigasyon. Oo, so in other words, wala pa kita suspect bisan isa direct. May mga person of interest lang ma'am pero wala pa kita suspect. Oo. Sir, side sa pagkasapo sa iya, wala na kami nakita sa area kadapo, no? Wala ma'am, wala. Okay. Ay, isa naman to sir ang visible nga pilas, sir, or duha? Ang visible niya gito nga pilas ma'am, first ang sa baba niya, siyempre makita to natin nga daw may dugo kagang sa ma'am, dares ang lawas niya nga daw may mga scattered lang na dugo ma'am. Umulang man lang nakita ta to ma'am. Oo, sa private part may dugo. Ang sa private part ma'am, amo pating natanaw ta ginahulat ang autopsy kay daw may ara makita may nakita to nga daw may dugo so wala ta kabalo kung ang aton nga biktima is ara ang iyang period or man. So, ginatanaw pa man na natin, ma'am. Hulaton lang natin ang resulta sa autopsy naman. Oo. Pero sir, pinagi na lang tao dali nga suspect, posible nakasakay niya sila sa four-wheel nga vehicle. So, sa mode kung paano nakalabot ang aton biktima, ma'am, no? Ginatanaw gid natin tanan nga aspeto kung ano ang modes. So, gina-include man natin nila nga either naka 4-wheel ini, either naka 3-wheel. Inatanaw pa natin ina, ma'am. Pangita pa kita bakod nga bakod natin nga ebidensya para mahambal natin gid kung 4-wheel gid man ang gigamit pakadto dira sa aton nga lugar. Oo, sir, basi midugang ka nga panawagan? So ginapanawagan ko lang sa tanan no nga kung sino man ang may nahibalaan pa nga impormasyon with regard sa insidente nga natabo wherein ang biktima naton si Carl Kimberlyn Bigabe nga diri naluntad sa Mayasin Danilo Lizares, Barangay Matabang, Talisay City nga kung may mga impormasyon pa kamo nga pwede makabulig sa pagsolbar sa ini nga insidente, pwede gid kamo kapalapit diri sa police station sa Talisay Component City Police Station o kon mangiangot sa police nga na-assign diri sa Talisay Component Police Station. Sige, abang mo Grace, no? To ay pagidmalan, gali ko na anong rason sa iyang kamatayon, no? Ang Talisay City, do, doon mo tuligad nga may ginhaliid madadagani nga nga bangkay.
Do ginihimo na lang nilang halariran Bombo Grace, no? Tingali. Ay, ang area, damo sa pamalay. Sa pagkakani, ito sa pagkakag pais, damo-damo balay. Oo. Dapat ihalin na nila sa wala pamalay? Amo gani, ka mas bingala, kay ikaw, siyempre, ang mga tao diraya, tentano, pagkatulong, posible nga, late night, o kontra agapon, gilagin, butang darabupon. Sundan talang niya. Ang atom lang sila ngati matubo din yung mga may kimo sa krimen. So that nga matagan mo siyang kamatayon sa biktima. Yes, mga po. So, sige lang kay baki makakita na kita sa perspective kag kuha natin tanan yung mga detalye para sa pagsiulat sa naging mo sa sila pamatay mo po tikimen. Sige. Salamat kid Bombo Grace. Yes, ini si Bombo Grace yung pagkontas ng pag-trust sa sa radyo. Sige. Salamat, no? Sa report ni Bombo Grace rin baton. Follow up sa kaso ni Car Kimberlyn Digabe. Ang ginhaliid ang iyang lawas, no? Pero patay na ini. Apunda sa baysang barangay Matabang sa sudad yasang Talisan. Sino man naghimo sa iyati konsensyahon gi sa ino. O ti isa to sa mga anggulo, no, nga may ginfailan siya kaso isa sa may mata niya. Ang ginfailan niya kaso sa mo naman yung tutukan sa kato sa ringa mga kapulisan kag ti kon mabase sa magwa ang result sa autopsy. Diri tanan ni mabalaan no? Kung bala ano gid ang gintunaan sa iya sa ringa kamatayon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 58 minutos na nakaligid sa takna ng alas 9 sa aga. Dabidyo lang alang naman no? Ato sa tempo tingbon mo na nila to. No, anway din na lang kita din sa aton sariga palatuntunan. Standby na kamo masunod ang aton mataw mga drama. Ang misteryo sa kabo alas 10, tubtob alas 10:30. Once there was a lab, alas 10:30 tubtob alas 11, kag ang recuerdos, alas 11 tubtob alas 11:30. Lunes kita nga presentasyon, kadasig lang sang panahon, no? May nadlaw. Dugay petsa 15 naman sa bulan sang Enero, no? So, Lunes nga edisyon, petsa 13. Sa bulan sa Enero, take 2025. Ilakan sa Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pabor pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results.
Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagkakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nag-isahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang nag-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianes Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod.
Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sangkuton abaka version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ding ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1. Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agud mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon paghatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Han, dali na sa sulod. Sigurado nga excited ang tanan nga makapauli na kamo sa aton newborn twin babies. Dali na. Dali na. Oh, hambal ko gid sa imo eh. Oh, ari nang inyo ginahulat. Si Baby Isabel kag si Baby Luis. Na-stress gid ang kapid sa gahod sa naton mga bisita kay inahan. Amo ganihan. Kay na pa sila nga duwa nagahibi sa ilang akuna. Tuguson tan lang sila para nga matulugan na. Ina kung kaya mo. Kayahon Kagamay si ni kay Luis. Hindi na makapatastas ang akong pahi sa tiyan Amo na gid ka exciting sang feeling kung may babies ka na no? Pantayan tang ginasiling nila nga makapoy nga parte sa pagatipan sa mga lapsaghan.
ihanda mong kaugalingon mo, ha? Natulugan gid man ang kapid. Ginkapoy kagid bulos-bulos kugo sa ilang aduha. Wala man ko sang mahimo eh. Hindi ka pa masyado ka pamugaton kay basi blakon makapalain sa tahi mo. Kaya ko pa. Hindi ka lang tani matakan sa pagatipan sa among nga tatlo sa mga anak mo. Kaya gani sang iban nga triplets o kung pila pa da ka plets-plets ang ginbunag sang ila asawa ha. Ako pa nga kapid lang yung aton. Gusto ka gidhan. Kag congrats sa aton nga duha. Baw ikaw, kaina ka pa nagagahod ha, Baby Luis? Gani man ma, napiyaran mo man gali. Sa ilang aduwa, si Luis ang magahod. Si Isabelia, gusto nang maghampang sa iya kamot sa iya baba. Amugid inang mga kapid anak. Hindi sila parehos ang personalidad. Ipuson man siguro si Isabel ma. Halin singin bunag sila. Si Luis ang palahibi kun gabi. Kag si Isabelia, mahibi lang kun gutom o kun mahigko sa iya diaper. Ay, ambot kun masiling ko nga mabuot lang siya nga bata o kung may diferensya siya. Hindi pagpaminsara ina Pila pa man lang sila kabulan. Tuman pa ka temprano para nga husgahan sila. Lagsa si Papa Luis. Lagsa, ha? Na. Step. Step. Yay! Yes. Galakat na si Luis. Hoy, Han! Sundag siya kundi sa makadto, ha? Ay. Kayo, ho? Si Isabel Ario? Nagapiyong-piyong sa sabak ko? Isa? Baby? Isa? Galing di kay Papa. Malakat-lakat kita. Han, karon na lang kami nga duwang practice ni Isabela. Mas gusto niya nga magtulog sa akong sabak. Ma, kadugay kaya kay Isabel mag-ilisaw? Late naman ni kami karon sa klase namon mo. Pasensyahin na lang ang manghod mo. Kay teenager na kamo eh. Madamo na sang arte sa lawas. Sano para siya magdasig magulag man? Alam pa sa mga agmay kami. Kahinay sa'yo magulag. Luis, ari na ko Ready na ko. Kadugay gad mo mag-ilisaw? Aw, school uniform. Kadugay gad mo pasok-sokon? Abi, hindi na kamo mag-away nga duwa. Si Papa ninyo ato na sa salakyan. Ginahulat na kamo. Sige na. Maglakat na kamo. Han, nakuha ko ng report card sang kapid. Ayo? Abi? Matagas gihapon ang grado ni Isabel sang sa kay Luis. Smart din ba si Isabel, Han? Bisan hipuson lang. Gani man. Si Luis, bibo nga bata. Pero medyo tamad magtuon. Hindi bali. Ang importante, nakapasar sila nga duwa. Wala sang lagbong. Okay na para sa aton.
Isa, abi buligi ako sa pag-idog sang kama mo ha, para matinluan ko man ang idalom sini. Hindi na ma. Okay na. Natinluan ko na sa nagligad nga adlaw. Ha? Ikaw lang isa nagtinlo sang idalom sang kama mo? Paano mo na idog? Ginbuligan ako ni Lolo, ma. Lolo? Sino nga Lolo man? Si Lolo Kulit. Ginapukaw niya ako permi para lang maninlo sang ako niya kwarto. Wala ko niya kabalohaw. Kaya hindi siya gusto nga manugid ako sa inyo. Nga nagasulod siya diri sa kwarto ko, ma. Ano? Sang sano di siya nagasulod sa kwarto mo? Halin pa sang gamay ako. Kung hindi si Luis magampang sa akon, kami ni Lolo Kulit ang nagahampang. Isabel? Ipahamtang na yung buot mo. Paano ako magpahamtang sini? Sa natukibaan ko? May iban nga tao nga nagasunod sa aton balay nga wala kita makahibalo? Kaghalin pagalis ang gamay pang kapid. Wala ba na nagalibog ang ulo mo kung paano natabo ini? Ano abi, kay gahipos-hipos mo lang si Isabel. Subong lang siya nanugid. Lolo Kulit pang tawag niya sa among nga tao. Sugod ko na sa may kwarto na siya nga iya, kaginasira niyang pertahan. Nagapanuktok pa nagyapon ko no ini sa iya. Kaginaabrihan niyang pertahan, agad pa kasulod ini. Hindi ka blasa na makulbaan, han? Halin sa una, hindi may mo nga may makasulod rin sa balay nga hindi tayo balaan, han. Ang maayo pa siguro, mapa-install kita sang CCTV. Agad may balaan nato nang nagkakatabo dire kung wala kita nga duwa. O kung wala sang tao dire sa aton balay. Isabel, anong iregalo mo kay mama sa Mother's Day? Simple lang. Ang maiguan na sang akong savings eh. Dason, himuan ko siya sang card. Duha sila ni Lola. Ay, gamay lang nga bing sinuptan ko mo. Buligi ko biyo. Na may mahatag man ako kay mama. Kag kay Lola sa Mother's Day. Luwas sa greeting card. Sige akong bahala. Mother's Day, ma. Pakis ko. Salamat, Isabel. Ma, Happy Mother's Day. Makis man ko, Salamat, Luis. Kagabit-bit lang kuya sang regalo nila sa imuhan. Bawa. Uy, kwadrado Tagatawang pa sang wrapper. Ano ini man? Dali na. Buksi na. Para makita ta kung anong regalo sang kapit sa imuhan. Gani man First time sa 14 years. Ay! Bagay diri sa dingding ang painting, Han. Salamat sa pagpakabit si Didri, ha? May anak gali kita nga artist, Han? Sa pagkatahom sang landscape painting ini ni Isabel. Proud na proud gid ako nga i-display diri sa sala sang iya painting. Gani man. Ila ini nga duwa regalo sa akon. Ano ka? Ano yung ginamot ni Luis? Nagbulig si Luis sa materials, Han. Amo gali. Kanami lang kung may mga anak nga pareho sa ilang duwa, no? Kag daw, may kunaanuan ko ang ginabatsyag. So makita ko ang painting ngay nihan.
Hindi ko mahangpan. Doon nalipay ako, nga doon nasubuan. Tungod siguro kay sentimental kahan. Pinsara bala, 14 years old ang kapid. Kag nakapinsar sang irigalo nila nga duha sa imo, halin sa ilang mismo sinuptan niya kwarta. Isa, adlaw na. Abibang mo na dira. Maayawa naman karon si Luis ang hulat sa imo. Ma, kalain sa pamatyag ko. Nagasakit ang ulo ko. Ah? Abi, hikapon kong agtang mo kagliog. Uy, may hilanat ka? Dali lang ha. Makuha ako sang thermometer kag bulong. Ma, palihog lang abris ang puwertahan sang kwarto ko ha. Hindi lang pag-isira. Ginahilanat kagali, apo? Okay lang ko, lo Mapahuway lang ko, anay. Amo lang gid nang mahimo mo agod nga madasig ka nga mag-ayo. Sus, kataas ang hilanat mo. Lo, nanamian gid sila ni mama kag papa sa painting ko. Nami gid man, kay ikaw ang coach ko mo. Ikaw naghatag sa akon sang ideya kung anong i-paint ko. Pero ikaw ang matuod nga artist, kay ikaw ang nangamot. Lo, nga bago ka lang nakabisita, liwataw. Apo, nabatyagan ko nga sa maabot nga mga inadlaw. Hindi na ako makabisita diri sa imo. Ha? Ngaw? Kuan, malakat na ako sa malayo. Kakun mataboy na. Hindi na siguro ako makabalik pa. Ingrid, ari na ang mga bulong nga ginlihog mo sa akong nga baklo, no? Ay, salamat kid ha. Mayo lang kay may time ka. Hindi abi ako makabiya dari kay isa mo. Si Luis, nag-eskwela na. Si Danny naman niya, nag-out of town pa, ato ditong trabaho niya. Alang-alang man nga, makadto ako sa mother-in-law ko. Nangpan ko gidang sitwasyon mo, Kamusta na gid si Isa? Kuha na. Nabahawa naman siya sang hilanat niya. Mayo naman kun amo sina. Ingrid? Sa di naghalin ang landscape painting ngayon, na? Ina? Inang ginsabit ni Danny sa dingding? Si Isa nagpaint sina. Regalo nila sa ako ni Luis sang Mother's Day. Ay nga aman. Kay tatay ina design Amo na ang ginpaint niya. Nga ginsunod ko sa nag-intra ako sa painting contest ang high school pa ako. Kay tatay? Sigurado ka na? Hindi gid ako malipat. Tungod makapila ka beses ko ini nga ginpraktisan. Kag ako lang ang nakahibalo sini. Tungod sa nagbulagay si nanay kag si tatay, sekreto kami nga nagakitaay ni tatay sadto. Kay hindi gusto si nanay nga bisan sino sa aton mapalapit pa kay tatay. Ginbaylo kita ni tatay sa ibang nga babae, hindi bala? Kung amo sina, paano nahimo ini ni Isabel? Kung original ini nga ideya ni tatay, paano nang?
Ay, gindibdib mo naman ang ginhambal sa magulang mo. Kalimti na nakaligad. Napatay na si tatay mo sa balatian. Madugay na. Pag nagpahuway naman si nanay mo. Nasubuan na ako sang naabtan sa ginhimo ni tatay nga sala sa amunhan. Wala na sila ni nanay mo. Yan ipatawaran na lang si tatay mo sang sala nga nabuhat niya sadto sa inyo. Kung wala niya gintunto si nanay kung tani, wala ini nang masakit kag napatay. Madamo sa nagakatabo sa aton kabuhian. Kung tani, mapatawad mo na si tatay mo. Pagod niya maglinong na siya sa piyak na kinabuhi. Oo, Han. Para kay Isabel, patawaron ko si tatay. Anong buot mo silingon? Subong ko lang na binagbinag ang tanan. Nga ginatawag ni Isa nga si Lolo Kulit. Ngalin sang gamay pa sila nagabisita sa iya. Among talag ni tatay. Ano? Amo galing hindi maluyag si tatay. Gamanugid siya sa akon. Kagkaisa lang siya nagapakita. Halinsad to. Tungod hipuson katama ang aton anak ka babaihan. Ma, natapos ko ng sketch ang nawong ni Lolo. Ay, salamat anak ha. Siya gid matuodi na ang akon amay. Ipa-frame tang iya sketch, ma. Kag itupad naman sa picture frame ni Lola. Abi mo, ma. Amo ko palang nakita ang yanawong. Paniyogali ka mo sa itsura? Ay, oo, Luis. Ako ang nakasunod sa iya. Mga anak, sa karon, nakaibalo na kamo sang nagligad ni mama ninyo. Oo pa. Yung mangin okay ng tanan. Malinong na si Lola kasi Lolo. Tapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan mag-misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results.
Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes sang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod.
Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sangkuton abaka version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Ang
Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga Payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing,
may isa ka handumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sa paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Adeline, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan. Ang pangako is this goodbye. I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. Inday Adeline, nga hindi mo pagamiton ang bayo pang kasal ng mama mo. Ay, basi ko mangakig si Papa na nainsyang. Akong bahala sa iya Tigulang nga ako. Kagsabutan nga ina, nakahibalo ako nga pasugtan niya ako. Alang-alang mga mapantalon ka sa adlaw sang imo kasal. Madali lang ha, kay kuhaon ko ato sa gintaguan ko. Hindi bala kanami sini. Labhan ko lang ini karon. Kaghustuhan gid ari sinida nga modista. Mahapos lang kaayuhon kung may diferensya gid man ang takos ang lawas mo. Ay, hinali ko lang nabatyagan. Nga nahidlaw ako sa akon iloy. Inday Adeline, sigurado nga malipay ang iloy mo nga suksukon mo ini. Malipay gid sining iloy mo, day. Nakailis ka naman, day? Ay, nanainsyang, malakat gali ako Sugaton ko si Jima sa may bus terminal. Ay, amo gali, day? Oo. Hindi abi siya makatultol diri. Kag nahadlok man ako, nga basi kung magtalang siya. Kani sugaton ko na lang siya nanainsyang Ati sige Hustuhan lang luto ng pagkaon pag abot ninyo, day. Ari nang ginapaabot ko nga tion.
Subong ng amon kasal ni George Severia. Uy, amiga, okay ka lang? Nga daw hindi ka na mapahamtang, haw? Oy, day, nga daw kalapsi sa imo, haw? Okay lang ako. Ginanervyos lang ako sang jutay. Idelen, anak, ari ng judge nga makasal sa inyo. Masugod na kita. Ay, day, dali na. Magwa na kita. Okay, George, you may now kiss the bride. Relax. Wala akong nagkapangagat. See? Okay lang, hindi ba? Do kinapananaw ko ang pagpalamon na sang guya ko. Hala, kadamo gali sa mga bisita diri sa balay. Kag makita gid sa ilang mga nawong ang kalipay. Nagapati sila nga normal ang natabo nga kasala. Pero natingala gid ako. Nga daw kilala sa mga tao diri si George. Kag sudo hindi ako makapati nga may bana na ako. Kasado na ako. Oh, Idelen. Congratulations. Kapitan, salamat gid. Abi mo, mapalaron kagid nga si George ang napamana mo, Idelen. Mabuol siya. Kag madamo na siya sang nabuligan diri sa aton barangay. Amo bala, mahuyugon siya sa charity case? Adeline? May fan ka diri, ho? Bata nga lalaki? Sino siya? Ay, Toto, Karika. Hello? Hi. Ay, wow! Kinalikuan niya ako sa nawong. Thank you, Apo gali siya sang sastre nga nagkayo sang wedding dress mo. Oh, amo bala. Pila ng edad niya? 3 pa lang katuig. Pero makahibalo na magpang chicks. Day Edelen, dali na. Kay masaot na kuno kamo ni Tuto George. Ano? Kinanglan pa bala ina nanain siyang? Oo bala girl. Sige na, go Mrs. Sevilla.
Gabi na. Kag ginanervyos na ako. Nakulban ako magpanumdum. Ay, husto. Masulad ako sa banyo ha. Maligo ako kag mag-ilis. Dasigon ko lang ha. Para nga hindi ako maabta ni George sa banyo. Nagasakot na yung ginabatsyag ko ah. Ang kulba kag ang kuryosidad. Nakailis na ako. Presko na ang pamatsyag ko. May nagbukas ang hinay sang pertahan. Nagdasig ang kubak-kubas ang dugan ko eh. Psst. May nagapanitsit sa pertahan. Okay ka lang da? Jima? Ikaw? Patsyon mo pala ako sa kakulba? Okay ka ha? Ang silingon mo, ginanervyos ka gidya. May kinanglan ka? Ay, oo girl. Ano bala ina? Mamangkot lang ko sa imo ah. Ano na? Virgin ka pa bala? Buang. Ay nano kaya man? Kulang bala? Katensyonada sa imo? Ay, relax. Kanami si mo mag-advise ba? Nga ahaw, nakaagi ka na honeymoon. Hala, honeymoon ang panawag mo sine? Ano man gali? Ang nahibalaan ko yung honeymoon, pinakasimple na ang out of town. Kag makasiling ako, nakatsakas ang bana mo, kundri ka mo yung ma-honeymoon, no? Buang! Agay! Ala, mangusik ka gidyahaw. Lakat na to ah. Lakat to sa kwarto mo. Nagadugang lang yung katarantar ko sa imo. Okay, magwa na ako ah. Pero, hoy, balitaan mo ko buwas ha? Pero, manilag kuya karon kun may linog. Gwa na to. Kaina pa ako diri naghigda sa kama. Kaghalos, pila kagatos na nga karnero ang naisip ko sa akon kaisipan. Apang wala gyapon nagsulod si George diri sa kwarto. Ang oras sa relo sa lamisa sa kilid sang kama. Makita ko ang oras. 2 ka oras na ako diri. Apang wala pa si George. Marelax na lang ako ah. Kay sigurado gid nga madugay pa matapos ang inom-inom sa mga boys. Daw gusto ko na nga sundon si Edilin sa kwarto. Apang padayon pang pag-ininom sa mga bisita namon diri. Lukalayan man nga bayaan ko sila. Anong oras na bala subunga? Nantaon ko abi sarilo ko. Batong gabi na gali? Ha, Meg, sako lang mo sa oras sarilo mo, ha? Excited na eh.
Hindi ka na lang magkabalaka sa among Meg. Kung gusto mo nga magpauway, bayain na lang kami dire. Hindi abala parts. Oo man, kami lang bahala di Nga sige, basi kung naiyawan na sang ulat sa imo si Edeline, kag magsunggod blaw, maayawan kagit ulo-ulo. Gusto gid si Migo Erne. Nakat na. Enjoy the night. Ari na ako sa sulod sang kwarto. Kag si Edeline nagakatulog na sa kama. Ano ini? Tukadasig sa pagkumakubas ang tughan ko, ha? Gusto ko nga buhato ng katungdanan sa isa kabana sa iya asawa. Sa unang nga gabi sang kasal. Apag hindi ko pagpiliton si Edeline kung hindi siya. Asawa ko na siya. Finally. Anik, masunod ako sa banyo kag mag-shower. Kagabang pagtupad siya sa kama. Apang may nahinala ako, hindi siya makabugtaw. Para hindi maistorbo ang pagtulog niya. Nagahulid na ako kay Edeline sa kama. Kag wala sang kataka ko nga ginatulog ang katahom niya. Wala ako makaibalo. Kunustong ginhimo ko nga pagpakuno-kuno. Nadumduman ko kung paano ako naghimulat sa akong pagtuon. Tubtub nga nakatapos ako kag nakatrabaho. Gusto ko pa matud-an sa amay niya nga nagsala ini. Gusto ko nga mangin madinalagon nga tinuga para kay Edeline. Gusto ko pa matud-an sa iyamay nga masarangan ko sa nga tagan sang matahom kag masulhay nga sahi sang kabuhi. Kag wala ako napaslawan. Nakuha ko ang akong ginahandom. Nakuha ko ang akong handom nga kadalagan sa kabuhi. Kaginpili kong gagamito ng akong ikaduha nga ngalan. Kag nga apelyido sa akong niloy. Hindi na ako gustong gagamito ng first name kong Christian Alimon. Ang anak sang kabulig nila sa farm sa Dong. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Edeline, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan.
Once There Was a Love sa kasaysayan. Ang pangako sa direksyon ni Marnie Mongcal. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association. Number 1! Paradyo Bombo!
Mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Paalam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino. Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang oras po sa inyong lahat, aming minamahal na tagapakinig sa aming mga drama na ginagawa dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, na inihahandog din sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ganon din na pwede ninyong mapakinggan sa FB Live at YouTube channel ng Bombo Radio. Ngayong araw, atin namang bigyang buhay ang sulat na natanggap natin para sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Itong sumulat sa atin ay galing sa isa nating minamahal na kaibigan sa FB na gusto rin niyang magtago sa pangalang Laura. Ganito po ang liham ni Laura. I have loved you more than I could. Dear Tia Sofia, bago ang lahat, gusto ko po kayong batiin ng magandang oras diyan sa Bombo Radio. Tawagin niyo na po akong Laura. Ako po pala ay bunso sa aming 3 magkakapatid. Wala na po ang aming tatay. Nasa sinapupunan pa lamang ako ng aking nanay noong namatay ang aming tatay. At kahit ganoon, ginawa lahat ng nanay namin ang kanyang makakaya para lang mabuhay kaming magkakapatid. At sa tulong din ng aking mga nakakatandang kapatid,
ay nakaya naming mabuhay. 22 taong gulang pa lamang ako noong makilala ko si June na siyang naging asawa ko. Pero nagkahiwalay din kami pagkatapos ng mahigit 1 taon. Kung bakit nangyari yun po ang aking isalaysay dito sa aking liham. Ganito po ang umpisa. Grabe naman yung bintang mo sa akin, John. Hoy, Laura. 2 lang kayong nagkasabay. Malay ko kung saan-saan na kayo nagpunta, ha? Wala kaming ginagawang masama. Grabe ka naman. Buntis na nga ako. Pinagdududahan mo ba ako? Alam kong nagkakagusto ka kay Jerry. Alam mo, may duda ako. Baka siya pa ang ama ng ipinagbubuntis mo. Tama na! Sumusobra ka na sa mga pinagsasabi mo! Huwag mo nga akong bulyawan, ha? Malandi ka! Bakit mo ako sinampal? Sinungaling ka. Gusto mo? Hindi lang sampal ang aabutin mo sa akin, ha? Saksi ko ang langit, Jude. Hindi totoo yung mga pagdududa mo. Huwag mong idamay ang langit dito! Ano? Nahihilo ako. Huwag ka nang magkunwari, Laura. Kahit malaglag yung pinagbubuntis mo, hindi ko naman niya anak. Diyos ko. Ano ba naman tong kapalaran ko na nag-asawa? Hindi ko ipinagtatanggol ang pananakit ng kapatid ko sa'yo, Laura. Pero kasalanan mo din yan. Kasalanan ko? Pero hindi totoo ang mga pagdududa niya sa amin ni Jerry. O sige na. Kung hindi, di hindi. Pero sinagot-sagot mo pa kasi. Hinayaan mo na lang sana siya. Ano? Sana, hindi mo na siya sinagot. Para hindi ka na niya sinaktan. Tingnan mo, buntis ka pa nga eh. Baka kung ano pang mangyari dyan sa dinadala mo. Mali naman kasi yung paratang niya sa amin ni Jerry. Iwasan mo na lang si Jerry. Bakit kasi late ka na pumunta sa paradahan ng jeep? Yan tuloy, di hindi mo nahabol ang last trip. Ang tagal naman kasi yung hinihintay kong padala nila. Huwag ka nang magpaliwanag pa. Alam mo naman ang oras ng jeep na aakyat dito, di ba? Ito ang palagi mong iisipin. Kapatid ko si June. Pinsan ko din si Jerry. Hindi ko gusto na magpatayan ng magpinsan. Kaya kung ako ikaw, iwasan mo si Jerry. Gabi na. Pero wala pa si John. Sigurado ako na nakiinom na naman yun sa mga barkada niya. Pasok na nga lang ako sa kwarto namin. Si Jerry. Pumasok dito sa bahay na walang paalam. Laura? Jerry? Huwag mo nang hintayin pa si June. Nag-iinom pa sila nang iwan ko sila sa Tiangge. Ganun ba? Alam mo, masama ang paratang ni June sa atin. Kaya kung pwede, huwag mo na akong lalapitan. At huwag mo na rin akong kakausapin. Sige, pasok na ako sa kwarto. Walang katotohanan niyang paratang niya sa atin. Kailangan nating ipakita ang totoo na mali ang paratang niya sa atin. Kahit ano pang sabihin mo, hindi pa rin siya maniniwala. Sige. Diyos ko, sana po umalis na agad si Jerry.
Nag-alala ako dahil sa pagdating ni Jerry na pinsan ni John para sabihin sa akin na nakikipag-inuman si John. Kasama daw ang kanyang mga kaibigan. Ngunit hindi ang pagkalasing niya ang ikinatatakot ko, kundi ang pagdating ni Jerry na pinsan niya dito sa bahay. Ang kinakatakutan ko rin ay baka may magsasabi kay John na dumating si Jerry. At nangyari nga ang aking kinakatakutan. Ganito po ang mga kaganapan, Tia Sofia. The tangerines. Bagong ligo tong asawa ko Amoy alak ka. Lasing ka. Hindi ako lasing. Kundi lang naman yung nainom ko Huwag mo nga akong yakapin ng ganyan. Ayaw mong magpayakap sa akin ganon? Huh? Amoy alak ka kasi. Hoy, ganyan lang bang gusto mong sabihin sa akin? Ha? Ako ang asawa mo. Bakit? Nandidiri ka sa akin, ha? Ano kasi? Alam mo namang naglilipa ako. Pinapainit mo lang yung ulo ko. Ini-insulto mo ako, ha? Aray ko! Ayaw mo na sa akin dahil may lalaki ka, alam ko. Halika nga! Ano bang ginagawa mo? Huwag dyan! Huwag! Buntis ka na nga. Maghahanap ka pa ng ibang lalaki, ha? Maawa ka naman sa akin! Hoy, Laura! Hindi ka na makontento! Kontento ka naman na siguro ngayon, ha? Ang sakit ng katawan ko. Pero kailangan ko nang umalis dito sa malaimpyernong bahay ng pamilya ng kagibihan ko. Demonyo si John. Hindi na makatawan trato niya sa akin. Pero wala man lang silang pakialam na kausapin siya. Nag-iimpake ka? Hindi ko na kayang ginagawa ng kapatid mo sa akin, ate. Hindi ko masisi ang kapatid ko. Bakit kasi hindi mo iwasan si Jerry? Kaya di ko masisisi si June. Hindi ko na maiwasan, ate. Kasi parang dito na rin siya nakatira sa bahay. Eh di kung pumasok siya dito sa bahay, lumabas ka, anong masama doon? Para naman kasing gustong-gusto mo na makita at makausap si Jerry. Kaya hindi ko rin masisisi ang kapatid ko. Wala na akong magagawa kung kinukonsinti niyo siya. Kahit patayin niya ako. Kaya mas mabuti nang umalis ako. Bahala ka. Pero huwag mong sabihin na pinalayas ka namin dito, ha? Laura, anak? Bakit? Biglaan yatang pag-uwi mo. At hindi mo kasama ang asawa mo? Hindi, Nay. Lumayas na ako sa bahay nila. Maghihiwalay na kami. Ano? Bakit naman? Anong nangyari sa'yo? Halika. Dito ka umupo. Halika, anak. Sige, sabihin mo. Bakit, anak? Anong nangyari? At nasabi mong maghihiwalay na kayo? Hindi ko na kayang ginagawa ni John sa akin, Nay. Kawawa lang ako na sinasakyan niya kahit buntis ako. Ano? Yung walang hiyang yon? Anong dahilan? Bakit ka naman niya sinasaktan? Nagsiselo siya sa wala, Nay.
Ano? Kahit saan kami mapadpad, walang katotohanan ng mga binibintang niya sa akin. Kawawa ako na sinasaktan niya. Hindi ko na kaya. Sige, huwag ka nang umiyak. Buta't naisip mo na bumalik dito sa bahay. Pero mag-isip ka ng mabuti. Kung makikipaghiwalay ka sa kanya, isipin mo yung isisilang mong magiging anak niyo. I was hurt and I was fooled by love. Mag-iisang buwan nang nakalipas mula nung lumayas ako sa bahay nila John. Pero hanggang ngayon, hindi man lang niya ako magawang kumustahin. Talaga siguro na hindi na niya ako mahal. Kaya't hindi na ako babalik sa bahay nila. Maghihiwalay na talaga kami. Oras na pala para magluto ako. Magluluto na ako para nakahanda na ang lahat pag uwi nila galing sa bukid. Sumasakit na dyan ko. Malapit na yata akong mga anak. Ang init naman ng sikat ng araw. Nay, sumasakit ng tiyan ko. Manganganak na yata ako, Nay. Ano? Malapit ka ng mga anak. Teka, tatawagin ko si Kaka Dubai na nagpapanak. Sandali lang, anak. Nagpasalamat po ako sa Panginoon, Tia Sofia, dahil isinilang ko ang anak ko ng normal. Lalaki ang naging anak ko at lubos akong nagpapasalamat kay nanay na nag-aruga sa akin hanggang sa makalabas ako ng ospital. Pagkalipas pa ng ilang araw, hindi ko nahintay na dumating si Chun. Hanggang isang araw, dumating din siya. At ganito po ang mga kaganapan. In love with you till the end. Akala ko, hindi na kita mahihintay na mangungumusta. Kumusta kayo ng anak natin? Salamat sa Diyos. Hindi niya kami pinabayaang mag-ina. Parang hindi mo masabi na wala akong pakialam. Bumisita lang ako para makita yung anak natin. Sobra ka. Wala kang awa sa akin. Oo. Ano na naman ba yung pinagsasabi mo? Alam mo, hindi ako nagpunta rito para makipag-ayos sa'yo. Pumunta lang ako dahil gusto kong makita ang anak natin. Hindi na sana maganda na makikigitna ako sa inyo, mga anak. Pero kailangan. Nay? John, anak. Huwag mo sanang sabihin na porket si Laura ay anak ko, siya na ang kinakampihan ko. Alam kong marami siyang pagkukulang bilang asawa na ganyan din sa iyo. Pareho kayo. Kaya't ang masasabi ko, mag-usap kayong mabuti. Laura, ayusin ninyong pag-uusap ng inyong problema, ha? At sana magkaunawaan kayo para sa inyong anak. Papasok ako sa trabaho ko. Pero dito ako uwi mamayang hapon. Nasa sayo na yan. Baala ka.
Oh, parang di ka ata masaya na pinuntahan kita rito. Alam ko naman kasi na wala ka ng pagmamahal sa akin. Pumunta ka lang dito para sa anak ko. Anak natin. Sige, anak natin. Sana magbago ka na para man lang sa anak natin. Kaya aga-aga. Hindi na naman maganda ang pinag-uusapan natin. Alis na nga lang ako. Umalis na siya. Sana magbago na siya. Bumisita ako para kumustahin si Laura at ang pamangkin ko. Mabuti naman. Andun sila sa kwarto nila at pinapatulog ni Laura ang anak niya. Ganun po ba? Hindi ko muna sila i-istorbohin. Hindi bale, hindi naman ako nagmamadali. Sige. Sandali lang at kukuha muna ako ng pampalamig ha. Ang init na kasi. Wag na po. Huwag ka nang mahiya, anak. Sige, sandali lang ha. Ang maganda po, tulungan ko na lang po kayo. Sige. Halika doon sa kusina at doon na lang tayo mag-uusap. Ate Minda, nandito ka pala? Oo, Laura. Gusto ko kasing makita ang pamangkin ko. Tulog pa, ate. Sige. Mamaya na lang. Halika rito, Laura, at mag-usap kayo naghipag mo. Pumunta pala si Ate Minda dito. Oo. Pinapabalik na nga niya ako sa bahay ninyo eh. Pero hindi ako sumang-ayon. Dito na kami ng anak ko. Kung magsalita ka, parang hindi ako kasama sa mga plano mo. Dahil alam ko na hindi mo na ako mahal. Alam kong pumupunta ka lang dito para sa anak ko. Anak natin, Laura. Siya nga pala, pumunta ako rito dahil gusto kong maayos ang relasyon natin. Mabuti kung totoo yung sinasabi mo. Bahala ka kung hindi ka naniniwala sa akin. Tulong na ang anak ko. At umihilig na rin si John. May oras na akong tignan ng cellphone niya. Dahan-dahan kong kukunin yung cellphone niya sa may unan niya. Ang sarap pa ng tulog niya. Sana hindi pa niya pinalitan ng password niya. Salamat. Chinat ko na yung babae niya. Nakasama niya sa profile picture niya. Ayan. Sumagot na. Honey, ang tawagan nila. Sinasabi ko na nga ba eh. Tinatanong pa niya kung kailan siya babalik sa Maynila. Hindi na ako magsasalita pa. Laura, ba't hawak mo yung cellphone ko, ha? Oo. At hindi ka na makapagsisinungaling sa akin. Na-chat ko na yung babae mo. Ano ngayon? Oo. Totoo ang sinasabi mo. Hindi na kita mahal. Manloloko ka! Lumayas ka! Ayaw na kitang magkita pa! Maghihiwalay na talaga tayo!
Pinalayas ko na si John sa bahay namin, Tia Sofia, nung malaman ko ang katotohanan na may kabit siya. Hindi ako pumayag na kunin niya ang anak namin, kundi hiningi ko na lang sa kanya na ibigay ang panindigan o sustento para sa anak niya. At sa ngayon, grade 2 na ang anak ko, Tia Sofia. Pero hanggang ngayon din, wala akong nahintay na sustento ni John para sa anak ko. Kahit ganyan man, hindi naman ako nahihirapan. Masasabi kong kaya kong palakihin ang anak ko dahil kahit papano may sari-sari store ako na pinagkukunan ng kailangan namin. At palagi din akong binibigyan ni nanay ng pera para sa kanyang apo. Basta't nakuhanan niya ang kanyang buwanang pensyon. Kung kailan magkita kami ni John at ng anak ko, hindi ko na po masasabi kung kailan yon. At ang anak ko naman ang masasabi kong rekwerdo na nagpapaalala sa akin mismo sa kanyang ama. Hanggang dito na lang po, Tia Sofia, at salamat sa pagbabasa at pagsasadula ninyo sa aking liham. Ang sumulat, nagpapasalamat sa inyo, Laura. Maganda ang kwento ng iyong buhay, Laura. Patnubayan sana kayo ng may kapal. At salamat sa inyong liham. Mga kaibigan, dyan nagtatapos ang naisadulang sulat o liham ni Laura dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Ang liham ni Laura ay isinaayos para maipasadula ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang hair loss